And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga kag mahamongayaon nga Biyernes, mga kauturan ko kay Kristo. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Upod naman sa sining inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sang aton adlaw, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo, dire sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Dayawon kag pasalamatan nato na aton mahal nga makaako, sa buga na nga grasya nga aton padayon nga ginabaton, ilabi na gid sa sining bagong nga adlaw nga iya naman regalo sa aton. Gani opdanay naman kita sa pagsugod sining adlaw, pagi sa pagpamalandong sa iya nga pulong base sa Ebanghelyo subong nga adlaw. Biyernes, ika-24 sa bulan sang Mayo, ika-7 nga simana sang tuig. O Ginoo, nagasalig ako sa imo mapinadayunon nga gugma, kag magakalipay ako kay luwason mo ako. Magaamba ako sa Ginoo kay sa gihapon maayos ya sa akon. Mga muyo kita.
O Diyos nga amon amay, kabay nga amon pamalandungon, sa gihapon ang mga butang nga imo gintudlo sa amon. Kag tumano namon sa pulong kag sa buhat ang imo nahamutan. Ginapangayo namo ini sa imo paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato ni Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 1 tubtob 12. Si Jesus naghalin didto kag nagkadto sa kadutaan sang Hudiya, sa tabok sang Jordan. May madamo nga mga tawo nga nagtililipon liwat sa iya, kag nagpanudlo siya sa ila, suno sa iya kinabatasan. Nagpalapit ang pila ka mga Pariseo nga nagpamangkot sa iya, agud tilawan siya. Tugot bala sa kasuguan nga ang lalaki magbulag sa iya asawa? Ginpamangkot niya sila, ano ba ang ginsugo ni Moises sa inyo? Nagsabat sila, gintugtan ni Moises ang bana nga magsulat sang papeles, sang pagbulagay, kag dayon, magpahalin sang iya asawa. Apang si Jesus nagsiling sa ila, bangod sa katig-a sang inyo tagipusoon, ginsulat ni Moises ining sugo para sa inyo. Apang ginsuguran sang pagtugas sang kalibutan, ang Diyos naghimo sa ila nga lalaki kag babayi. Tungod sini, ang lalaki magabiya sa iya amay, kag iloy, kag magaupod sa iya asawa. Kag ang duha maging isa. Hindi na sila duha, kundi isa. Gani dili pagbulagon sang tawo ang ginhiusa sang Dios. Sang dito na sila sa balay, ginpamangkot siya liwat sang iya mga gintutunan na hanungod sini. Nagsiling siya sa ila, ang lalaki magabulag sa iya asawa kag magpangasawa sang iban, nagapangin babayi batok sa iya asawa. Kung ang babayi magbulag sa iya bana, kag magpamana sang iban, siya nagapangin lalaki. Sa subong nga aga, pamatian nato ng refleksyon ni Sis Maylo, Class Shepherd, Bukas Loob sa Diyos, Catholic Charismatic Covenant Community. Mayong aga, Sis May. Mayong aga, Sister Mercy. As we heard from the first part of the Gospel, Jesus Christ is being tested by the Pharisees. He is being questioned about divorce. So they asked Jesus this question in order to test him. Is it lawful for a man to divorce his wife? Jesus' response is very simple. What did Moses command you? They replied, Moses permitted him to write a bill of divorce and dismiss her. But Jesus told them, because of the hardness of your hearts, he wrote you this commandment. The same as in marriage, hardness of heart remains the big obstacle. It is important that a husband and a wife becomes meek and humble, just like Jesus Christ. This way, we will find peace, overcome conflicts, and discover proper solutions to our problems. But those problems, of course, will not disappear, but we will be able to see them from a different perspective. Marriage is the most beautiful thing that God has created. In the Genesis chapter 1, verse 27, tells us that God created man and woman. He created them in His own image and likeness. For this reason, a man shall leave his father and mother, be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. The husband and wife shall become one flesh, and they are supposed to remain as such until death. Divorce was never God's intention for marriage. Divorce is wrong in the eyes of God and goes against God's established plan from the beginning of the world. In Mark chapter 10, verse 10, we heard that when the disciples come into the house, they asked Jesus more about this matter.
So Jesus explains even farther in verses 11 to 12. Jesus said, "Whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. And if she divorces her husband and marries another, she commits adultery." The Catholic Church believes that Christian marriage is sacred and holy, a bond that we call it a sacrament. A sacrament is a sign instituted by Christ to show God's love to the world and bring grace, joy, and comfort to us. The sacrament of marriage is intended by Christ to be a lifelong commitment. Therefore, what God has joined together, no human being must be separate. Through the sacrament of matrimony, the Church teaches that Jesus gives the strength and grace to live the real meaning of marriage. A sacramental marriage is sacred and permanent and may not be broken in the eyes of God. This holy union is a living symbol of the unbreakable relationship between Christ and His Church. Today, our Lord Jesus reminds us the value, sacrament, and sanctity of marriage. Madamay nga salamat Sis May sa imong nga pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa atong mga kauturan nga nagapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyudait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion santig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs.
Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kun kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kun kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke.
Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Biyernes sa Mayo 24, tuig 2024. Inyo makaupod sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo kasubong man pinaagi no sa aton nga Bombo mobile app kag sarang man kita nga malantawan live pinaagi sa Facebook kag sa YouTube. Ang aton nga heat index sa subong nga Biyernes mga kabombo mataas-taas gihapon no 44 degrees Celsius. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal magachekyar kita karon sang presyo sang baboy sa merkado. Kaya last time we check do ara to sa 380 pesos to 390 pesos. So madugay naman kita no wala nakachekyar sang presyo sang baboy sa merkado. So aton kamustahon no at the same time check ron man naton ang supply kag ang demand diri sa syudad sang Bacolod. Samtang ang napatay nga katapo no sang New People's Army sa engkwentro nga nagluntad sa may Banwa sang Calatrava mayara na sang identity. Duha ka mga persona nakuhaan sang armas luthang kag pataloma sa checkpoint didto sa may Banwa sang Isabela. Sa balita national, si Senate President Francis Cheese Escudero luyag anay nga makayo no ang relasyon sang Senado kag sang Kongreso antes diskusyonan ining mga proposals may kaangtanan sa chatcha. Sa dugang panaton nga balita national si Senate President Escudero sa gihapon igatugyan sa iyang mga kapdanan sa mayorya abi sang Senado ining natuhoy sa divorce bill no depende ini kuno sa konsensya kag personal nga pagpati sang mga senador. Samtang ang Department of Education nagpatag nga tiindi lang ang mainit nga tiyempo ang rason kung nga agin balik ang old school calendar kundi pati man ang turismo diri sa aton sa Pilipinas. Sa balita international, ang presidente sa nga Iran nga si President Ibrahim Raisi gindulong na sa iya ulhi nga palahuwayan. Ginlubong na kahapon no, si President Ibrahim Raisi dito sa may Iranian Holy City sa nga Mashhad kung sa diin tiginatos linibo actually no. Linibo ka mga pumuluyo ang nag-upod no nag-pay respect man sa ilang presidente. Philippines Standard Time, 33 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Antes naton checkeron ang presyo no, sa nga baboy sa merkado mga kabombo. Diri kita anay kay matapos ining pag-aprobar bala no ining consultative meeting with President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang Martes marumduman naton nga gina-aprobahan na or gin-finalize na sa Department of Education ang ilang plano nga i-shift na no magbalik na kita sa old school calendar kung sa diin magasugod no ang masunod nga school year sa bulan sang Hunyo kag magatako pa sa bulan sang Marso. Yung school year 2024 to 2025 magasugod ang klase July 29, 2024 kag magatakop ini siya April 15 next year no. So mga 15 kadlaw na lang sa bulan sang Abril ang kumbaga do maka-experience or mag-antos abi sang mainit nga tiyempo no kung
mainit ang tiyempo sa masunod nga tuig kay subong ining eksperyensya naton mayara pagkikitaya sang El Nino on top pagida sang summer season. And then sa masunod nga academic year 2025 to 2026 magasugod naman ang school year sa June 16 kag magatakop no sa Marso 31 tuig 2025. So magabalik na gid kita no ginpahayag dire or ginatag dire sa Department of Education nga ining desisyon sang ahensya nga magbalik sa old school calendar which amo maning lining gani ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hindi kuno nakabase lamang sa mga weather conditions no, hindi lamang bangod sining tuman kay init nga tiyempo sa karon nga ato nagakabatsyagan kung sa diin nagaapekto sa in-person classes kay ti manotisyaran naton sang bulan sang Abril kag sang Mayo puro kanselado no ang in-person classes. Blended learning ang ginapatigayon kaya hindi gid magwanta ang aton nga heat index kada adlaw. Isunod dire kay DepEd Undersecretary Michael Powa no ining tikang aside sining tuman kainit nga tiyempo no isa man dire sa ginalantaw is mapabalik no ang pagsanyog bala o kon makadugang ini siya sa pagboost sang turismo sang aton nga pungsod kay ti bulan sang Abril kag Mayo ining aton nga summer diri no sa may Pilipinas pero makita naton nga mayara kita sang klase subong. So imbes kun tani ining mga estudyante, ining mga manunudlo no, imbes kun tani nga nagapadulong ni sila sa mga resorts, naga-enjoy sa ilang mga summer vacations, ara sila sa mga eskwelahan. So isa ini sa ginalantaw nga factors ng Department of Education nga ti maka-boost no sang tourism naton kung wala klase sa bulan sang Abril kag sang Mayo which is amo ang summer season diri sa aton sa Pilipinas. Amo nang isaman sa rason kung nga nagpropose sila nga ibalik no sa daan nga school calendar kay ti aside sa ini ang gusto sa mga pumuluyo, madamo ang nagapanawagan mga manunudlo, estudyante, ginikanan, ibalik na no amuning pahayagid or panawagan man sang una sang tinalikdan sang mayorya which is amo manangin pamatian at the same time ang local tourism economy man diri sa aton nga pungsod come summer months no amo na siyang isaman sa rason sang Department of Education kay ti kun lang tawon naton inconvenience gidya no ang matuga sining sining pagbag-o sang school calendar subong nga miara kita sang gina-eksperyensya nga El Nino no so amo na ang rason kung agin balik sa old school calendar. Si Senate President Francis Cheese Escudero kung madumduman ta isa man ini si Senate President Escudero no sang 2017 sa nagaduso bala nga i-synchronize ang academic calendar sa tanan nga mga bulutuan sa pungsod sumugod to 2018 to 2019. Isa man ni si Senator Escudero sa nagaduso sining opening of classes sa Pilipinas sa bulan sang Agosto. Ti subong nga ti gimbalik na kita sa old school calendar no mayara man sa reaksyon no ang Senate President natuhoy dire. Pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Senate President Francis Cheese Escudero. Ang sabi ko, basta ito na talaga yung final answer. Hindi yung pag naglaninya, nagbabaha, babalik na naman natin. At sana sa pasang ito, na narekomenda ng DepEd mismo, kinonsidera nila yung sinasabing pag-asa na paparating na laninya. Dahil ang isa sa mga rason, kung maalala ninyo, kung bakit natin binago yung calendar, ay dahil sa walang humpay na ulan at baha na maraming beses na nasususpende ang klase. Kaya natin binago Noong nag-El Nino, grabe naman talaga init at parang hindi na bagay yun. Kasi hindi naman namulan ngayon paparating yung La Nina. Baka yung rason kung bakit natin binago yan nung una ay nandito na naman at babalik na naman tayo. So sana nung una pinag-isipan na ng nakarang administrasyon kung talagang ito na nga ba, final answer o hindi. Sana rin kung sakasakali, itong pasang to ay kinonsidera na yun. Para hindi mahirapan yung ating mga estudyante. Pero para sa akin,
Natuto na tayo. Pwede naman natin panindigan tong desisyon to eh. Natuto naman na tayo eh. Sa pandemya. Hindi naman na kailangan no classes eh. Bumagyo man o sobrang init, hindi kailangan isuspende ang klase. Dahil nung panahon nga ng pandemya, walang klase pero may klase. Sa pamamagitan ng virtual at modular. So gamit ang teknolohiya, i-project na nila yung mga araw marahil na hindi magkakapasok, hindi ba? Mag-modular at mag-virtual sa mga panahong yon para hindi maantala, hindi mahuli, at kailangan maghabol ng mga bata sa kanilang edukasyon. Pangalawa, hindi ko maintindihan din sa parte ng DepEd, bakit hindi nila pakinabangan yung karanasang yon? Modular at virtual. Hanggang ngayon, ang anak ko nagka-aaral sa pribadong eskwelahan, once a week virtual sila. Hindi nagbago. Anong ibig sabihin nun? 5 araw ang klase sa isang linggo. Kung once a week ang bawat klase, syempre nagro-rotate yun, ay nagvo-virtual, madadagdagan nila ang classroom capacity ng 20%. So kung kulang ang classroom, agad-agad para kami nalikhang 20% ng classroom. So if a school, a central school for example, has 100 classrooms, by simply allowing the kids to do virtual or modular once a week, that 100 classroom school will immediately have 120 classrooms. Kesa nagsishifting ka. Overnight, hindi mo kailangan mag-construct. May mga paraan naman. So, pwedeng panindigan na natin to. Balik tayo sa lumang calendar. Gamitin lang natin yung mga natutunan na natin. Para hindi mangyari yung babalik na naman tayo dahil naman sa baha. Kung hindi makapasok yung mga bata, o tingin nila, may paparating na bagyo next week. Di ba? E di mag-virtual na. Or mag-modular na. Di ba? Posible naman yan. Maplano lang ng maga. So, pwede palang hindi na magtayo ng mga additional classroom, yun na lang, sir. Kung hindi, pwedeng hindi magtayo, pero habang hindi pa nakakapagtayo, ito na muna. Panawid gutom, ika nga. Nabatian ang kabahin no sang pahayag ni Senate President Francis Cheese Escudero iti prior pa man sang COVID-19 pandemic madamo nang nagaduso sini mo nga i-change bala or sundon sa international abi ining aton nga school calendar diri sa Pilipinas pero do na bag-o gid ni siya or na push gid ni siya bangod man or during man COVID-19 pandemic. Isubong agin revert na okay na malang kuno no basta panindugan na, no? Hindi na bala magbalin-balhin pa kay base magtigulula naman na ibalik naman sa Agosto ang bukas or ang opening of classes. Kaya mas maayo na gid man nituod bala no mga kabombo nga nakabalik na kita sa old school calendar kay kung lang tawon ta mas more ya ang pros sang sa cons no sang amoning sahi sang school calendar kung ikumparar naton nga ang opening Agosto kag ang sira klase Mayo, no? Ang summer vacation June kag July. Kiti nakitaan ta man guro ang pag-aguniyaman sa mga manunudlo, sang mga estudyante, even man sang kalidad sang edukasyon. Humalin sa nagliligad nga bulan kiti although nga miara kita sang modular, miata kita sang distance learning, no, miara kita sang struggles sa pagtuon sang mga kabataan. Isubong amo naman ini ang preparahan no ining La Nina, ining tig-ululan pero miara naman kuno modular kag virtual in kaso nga magbaha bala pero again band-aid solutions lang ni no ining modular kag ining virtual kumbaga do last resort na lang bala kun tani kung backup plan lang no ang solusyon gid kun tani ti improve no ang mga classrooms naton sa Pilipinas no nga mangin conducive bala sa paglain-lain sang tiyempo mainit man o kon nagaulan no at the same time dugangan pag ining mga manunudlo man kay isa ka teacher tag pila mga estudyante 40 50 no mga amo na bala mga problema
no nga dapat tatagan solusyon sang aton nga gobyerno sa bahin sang edukasyon. Philippines Standard Time 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kadto anaton si Bombo Denver Quijano didto sa may bahin sang merkado no diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Magachekyar kita sang presyo sang baboy. Bombo Denver, good morning, please come in. Nagapakigangot kita no sa patrol at checkero naton ining baligyaanay o kon ining presyo sang baboy sa merkado. No mga kabombo, checkero naton kay last time we check ara to sa 400 ang kada kilo sang baboy. Pag checker naton after a few weeks naging open na sang syudad sang Bacolod mga 380 to 390 pesos. Subong pilaman ta kasi mana no nga wala naka-checkar sang presyo sang baboy. Kamustahon naton. Bombo Denver, please come in. Yes, bumagay mga kabombo no live ako sa subong diri sa North Burgos sa public market. Kasi na ari kita sa meat section no sa sulod sang Burgos public market nga naga-checkar kita sang kilo subong sang baboy kay kung may baluan ta naglinigad ng mga sinimana, gabi gid ang pagtaas, no? Nagdangat gid sa 300 to 380 to 390 ang kilo. Basos ang subong, sana pamangkotan ang kilo subong sang baboy is medyo nagbubo, no? Kasi nag-range na sa 330 to 340 ang kilo sang pork chop, ang kilo naman sang lempo na nag-range sa 340 naman, no? Then ang iyang pit sa likod il sang baboy no amo nang nagakilo naman sa 270 pesos amtang ang sa front naman ang nag-range sa 290 pesos bugay mga kabombo no ang kalabanan gid subong ang bakal ni ang amo ni ang pork chop no nga kung na per amo gini ang ginasahog no sa mga magaluto and then as well as nga bit man ang mga naga-outing kay subong summer madamos ang nagapulo pabugnaw sa mga pasubaan man o kon sa mga baybayo na bugay. Subong pamangkot sila diri no sa nagabantay kag sang at ang presyo sila na sa kabalo kung ano gid ang mga pilaon gid ang kilo subong ang baboy kag yan sa pilaon man ang baklanay no. Yes sir, good morning. Hindi ka pa sir, ano mo na pangalan? Ariel Lator, no? So, kamusta sa mga presyo na isang kilo sa baboy, sir? Bumanya po, nang may mga isang sakayos mo. Last week, mga pila ka na eh? Last week, 318. Gusto kong yung mga pila? 340 na lang. 340 ang kilo. Ano ang mga tag 340 ang kilo, sir? Mga limpo. Oo. Tenderloin ng baboy. Tenderloin ng baboy. Kapila na siya? 360. Oo. Anong kinalain? Sir nga nagbarat, mas gamay ng kilo sa limpo. May patender siya. Amin siya yung mga bakal yung part mo. Mga ulat yun. Na gina-stick. Ato ginalitsun kawali. Tama na siya yun ba? Sir, subong na nagdubo ang presyo sa baboy kung paniluhan mo. Gadamo naman ang baboy yung kasulad mo. Gadamo ang supply? Oo, gadamo. Ang gagang binakal yan? Binakal, nag-view tayo naman. Basta pinulong ko ang nagamay, so nag-baklanay. Jalot sa itong mga frozen lang. Kung yan negosyo kasi sa frozen niya barato. Diferensya doon sa frozen ka mga mga alin sa guwagla. Oo. Sa di mo pa ginakuha galing ang baboy, sir? Sa Pigiray man. Pigiray, 3 months sa syudad ng Bacolod. Oo, Negros. So, kasi mo may kalitan man ang Il Niño sa pagbubuo ng presyo sa baboy? Medyo? Mga baboy, kung pikado na sa Il Niño. Oo. Iba niya kayo emergency. So, ginigilayan, ginayang ginabakalang sa nagaroon, makaward. Pigiray niya. Wala ginigiyan. So, kamusta sa subong may bakal na? Oo, yung masyado. Nakabi naman. Nakabi naman. So, saan nagiging mo nag-open sila dito sa ako? Alas 3. Alas 12. Alas 12. Lugay ka naman kapliga sa 3. Oo.
Mga pulo ng mga toy. Kamusta naman ano ka mga hula ng bakla, sabi kit bakla sa baboy? Berman. Sige, amo ng Berman, December. Okay, so subong niya laka lang. Subong niya laka lang. Kasi, pag siya na klase, ito nga lang. Wala po. Kaya, ikaw lang maklase. Kapag klase ka ako ng baboy kasi bakla gabi ang bakla na eh. Hindi na masyado. Basta makwa na yan. Sa September, pasaka. Nakakamit lang. Buka July niya ako, ay naman, makwa na eh. Subong ba kayo mo ang supply? Paano mo nito ma-manage nga makaginansya kapag ako? Hindi ka man sila nga ginansya. Gina ko, patas-patas nga. Pabugas-bugas na yung sugat. Kaya sa ang subong ang bakla na is ang pork chop gate labanan nga nagalinagaw or magbatakbo man. Yun, yun ba? Yun, ginalito na release. Oo, ang nakasugbaw. Nakasugbaw. Pork chop, yung mga ginapalupad na monubo kay Duk na ibakal pork chop. Sa pork chop, kamay lang. Subong shot ang pork chop. Ang sa tiil naman niya sir, kamusta at ilang kilo subong? Kilo subong, ato si Diniti, no? 360. 260. Mas ang bonus na lang kilo taro. Article siya nga part mo. Mga koloran sa baboy, sir, anong usually ang bakal gito? Palariyak, yun yan. Kung bakal man ang del, lolo. Kaya mo mula ng mga barato, kabarte sa baboy mo. Amo na nga bakal. Ang pag-sarap na ano na Asa din? Atay na siya or atay, o. Kapila na yung kilo sa mga. Dagal sa 160. 160 ang kilo. Oo. Ano? Sir, susubong mag-go lang gini plastarya, no? And sa tono pali nga mas madamo. Pag mas may panawagan ka or panugyan sa mga sulit na customer. Sa mga customer namon, bakala ka mo. Thank you so much, sir. Yes, bumatay. Oo. Yes, bumajay yung ito ang kilo sa subong ang baboy. Oo, say thank you, Ged. Yes, bumajay mga kabombo na library ako subong sa Burgos Public Market in Bombo Denver, Kiano, number 1 and most massive region at working in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Denver Kiano sa pagchekyar sa nga presyo sang baboy sa merkado. So man nagnubo-nubo na gid man subo nga bulan sang Mayo mga kabombo ining baligyanay no sang baboy diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, partikular na dito sa may bahin sang Burgos Public Market no. Wala na lapaw in fairness no sa pagchekyar naton sa 350 pesos kay tido kasakit gito last time nga wala na ganubo sa 400 pero ti subo makitaan ta na ining pag-amat-amat yan ubo no 330 pesos ang kada kilo sang pork chop, 350 pesos sa bahin sang liempo, 270 pesos sa back feet, kaga 290 pesos naman sa kada kilo sang front feet. Ti sa karon nga daan nga tuman man kataas ang inflation and halos tanan nga daan nagamahal no. Amo na isa man ini sa mga ginalantaw man nga kahit papaano makapaumpaw no nga mayara sa nga pagnubo sa presyo sang baboy pero ti sa karon ang mga pumuluyo ano na lang gid no amat-amat na lang gihapon tipid no agod nga mapaigo man ang ilaman nga tagsa-tagsa ka budget kada semana. Philippines Standard Time 53 minutos nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Sa karon no mga kabombo tis na siling na this week mayara sang pagbag-o sang liderato dito sa may bahin sang Senado no nga tigin kakibot man sang tanan pero ginlauman na mostly man sang mga senador dito even ni former Senate President Juan Miguel Zubiri no. Isa sa mga nagkanatabo sa nagliligad nga mga binulan especially may kang tanan sining People's Initiative sining pagduso sang economic provisions or pag-change sang economic provisions may kang tanan sa charter change o kon sa aton nga 1987 Constitution no. Isa sa ginalantaw dire nga ining feud bala o ining tension no especially during peak to sang People's Initiative sa tunga sang Senado kag sang
Kongreso. No, nakabayluhan na ito sila sang mga hindi man maayo nga mga tinaga, no, especially sa bahin man abi to ni House Speaker Martin Romualdez, no, kagpilaman ka mga senador, partikular naman abi ang iyaman nga pakaisa man mismo no, nga si Senator Amy Marcos. So may feud gito ya that time man sa bahin sang Senado kag sang Kongreso, may tension rather, no, bangod sining People's Initiative to nga ginaduso sa diin ti mahuksan bala sang power abi o kundi mo overpower ining Senado. And then after to si President Marcos nagpahayag to, nagmando sa Senado nga tun-an ining pag-change sang economic provisions sa 1987 Constitution, sila kuno magapanguna, and then itakol man ini sa bahin sang House of Representatives. So nadula na to ining People's Initiative. Sa karon amo ni ang ginatun-an sang Senado kag sang Kongreso ining economic provisions, amendment sang economic provisions may kang tanan sa 1987 Constitution. Din sa karon nga bag-o ang liderato dito sa may bahin sang Senado, no, ang nagapamuno dito sa karon si Senate President Francis Cheese Escudero. Ano ang iya nga plano? No, ano ang iya nga plano sining charter change? Kiti si Senator Escudero halin sang una hugot and vocal gid ini siya, no, nga nagapamatok sining chatcha even sining economic provisions. Ti subong siya dira ang tagpamuno sang Senado, no, sa karon siya dira ang leader bala. So kung bagagin man doon na silang nasa presidente nga itakol ni nila ano ning iya nga mga tikang. Sunod diri kay Senate President Cheese Escudero, luyag yaanay nga makayo, no, ang relasyon sa tunga sang Senado kag sang Kongreso antes nga diskusyonan ining mga proposals agod nga i-amend ang 1987 Constitution. Kaya pag bag-o sang liderato dira sa Senado, nagpagwa man to sang statement ang House of Representatives pila ka mga congressmen, partikular na abi si House Speaker Martin Romualdez, gin-congratulate ya si Senator Escudero, nagpabutyag man siya sang optimism nga under kuno sa leadership ni Escudero dira sa may Senado makonsider kuno bala ining pag-amend sang economic provisions sang 1987 Constitution. Ati ambal diri ni Senator Cheese Escudero antes kuno nila itakol kung ano ang mangin masunod nga tikang sang Senado, may kang tanan sining pag-amend sang economic provisions sa 1987 Constitution. Mas maayo kuno anay nga ti makaistoryahanay sila no, may istoryahanay sila kuno anay ni House Speaker Martin Romualdez agod nga madiskusyonan ang relasyon sang Senado kag sang Kongreso. Para balang respetuhanay lang kay ti lain man ya ang lain man to ya abi ang nagakatabo bala sa House of Representatives sa Senado, lain man sa Senate do independent ni sila bala mo, no, lain to ang protocol or abi or mga gakatabo to sa Kamara, lain tong ilang mga pagsulundan man sa Senado, may ara man sila. So ang ginabang abay diri ni Escudero nga kumbaga maka-build sila bala kung tani isang respect, no, respect abi sa kung ano madirang ginaduso sa House of Representatives, respect man sa kung anong ginaduso sang Senado, may kaangtanan sining economic provisions sang 1987 Constitution agod nga malikawan ining mga misunderstandings kag mga miscommunications. Kag isa pa hambalya kalain kuno nga ti mga mamalidha sila, mga congressmen sila, mga senator sila, tapos nagahabuyanay sa mga unparliamentary remarks, no, mga hindi bala maayo nga mga tinaga sa isa kag isa. Sa karon wala pa man sang schedule ko na saan ma-meet si House Speaker Martin Romualdez kag si Senate President Cheese Escudero, no, ti mag-counterpart ni sila sa bahin sa Senado kag sang Kongreso, pero most probably mag-break kuno, no, according kay Senate President Cheese Escudero. Pamatian natin ang kabahin sa payag ni Senate President Francis Cheese Escudero. Mag-uusap kami ni Speaker Romualdez itong mga darating na araw. Nagpadala na siya ng congratulatory message at nagpapasalamat ako. Sabi ko sa kanya, mag-usap at magkita kami sa darating na linggo marahil para mapag-usapan una sa lahat ang relasyon ng Kamara at ng Senado na sana maayos, wala nang palitan na maanghang na salita
Dahil kahit naman hindi kami nagkakasundo sa isa o tatlo o maraming bagay, hindi rason yun para maghugas kami ng maduming damit ika nga sa publiko at magsabihan ng kung ano-anong salita na hindi parliamentary. Sa loob o sa labas ba ng plenaryo, hindi bagay sa mambabatas magsalita ng unparliamentary remarks. Doon muna siguro kami magsisimula bago namin pag-usapan yung ibang mga bagay pa. Nabatian si Senate President Cheese Escudero. So amo na ko no ang iyang unahon no ante sila mag-discuss sa mga butang dira nga kinahanglan diskusyonan sang Kongreso kag sang Senado. Sa bahin sang charter change ti very vocal man no si Senate President Escudero siya nga stand batok sining proposed changes sa 1987 Constitution nga tingin naduso sang House of Representatives. Sang tinalikdan sang wala pa to naka-change sang leadership sa Senado last week, si Senate President or former Senate President Juan Miguel Zubiri nagpahayag to naghatag to sang update na tuhoy sining economic provisions sa 1987 Constitution. Hambalya, no, out of 24 ka mga senators, 15 or 16 no ang do gina-consider no ining resolution of both houses number 6 nga may tinutuyo nga i-revise ang 1987 Constitution. The 15 or 16 ka mga senators ang do pabor bala ti kulang pa sang duha o kon tatlo ka votes kay ti out of 24 18 na daang gina-require no sang constitution for any amendment agod nga ini siya mapadala ini siya makapanigayon abi sang plebisito. So mayara pa sang duha o kon tatlo according to kay Senate President Juan Miguel Zubiri. No ginako dire ni Senate President Cheese Escudero nga nalakip siya no sa mga siyampa o kon 8 no ka mga senador nga nagapamatok or kinahanglan pa nga kumbensihon. Pero ang balya ko no apisar nga siya na ang Senate President sa karon wala nagabag-o ang iyang personal nga posisyon no against siya gihapon sining amendments ng 1987 Constitution, but then depende sa majority no sang mga senador kon ila ini igaduso. Pamatian naton ang kabayan sa payag ni Senate President Francis Cheese Escudero. I don't know. Kabilang siguro ko, anong sabi niya? 15 ang pabor. So kasama ko dun sa 8. 6 tama, bilang ko 16, 8. Kasama ko dun sa 8. Hahanapin pa niya rin sa 7 iba, yung dagdag doon, kung sakasakali. Para sa akin, ulitin ko, kung may sapat na boto para gawin yon, hindi ko rin nahadlangan. Pero hindi rason yan para magbago ang posisyon kong personal. Kung isa ako sa 8 na hindi binilang ni Senate President Zubiri, para mabuo niya yon, siya kasi nagbibilang, hindi naman ako, hanapin niya dun sa 7 iba pa. At hindi sa akin. Wala akong planong baguhin yung aking posisyon. At para sa akin, ang pangunahing rason kung bakit hindi natutuloy at nauudlot palagi ang Chacha ay ito. Mula nung pirma nung 1996, kung maalala nyo, nila Ginong at Ginang Pedrosa, kung hindi ako nagkakamali, ay duda ng sambayanan. Duda kaugnay sa ano ba talaga ang balak at motibo sa likod nito. Kung paprangkahin natin ang sambayanan at bibigyang laya ang sambayanan pumili at magsabi ng gusto niya, pabor o kontra dito, naniniwala ako mas makakarating sa dulo ito. Depende nga kung magkakaboto, depende kung isusulong muli nila ang pirma, pero mananatiling pagtatanggol ko at hindi ko papayagang lumabnaw. Anumang kapangyarihan, anumang prerogative, meron ng Senado sa ngayon. Nabatian si Senate President Francis Cheese Escudero. The personal position niya against siya kuno sa amendment or sa chat-chat no sa amendments ng economic provisions sa 1987 Constitution, but as Senate President, depende no sa kadamaan kuno sa mga senador. Iti ko maglabot abi sa 18 ka mga senador ining pabor or magapabor sa pagduso or sining resolution of both houses number 6 ti madayon ini no according
kay Escudero. Ang iyadira iya ko nga papel is maprotektahan no nga hindi bala madihado ko na makuhaan man sa nga gahom dere ang Senado. Philippine Standard Time 4 minutos ang nakaligan sa tak na alas 5 sang aga. Pagbalik sang aton palatuntunan may pila pagid kita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy. Third time 8 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita dari sa atong palatuntunan Bombo Reports First Edition.
Mayong aga sa atong mga kabombong nga naga-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man sa mga naglantaw no, sa atong Facebook Live, kag sa atong live stream sa YouTube, kag sa mga nagapamati man sa aton nga Bombo mobile app. Sang Miyerkules, Mayo 22, ginaprubahan na no sang Kamara kung sang House of Representatives sa third and final reading. Ining hagna nga nagapahanugot sa mag-asawa nga i-terminate ang ilang kasal paagi sining absolute divorce. Ining House Bill 9349 no kon ining an act or instituting absolute divorce as an alternative mode for the dissolution of marriage. Buot silingon kay na pasar na ini sa third and final reading sa lower chamber sang Kongreso. Counterpart bill na lang no ang kinahanglanon na nagikan sa Senado kag pirma na lang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agod ini ang mangin layi. Sa nasiling tana no ang Pilipinas kag ang Vatican na lamang ang duha ka mga pungso, duha ka mga lugar diri sa bilong nga kalibutan nga wala nagalegalize sang divorce, and ang pamaagi diri sa aton agod nga magbulagay ang mag-asawa is annulment, no? Annulment which is very costly, mahal, malawig ang proseso, kag may mga grounds man, no? Agod nga ini ang matigayon. Now ginaduso ining divorce, kay ti ginalantaw nga mas madamo ini sang grounds, mas barato kag mas convenient ang proseso kon ikumparar sa annulment o kon legal separation. Halin sang una pa ini ginaduso no mga kabombo, nagliligad pa nga mga tinuig, but wala nagakadayon kay ti tunga ang stand no sa mga pumuluyo dere sa mga officials sa nagkalain-lain nga sektor. Mayara sa mga nagapabor, mayara man sang mga nagapamatok. Actually, this is the second time no ikaduha na ini siya nga kay gayunan nga nakapasar sang hagna na tuhoy sa legalization sang absolute divorce sa Pilipinas ang Kongreso no sa House of Representatives. Ikaduha na ini nga mayara sila sang napasar nga bill sa third and final reading na tuhoy sa legalization sang divorce. The last time was in 2018 no sa 17th Congress to, kung sa diin ginaprubahan man to sa third and final reading ining absolute divorce. Galing kay that time no ang Senado do hindi bala amuning lining dere, so nagpabilin ining hagna sa committee level sang Senado and wala natigayon. This time subong nga tuig 2024 no amuni ang pamangkot subong. Ano na di ang plano sang mga senador sining legalization sang divorce? Kaya sila ni ang next step, no? Sila ni ang ila ni nga tikang ang ginabantayan dire. Now nga napasar na ini sa bahin sang House of Representatives. Sa Senado last year nag-approve na no ining Senate Committee on Women sang isa ka counterpart divorce bill, pero wala pa ini siya ma-report sa Senate plenary. No ining version sang Senado sining divorce bill ang Senate Bill number 2443 nga gin-file sanday Senator Risa Hontiveros, Senator Raffy Tulfo, Robin Padilla, Pia Cayetano kag Amy Marcos. Nakasulod na siya sa committee last year for the first time no since 1986, pero ti dra lang hasta wala na sang giho after to sang last year. No antes nag-change ang liderato sa Senado this week. Last week sang napasar to sa House of Representatives sa second reading, nakapagwa to sang statement si former Senate President Juan Miguel Zubiri na tuhoy sining mangintikang sang Senado sa divorce bill. Suno to kay Senate President Zubiri or former Senate President Zubiri pagtun-an ko no sang Senado ining divorce bill no kinahanglan anay nga tun-an nila ining House Bill number 9348 o kung ining proposal no natuhoy sa legalization sang divorce no mula na hambalya. We need to study it first. Si former Senate President Zubiri bukas ni siya no sa pagtuon sang divorce bill. At the same time, ti pabor man diri ang mga authors man sang counterpart bill kangay itos na siling tanan kada Senator Risa Hontiveros, Raffy Tulfo, Robin Padilla, Pia Cayetano kag Amy Marcos, kay di sila ning nagduso. But may pilaman ka mga senador nga nagapamatok diri no like abi kay Senate Majority Leader Joel Villanueva
No, kay ti vocal ginisyalin man sang una nga ti this is against man sa Christian faith, no, si Senator Joel Villanueva. At this time ambalya hindi na kuno kinahanglan tun-an no gid ang iya nga sabata. Now nga nag-change na ang liderato sa Senado, si Senator Cheese Escudero na, no, ang Senate President. Ginpamangkot siya kung ano niyang himuon nila dire, kay ti pasado na sa third and final reading this time sa Kamara ining legalization sang divorce. At apisar sang iya nga stand abi sining divorce, ginapahayag dire ni Senate President Francis Cheese Escudero nga ang chamber, no, amo ang maga-decide or ang mga senador, no, ang Senado ang maga-decide sang natuhoy sa sining butang depende sa ilatag sa tagsa nga mga konsensya kag mga personal beliefs, no, kumbaga depende kuno sa personal nga pagpati sang mga senador, no, depende sa personal stance, no, sang mga senador kung ano din ilang ang mga personal beliefs and personal nga mga stance. Even sa naliligad pa man nagpabutyag man ining si Senate President Escudero, no, nga ang iya nga lining bala, ang iya nga gusto nga matabo is ining palapadon lang bala or himuon lang bi nga mas affordable, no, mas accessible ining annulment, no, diri sa aton nga pungsod sang sa iduso, no, ining divorce. Ambalya mas mayo nga ti i-develop na lang or palaparo na lang ining annulment nga existing na sa karon kaysa debatihan pa ining nagakatabo sa or ining ginaduso sa karon nga divorce. Amo nang yang personal stance, but sa karon nga siya ang Senate President hambalya sa idalom sang iya nga liderato, gina-expect sini nga ang Senado magaboto natuhoy sining ginaduso nga hagna santo sa ilang nga mga konsensya kag personal beliefs. Pamatian naton ang pahayag ni Senate President Francis Cheese Escudero. Ang posisyon ko kaugnay ng divorce ay conscience at personal vote to. Walang party, walang majority or minority stand dito. Personal na desisyon base sa kanilang paniniwala at relihiyon ang mangyayari dyan sa kada senador. At bilang tagapangulo ng Senado, wala akong balak dumiin, pabor o kontra dito. Ang personal stand ko ay ito. Mas nais kong palawakin at gawing affordable at accessible yung annulment na nasa family code natin ngayon. Sa papaanong paraan? Payagan ang PAW, tanggapin ang mga kaso tulad nito. Nagsabi na ang Supreme Court na hindi na kailangan ng psychologist para mapatunayan ang psychological incapacity. At pangatlo, para mas maliwanag, i-define ng Kongreso ano-ano nga ba ang psychological incapacity. Menos away, menos gulo, menos debate dahil matagal naman na yung nandyan. At tandaan nyo, ang nagpasa ng family code ay si dating Pangulong Corazon Aquino na hindi mo naman masasabi na hindi ka alyado ng simbahan ng mga panahon yon hanggang ngayon marahil. So, may paraan na ganun. Yun ang posisyon ko. Kung ang mapapasa, hindi ko pa nababasa ang version ng House, ay version na talagang divorce na makurot, mag-away, magsigawan, hindi ko pa nababasa eh. So, depende. Malawak yung spectrum ng definition ng divorce. Nabatian si Senate President Francis Cheese Escudero. Di kahapon, nagpadulong din no, sa Negros Occidental si Senator Amy Marcos and confirm niya man nga wala pa nakalabot sa Senado ining House Bill 9349 no, kung ining proposed absolute divorce act. No? But now, nga pasado na ini sa third and final reading sa bahin sang Kamara, ginabantayan ang mangintikang dire sang Senado. Taon may punto man si Senator Cheese may ara naman kita sang annulment, so amo na lang ni Abi ang i-revise so kung palaparon bala butangan sa mga grounds nga kinahanglanon Abi, especially sa mga kababainhan bala no, mga kabataan nga yara sa sulod sang abusive marriage no, kay ti amo ning isa man sa mga factor, isa sa mga rason kung agi naduso ining divorce diri sa aton sa Pilipinas no, may mga pagpang-abuso nga nagakatabo no, kay ti personally kita wala man kita nagapabor sining legalization sang divorce diri sa aton sa Pilipinas, kay again nagapati kita sa sanctity of marriage no, kay ti if malegalize ni dako ang posibilidad nga most will not take marriage seriously no, kag apos naman lang mag guai kay may divorce na
no, kung mabudlayan ka, kag matak-an ka na abi sa imong asawa or sa imong bana, kag may ara dira abi sang factor nga kasulod sa grounds of divorce, apisar nga wala sang pagpangabuso nga nagakatabo, pwede ka na lang kagwa. No, kay ti supposedly ang mag-asawa wala na naya nagabulagay, no, kay ginisa na kamo sang Ginoo. Galing kay human nature, no, ari kita sa makasala ang kalibutan, may mga marriages gid nga nag-end up sa pagpangabuso kag suffering sang asawa kag mga kabataan, no. Amo na gani mayara sang annulment, no, amo na may annulment naman kita, no, kag ti dapat kilalahon tagid ang isa ka tawo, no, antes nato na pamanahon, no, o kon na pangasawon, no, kay ti ang pagpakasal amo nang ikaduha man nga pinakadako nga desisyon nga ato na mahimo, no, sa ato na nga kabuhi. So depende ini no, sa mga senador sa karon kung ano ni ang ilang nga mangin stand dire, no, kay ti ari ni sa ilang kamot kung mangin layi ini siya, no, and then depende man sa presidente kung mapasarin sa Senado, depende ni sa presidente kung i-veto niya o kumpirmahan niya agod man nga mangin layi. So bantayan tani kung ano yung maging tikang sang Senado kung matun-an gid man ibala nila o kung maungot lang sa chamber parehas sang tuig 2018. Philippines Standard Time, 19 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Katuan nato ng mga reports sang patrol na tuhoy sining identity sang napatay nga katapos ng New People's Army sa engkwentro nagluntad sa may banwasang Calatrava kag ining duha ka mga lalaki nakuhaan sang armas luthang kag patalom sa checkpoint sa banwasang Isabela. Bombo Denver, please come in. Bombo dyan, mga bombo, no, nakilalaan na ang rebelde nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sang Mayo 22, no, sa Mesitio Manaysay, Barangay Camba, Yubo, banwasang Calatrava. Positibo nga kilala sa 79th Infantry Battalion nga ang napatay sa nakapiyak ng bahay, no, kung nakawalang grupo, no, nga si J. Redobles, no, sa unit Militia Local Courier Remnants, no, sa Negros North, Negros Front, no, kung sa din isa ini siya sa naging contact kag guide sa natabuan nga kag involved man ini siya sa pag-engkwentrohan na isa may barangay Pinapugasan, Escalante City. Yung confirm ni ng mga kaupod nga rebelde nga nag-surrender na, no, sa gobyerno Bamojay. Samtang sa pag na-recover man sa natabuan nga encounter ang isa ka higher o kung isa ka M16 assault rifle, no, kag isa ka hand grenade, duha ka bilog nga short magazine sang M16 rifle, isa ka magazine for M14 nga rifle, isa ka magazine sang AK-47, 82 ka live ammunition sang para sa M16 nga rifle. Then 4 ka live ammunition para sa shotgun, isa ka bandolier nga para sa M16, isa ka backpack ag isa ka duyan o kon hamak, no, nga may kaunod sini sa mga assorted nga foodstuff, assorted nga mga bulong, no, kag mga NPA personal belongings sa Bamojay. Subong napadalom naman ini sa area sang engkwentro, no, kag ganawlat lang ini ang pamilya nga mag-claim sini sa Bamojay, mga kabombo. Samtang sa piyak naman nga bahin napasakaan na sang kaso ang duwa nga naging naaresto, no, sa may National Road, Barangay Tinungan, Banwasang Isabela, no, kung sa diin ang nagkaladakpan amo si James Porras, 23 pangidaron, kag lalaki single nga trabaho laborer nga taga Stockyard, Barangay 1, Moises Padilla, Negros Occidental. Kagang isa naman amo ni si Butch Pilantang, 37 pangidaron, kag laborer taga Barangay 7, Poblacion Moises Padilla. Ini sila nadakpan sa nagpatigayon sa random checkpoint operation ang kapulisan sa Isabela, no. Kag ini sila nga nagasakay sa badya nga color blue nga sila nakit-an nga pakadulong kuntani, kag sila nag-atras nga may plano kuntani magpalagyo. Samtang sila na dakpan na lawot maninis ang kapulisan,
naging pamangkot kung tani sila magpalagyo. Samtang pagpamangkot, wala man sila maging sabat, sila ging pangitaan sa lisensya, sa mga papeles sa motor, sa apang wala sinisang may pakita. Kagamo dito din nagpatigayon sa search, no, sa mga sang kapulisan ini sa duwa. Kag dito nakit-an sa kay James Porras ang caliber of 45, kag sa kay Butch Kilantang ang patalom. Taga base sini sa background checking sang kapulisan ini ang duwa, wala pa man sang pangalan, no, kon wala pa man ini sa mga kaso, no, kag ini first time lamang, kag asang sila ginapamangkot kung nga ini sila nga may dala sa mga armas lutang kag patalom. Ang rason lamang nila amo ang pang self defense lang, no, kagagapangaman no kuno sang ilang nga mga kontraba mo jay. Sumujaya para sa dugang detalyato ni pamatian si Police Captain RJ Dangarang, ang Chief of Police ang Isabela Municipal Police Station. No, sir. Bali, nagkanda kita sa sa area sa Unilungan. Dito na to na plug down ang isa ka motorcycle na badya color doon, wala sa plate number. Nag-attempt na mag-evade sa atong checkpoint. Pero na corner sa aton na security detail nga sa checkpoint. Di pa mangkot kung na ma-attempt sila malagyo. So, sang wala sila na sa bati, panganyuan sa aton o security officer siyang pertinent documents ang ilang motor kag sang lisensya. Apang wala sila sang may mapakita. Ang itong rason na gikandakan sang search ang ilang pangdala. Gilan tao ka dito nato nakuha ang isa ka caliber 45 na gidla ni James Porras ilaw rin. Sa nakuha ka man sang kutsilyo ang munisibot kilantang ni Francisco siya. Sir, nakamusta na pasakaan na ini sila sang kaso? Kanina sir, mga tap na ang apong digina, nakapapile na kita sang case against sa duwa na itong assistant. So, bali pila gini sir hanggang kasanay sa motor, sir? Bali, duwa lang sila, isa ka rider riding tandem. Sir, based sa background checking sa duwa, so may nakagina ni sila priso pag ubra sa mga illegal nga buluaton, sir? So far, wala sa record namon na may mga records na with regards to natin. And sir, ano ko sa ilang rason nga may dala sila sa mga patalom kag sang armas lutang, sir? So no sa nila, ang ilang aligasyon nga protection lang sila nga kaugalingon kay may mga tao nga basikon bantayan sila. So, tingnan mo na ang rason na gadala sila. Hindi man sir tuyo nila mang hold up sa munang adlaw, sir? So, wala man ta nakuha nga impormasyon with regards na. And lastly sir, imo mahambal sa itong tagpalamati sir, and especially dira sa Banwas ang Isabela. Ang aton na napanugyan, ilagi na sa Pumulong Isabela. Aton ikawan lang ang mga ginabawal kag ang mga tanan illegal. Kaya ang inyong kapulisan magapatuman lang sa amon ng mandatos sa pag-implementar sa layo sang banwa kag labi na layo sang atong pungsod. So in violation nga amon mga pre magatubangon ninyo dira sa korte. So ang amon nanda trabaho lang kag wala na sa personalan. So follow na lang kag at least ang atong nanda kung gusto ka magtawa ang inyong lugar. Sundon na lang ang mga matakaran na ginatag na aton na pinalangga ang mayor. Kag ang sundon naman ang mga legis ang atong banwa. Yes, bumujay no amatong pahayag nga Police Captain RJ Dangarang natuloy sa pagkadakop kini sang duha ka lalaki kag napasakan man kaso nga sa pagdala sang legal nga armas lutang kag patalom sa Banwas ang Isabela. Kamusta sa kanang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Subong magasugod no Bacolod Chicken Inasal Festival? Yes, bumujay no dito subong na matama-tama na pamplastara ang mga arko and as well as ang lapid nga mga
kanupino nga kay subong man nga adlaw ang karon mga alas 9 ang aga no iti mag-plaster man sila no kag gamat-amat na dito put up kag pag setting sang ilang mga bulaton dito Bombo Jai mga kabombo. Sige, thank you, Ged. Yes, Bombo Jai mga kabombo no ini nga balita gikan sa patrol ni si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita natin po sa patrol. So today mga kabombo na magasugod na ining Bacolod Chicken Inasal Festival, may aras ang 4 ka venue dire nga patigayunan sa nagkalilain man nga mga activities. Ang ining aktibidad humalin na siya subong nga Biyernes hasta ini siya sa Domingo, no? Pero may aras ang road closure sa bahin sang North Capitol Road. Humalin ini siya sa may Lacson Street, padulong sa Aguinaldo Street, and magabukas ini siya sa Mayo 27 alas 11 sang aga. No, so may ara sa mga activities nga patigayunon today until Sunday sa bahay sa North Capitol Road, sa Upper East, sa Mega World, sa May Ayala Malls, Capital Central, kag sa SM City, Bacolod. Philippines Standard Time, 29 minutos, ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha kita sa pila ka mga reports na nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. Subong Biyernes na, mga kabombo, buwas na. Nabuwas na ang atong grand draw sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM, and today na lang gid ang inyong tsansa no nga makay nga gahulog sang dugang nga mga entries kay the more entries you send, the more chances of winning. Ilabi na gid more chances of winning agod mangin isa ka milyonaryo kay buwas nga adlaw may ara kita sang pagaymuon naman no ang Bombo Radio Philippines isa ka milyonaryo kay 1 million pesos ang nagahulat sa grand prize sa grand draw this coming May 25. No, wala labot sa 1 million pesos nga grand prize. Mayara man kita sa regional prizes pa nga tag 50,000 pesos. Apat ang mga daog sang tag 50,000 pesos, isa sa bahin sang Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kag isa nagikan sa National Capital Region. And may ara pagkita sa mga guaranteed prizes sa 24 ka mga areas nga may ara sa Bombo Radio kag Star FM stations, kung sa diin kada area may 3 nga magadaog. Sige, pasulon taton nga mga sister station. Kung 360 pesos, di mga 40 man ang nakabuhin-buhin Nalauman talang di nga magnubo man nga magtubo na magbalik bala sa 220 or 214 kilos ang baboy para nga makasolusudaan man ta sang baboy. Nalaway man ako nalawad-lawot na baboy kasi sakit naton tang tubo bla. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 30 minutos makaligada alas 5 sa agad. Sakta ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, ginapahayag diri ni Senator Amy Marcos nga isa sa ginalantaw nga problema antes nga manginlayi ining Negros Island Region Act amo ang budget allocation apang positibo man ini nga ginapangitaan na ini sa karon sang gobyerno sang pamaagi. Kahapon nagapadulong diri sa Negros Occidental si Senator Marcos, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, agod nga magpanagtag sang assistance to individuals in crisis situation sa 3 ka mga local government units diri sa amon sa probinsya. Sunod diri kay Senator Amy Marcos, madamo sang nakatambak nga hagna sa Senado kag sang ligad nga semana lamang natapos ang ilang last session kag mag-schedule naman hindi magdugay ti sunod diri sa iya ang problema sa NIR bill amo nga dako ang budget nga kinahanglanon para sa infrastructure kag ginpromesa nga mga taytay sang nagliligad pa. Apang ang mga mamalidha ang naghihimo naman kun sa karon sang tikang agod nga maymuan sa paagi nga mapainan sang budget ini nga hagna natuhoy sa pagtukod sang Negros Island Region. Positibo man ini nga hindi magdugay kag mangin layi na ining nasambit nga hagna Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Samtang ginangkat diri sang presidente sang United Sugar Producers Federation o kon sang UniFed ang mga opisyales
sa Department of Agriculture Western Visayas nga mag-resign na lamang. Ini kasunod sa anunsyo nga ginahulat na lamang ining go signal nagikan sa National Office sa Department of Agriculture agod nga magpatigayon bala sang cloud seeding diri sa Western Visayas, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Susunod diri kay Unified President Manuel Mata, gintawag sini nga wala pulos kag dapat nga mag-resign na lamang sa pwesto kang magbalik sa pag-eskwela ang mga opisyales sang DA kay ti suno sa iya kung nakuhaan lang sini kuno sang litrato ang madamol nga galom sang Abril, ini kuno ang iya nga ilampos sa ulo sang mga DA experts. Apang sa karon nga mayara na sang pag-ulan-ulan, ginakangawaan sini ang posibilidad nga magaluntad naman ining pagbaha. Di panindugan sini nga wala sa timing ang desisyon sang Department of Agriculture kung sa diin ginatos ka milyon na o kung mahimo nga nagdangat na sa bilyon pesos ang kapierdihan sa bahin sang sugar industry, partikular na diri sa amon sa Maya probinsya sa Negros Occidental kay madamo sa mga katubuhan sa Negros ang nagkalamatay na, samtang mayara naman sa apisar nga nakasalbar nagkunol na kag tuma na lang kagamay ang maproduce nga kalamay. Tinagalaom si Lamata nga kung magapatigayon gid mas ang cloud seeding ini ang masalama kay ti sa karon pugtag-pugtak kag makadali lamang ang pag-ulan. Samtang patay dire ang amay nga ginaaligar nagasuprer sa nervous breakdown matapos nga magutas ang kabuhi kasunod sa paglabo-labo sa iyang live-in partner kag apat nila ka mga minor de edad nga kabataan didto sa may bahin sang Purok Ibos sa Barangay Tapi, syudad sang Kabangkalan kahapon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ining amay amo si Mel Francisco alias Toto, 36 anyo, samtang ang live-in partner sini ngayara sa karon sa ospital amo si Robilin Bulandres, 36 anyos. May ara ini sila Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sang pito ka mga kabataan, 16 kag 19 anyos ngayara sa May Manila kag sa Banwa sang Kawayan, samtang ang 5 ka minor de edad nga kabataan amo ang upod nila sa ilang puloy-an. Tisunod diri kay Police Captain Sammy Gasataya, ang Deputy Chief of Police sa Kabangkalan City Police Station na samtang nagapreparar sang panyapon ining iloy kag mga kabataan wala sang karason-rason na hinali lamang nga ginlabo sang amay ang iyang pamilya gamit ang binangon. Ang 6 kag 9 katuig nga bata sang mga ini ang gindala sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital matapos nga makaangkon sang samada sa likod kag ulo. Ang iloy kag 3 katuig nga bata ang yara naman sa bahin sang Kabangkalan District Hospital, samtang wala nakagwa na sa ospital o kung nakagwa na no sa karon sa ospital ang 1 katuig nga baby, samtang wala naman nasamaran ang 13 anyos nga bata nga amo ang nakakita sang pag-utas sang amay sang iyang kabuhi pinaagi sa pagbuno sang iyang kaugalingon. Sa investigasyon diri sa mga otoridad, masobra 2 katuig na nga nagasuprer sang nervous breakdown ining mangunguma nga amay. Amoy na so far, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Maraming salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, sa ilog kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome kung mga aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa madalaguan amon nga balita diri sa palibot sang amon sining probinsya. Patay mano ang 1 ka minor de edad matapos nga ginbuno sa bahin sang Barangay Kamburanan, Banwa sang Tapas. Ang biktima diri 1 ka 17 anyos nga lalaki, samtang ang suspect isa naman ka 40 anyos nga lalaki. Ang biktima tumandok ini sang Barangay San Vicente, Banwa sang Haminda na pang temporaryo karon nga nagapuyo sa Barangay Kamburanan sa iya siningatiya, samtang ang suspect naman taga Barangay Agkukok sa Banwa man iya sang Tapas. Now sa investigasyon sa amon sini mga kapulisan sa Banwa sang Tapas, ginapayag nga samtang nagatindog ni sa kilid sang karsada ang biktima, hinali na lang nga nagabot ining suspect sakay sa iya sini nga motorsiklo kag wala sang ano pa nga rason gilayon niya dahil nga ginbuno ang biktima kag madasig man nga nagpalagyo. Gintingwan pa niyo nga madala ang biktima
sa bahin sang Tapas District Hospital apang gindeklarar man ini nga dead on arrival bangod sa patal sini nga pilas nga naangkon sa iyaman sini nga dughan. Kapon sa ngaga, gilayon man nga nadakpan ang suspetsado matapos ang gitpatigayon nga hot pursuit operation sa ngamon sini mga kapulisan didto mismo sa iya sini ulumhan sa barangay Agkukok. Lakip na ining minor de edad man niya nga hinablos nga ginapayag man involved sa nasambit nga insidente. Natukiban man sa mga kapulisan nga ang background sini nga suspect ni ay sadtuan ay gintuad man sa mga barangay official sa barangay Agkukok nga giluthang man sini ang iya sini nga kaugalingon nga amay ka ginatudlo man ini nga suspect sa pagginawatay sa ila sini nga barangay. Now subong adlaw suno kay Police Major John Almarino Bunyor ang hepe sa Tapas Municipal Police Station, ginaprepara nila ni kahapon pa ang ang mga dokumento kag subong adlaw i-file ni ang kaso nga murder man batok sa nasambit nga suspetsado kay alias sa Nunoy ni. Kag sa karon padayon pa nila nga ginapadalman man ang ila sining investigasyon bangod nga wala pa diri nila matukiban man kung ano gidyang madalom nga motibo sang suspect sa pagbuno patay sa sining minor de edad. Sa dugang panamon diri nga mga balita diri man sa palibot sa ngamon sining probinsya, arestado man niyo ang isa ka persona matapos nga makuhaan sang armas sa luthang, granada kag shabu sa bahin sang barangay San Esteban, Banwa man niya sang Pilar. Natabo ni kapon sang kaganhon sa nasambit nga lugar kung sa diin na aresto ining suspect nga si Zacarias de los Santos nga naktuhan gido sa amon sini nga Pilar PNP nga nagapakawal-kawal sang iya sini kalibre 38 nga armas lutang kag minaoy man sa nasambit to nga lugar. Residente ni siya sa barangay San Ramon sa amo man nga Banwa, pero nangayaw pa ni siya dito sa may barangay San Esteban. So pagdakop siya sa mga kapulisan sang ginchekyar ni ang iya sini nga baga ay diriyo kag na anuman na kita nga may ara ini sang granada nga dala. May sulod nga granada to ya bag kag may nakuha pa nga 3 ka sachet sang or isa ka sachet sang ginapahayag nga shabu. Sa karon nakaunong na ni siya sa karsel sang Pilar Municipal Police Station. Natalana man nga pasakaano sang patong-patong kaso sa subong adlaw. Suno naman kay Police Major Alfred De Leon ang hepe man sang Pilar PNP nga ginapayag man nga ining suspect ni ang may mga record man sang pagpangawat diri sa may syudad sang Rojas kaganay na nga napriso kag subong man didto sa may Banwa sang Pilar. Kag sa katapusan namon diri nga balita man sa palibot sa ngamon sining probinsya kapon ginhiwat man ini nga emergency meeting sa amon sining Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council agud nga irekomendar na sa amon sining sangguniang panlalawigan ang pagpaydalom sa bugos nga probinsya sang Capiz sa state of calamity bangod man niya sang tuman nga epekto sang El Nino sa amon sining probinsya. May bulan gani may 5 na ka mga banwa ang nagdeklarar niya sang state of calamity, namely ang banwa sang Tapas, banwa sang Panay, Pontevedra, Dumaraw kag Maayon. Kag kapon man to report man sa amon sining provincial agriculturist nga naglabot na sa kapin na 400 million pesos ang nangin kahalitan sang tuman nga kainit karon or drought diri sa amon sini man nga probinsya pag-abot sa amon sini nga agricultural crops. Maluwas sina naglabot man sa masobra 7,900 ka mga mangunguma ang apektado sining nasambit nga El Nino phenomenon kag naglabot man sa masobra 2,000 ka hektarya sa ngamon sining agricultural area ang totally damaged kag masobra man sa 4,000 ang partially. Now, subong adlaw magahiwat naman sa special session
ang amon sining sangguniang palalawigan para aprubahan ang nasambit nga resolusyon kaga opisyal nang madeklarar man ang state of calamity diri man sa probinsya sang Capiz. Sunod naman kay Attorney Sheila Artillero, ang amon sini nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer, nga lauman man nga sa tion nga maprubahan ini karon sa ngamon sini nga sangguniang palalawigan ay sarang na nga magamit sang tagsa ka mga LGUs ang ila sini nga Quick Response Fund. Kag nagmando naman sunod diri sa iya ang gobernador nga magpadala na sa mga special communications or mga letter sa mga national agencies agod nga magpangayo sang bulig bangod sa sining nangin epekto man sang El Nino sa amon nga probinsya. Amon ni so far ang mga balita namon diri man sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Maraming na salamat, Bombo Salty, Bombo Radio Rojas. Sailo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, nagaalboroto diri ang mga ati community matapos ang ining pahayag sang Department of Agrarian Reform o KONDAR nga tiyang amon nga mga displaced ati community kapin ini no sa 44 ka miyembro sang Boracay ati community nga tinauna na nga ginakansela ang ginatag sa ila nga Certificate of Land Ownership Award o CLOA nga nauna pa nga ginatag sang 2018 ni former President Rodrigo Duterte matapos ma-deplace kag nagpromesa ang Department of Agrarian Reform nga tagan sila liwat sang CLOA naisipan diri kag ginapabutyag nga dira sila pagatagan sang Certificate of Land Ownership Awards sa may bahin sang Hamindan, Capiz. Sa legislative inquiry man sang amon niya sangguniang panlalawigan diri sa probinsya sa Aklan, ginpayag ni Attorney Dinopol nga dapat hatagan ini sang simpleng intimidation kay ang ini nga mga katutubong ate makabig nga may ara ini sang paglabag sa ilang kinamatarong, especially karapatang tao kung ini sila ang iga saylo or pagatagan abisang duta dira iya sa may bahin sang Capiz, although ginambal man sang amon nga Philippine National Police nga peaceful kuno ang lugar dira sa may bahin sang Hamindan, Capiz, pero syempre suno man sa spokesperson sang Bato community kay Marietta Tambuon nga ilayo sila ya sa Boracay kay ti makabig nga sila ang makabig ang Boracay ang ilang ancestral domain kanti syempre based man sa history sang amon nga Boracay, history sang Aklan ang naunaya nga mga sinauna nga tawo sa Boracay waay pa sang development nga nagakatabo ang mga katutubong ati na ang dira nga naga-star pero kulang lang gid sa kaalam amo tungati sang na-develop na sila pa ang ginpang palayas sa part sang ati community sa Boracay di sila ya magpasugot nga dira sila ya pagatagan sang duta kag pagawardan sang CLOA sa Hamindan, Capiz nga away na gid sang duta ang Aklanaw. Samtang dugang nga balita man diri sa amon ang ini nga manami man nga development diri sa amon nga probinsya sa Aklan kay nagadinamo na ang mga kabanwahunan diri sa amon nga nagadeklara na sang ASF free o kung ginatag na sang aton nga Department of Agriculture Western Visayas nga na may ara na pwede na kami makahatag sang ini nga ginatawag nga local declaration of ASF freedom pero banwas ang banga kag makato kag hoping man kami nga provincial level na gid o kun ang amon bilog nga probinsya na gid ang ini nga maging ASF free para diri luwas na kag pwede na nga makabaligya kag hindi na magkabalaka ang mga nag-aalaga sang baboy sa ilaman nga pag sugod man sa pag-alaga sang ini nga mga baboy. Kagti dito syempre amat-amat nga magabarato ang presyo. Samtang sa mamalagkuan man namon nga mga police report ginalabo sang isa ka bata or amay ang iya nga bata matapos nga ginsamad sini ang iya nga bag-ong bakal lagid nga flashlight natabo ini sa may bahin sang barangay Kinalangay Viejo sa banwa sang Malinaw kung sa dinti hubog ini nga 50 years old nga amay
kag ti ginlabo niyang iya nga bata nga 16 years old. Parehos ini nga hubog kag ti while may ara diskusyon ay balaan pagid sang amay nga ginsamad sini ang iya nga bagong bakal nga flashlight dito kag iya nga gin labo na kang kunin isang laso sa iya nga baga kag padayon man nga naga pamayad. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangulang nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Damo kita, salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon tari nga mga nagapanguna nga balita, nagapati diri nga anay chairman sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council nga ginpadalian sa nga komitiba ni Councilor Attorney Sanfri Cabaluna ang ining pagpasar sa nga tricycle route plan kati sunod diri kay Attorney Romel Duron nga sa iya pagpamangkot sa komitiba sa mga eksperto nga ginasay ni Cabaluna kag sa pulis lunsay wala nakahibalo ang mga ini kaangot sa pagpatuman sang amo nga route plan. Di sunod diri kay Duron sa paghimo sa ruta dapat kuno nga ti kabalo ka magdepensa kag kun pila ka units ang kinahanglan sa ginaduso nga tricycle route plan kag importante ang scientific data sa diin hindi preparado ang komitiba sa pagpatuman sang amo kuno nga tikang. Samtang sa dugang panahon dali nga balita, Bombo Radio Western Visayas magapatigayon sang independent investigation ang National Police Commissioner Napolcom kaangot sa paglaptas ang video nga wala sang may nagasabat kag sirado ang gate sang may nagpangayo sang bulig sa San Enrique Municipal Police Station. Disunod diri kay Attorney Michelle Yotoko ang spokesperson sang Napolcom Region 6 nga nagmando na si Regional Director Attorney Jerome Asuga nga padalman ang ining reklamo kag ikumuron kung matuod nga nagakatulog ang mga naka-duty nga pulis rason nga ti wala ang mga ini nagasabat sa nagapangayo sang bulig. Magapadalaman sila sa ilang mga personnel nga maga-imbestigar sa hitabo kag panumduman sini sa mga pulis nga likawan gid ang pagtulog sa tion sang duty hours kag sa tion gani nga mapamatud-an nga nakasalangin ning mga duty personnel magapangatubang gid sila sang kaso administratibo. Pero ti malain lang ko Bombo Jairi ang ining natabo diri sa amon sa may banwas ang istansya kun sa DNT isa ka mayor nagpasaka sang kaso Bombo Jairi sa iyang municipal council halin sa vice mayor pakadto sa miyembro sang municipal council bangod sa ginaaligar abuse of authority kag corruption ti makon mo. Isa versus Pilanes Lacabilog kadamo ini sa ila kay ini bangod ang pagpasaka dari ni Mayor Marilyn Mosqueda Bombo Jairi sang kaso bangod nga ti humalin sa siya nagpugtong alkalde terminal lang kuno nga ginaslash yang iya nga budget ti makon mo na 800,000 ang ginpangayo sang 2023 nga budget Bombo Jairi para sa Office of the Mayor para kuntani sa educational assistance sa mga kabataan pila lang ang gina-approve 10,000 pesos Bombo Jairi. Grabe, Bombolensi ba, no? Out of 800,000 pesos, 10,000 pesos lang. Tiyanon lang na sang Office of the City Mayor man para sa nasambit man kung taning proyekto, bala. Ti imagine sa City Council, halin gid sa tanan nga mga kansilor sa Bombolensi, kag sa BC Alkalde, do wala gid dira sang kumbaga do kaapin ang alkalde. Ano na dira Bombolensi? How hindi dira mga kaalyado ang iya nga mga upod sa pagserbisyo Bombolensi? Actually, Bombo Jairi, Bombo Radio Western Visayas, ang BC Alkalde ni nag-updanay man ni sila sang eleksyon gani kay tinaghinyo nga maupod sa kay Mayor Lynn Mosqueda gani kay subong do may ara iya sang war pero tiway kabalo si Mayor Mosqueda kung ano ginibla ang rason sang miyembro sang council kag sang BC Alkalde ko nga masami na lang ginaslas ang ginapropose niya nga budget manging gani sa donasyon nga ambulansya sang Korean government ang ginapangayo lang di kuntani sang Korean government Bombo Zaldi nga i-transport lang abi halin to sa Koreang ambulansya pakadto dari sa Banwa sang istansya ti karon na ngayo sang budget ang Office of the Mayor para sa balaydan sa transportasyon ang gin-approve lang gid nga budget Bombo Zaldi makon mo 10,000 man sa gyapon. Baw kaluluoy lang galing ni si Mayor Mosqueda. Ni daw gina ni siya gina pulihan ni sa sangiya mga kaupdana no? Balanta
ang vice mayor dira karon or ang vice mayor mga kordero na kay sang una daw amo manadang nagadumala gani isang istansya na kag isa pa kung nagtaon tagani karon Bombolinse, Bombo Radio Western Visayas sa istansya maumuad ng Abanwa kay man may mall gani na may fishing port no kag nagagi pag dagadungka pa nadang barko now with that karon do basi bala may kalain sila buot sa alkalde that's why ginainipit nila Bombolinse. Ati do amo gid day mangin gani sa pagpangayo lang sa budget para sa repair kag maintenance sang municipal building kay tinagatulo ko nagaulan. Why gid nila ginaprobahan mo gindilit gid nila ang gipangayo nga budget sang alkalde ti karon si gobernador defensor na lang ya ang nagbudget sang building nga 5 million pesos sa makon mo na mo ba April. Insakto gid Bombolense pero ti apektado ang mga programa kag proyekto nga para mantani ina sa mga pumuluyo sang istansya dira sa may bahin sang Iloilo. Ang malisod dira Bombolense, ginahaluan nila sang ilang personal nga intensyon ang ini nga pagbudget para sa mga pumuluyo. Sino ang makaluluoy? Ti ang mga pumuluyo nga ti sila tani ang magaganar sa mga programs and projects para sa ila tunga banwa. Ti amo gid naabi ang malisod kun ang aton nga mga ginailiher man nga mga magadumala sa aton nga banwa or sa aton nga probinsya. May ara gid nga pagpamulitika nga ginatawag even right after the election Bombolense. Ati amo gid kaluluoy ang mga pumuluyo. Sige lang alang na ako nga tempo hindi na papalik. Madamong nga salamat sa atong mga sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 54 minutos ang nakaliga sa takna alas 5 sang aga. Wala nang sabi nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalaga sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill
kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto las 6 takna sa agaming aga makabombo. Nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Mayo 24, tuig 2024. Kagaron dito na kita sabay sa ato sa ring mahadlain sa mabalita lokal. City Government sa Kabankalan magabulig sa pamilya sang amay nga nang labo sa asawa kag 4 nga makabataan. Antes nagutas sang kabuhi sa barangay Tapi. Isa patay 3 pilason matapos naglabuanay kag nagbun-anay ang duha ka pamilya nga wala nagkaintindihanay sa syudad sang Silay. Budget para sa Negros Island Region isa ka sa mga ginakonsiderar antes manginlayi ang hagna nga magatukod sang bag-o nga rihon sa mabalitan national relasyon sang Senado.
Senado kag House of Representatives kaayuhon ni Senate President Chis Escudero antes diskusyonan ng charter change. Divorce bill pagadesisyonan sa mga senador santo sa ila konsensya kag personal nga pagpati suno kay Escudero. Babayi nga OFW nga on board sa Singapore Airlines flight nga nakaangkon sang severe turbulence, nag-agom sang neck fracture kag back injuries. Sa balita international, Iranian President Ibrahim Raisi nga napatay sa helicopter crash ginlubong na kahapon. Italian teenager nga si Carlo Acutis nga nagtaliwan bangod sa leukemia sa edad nga 15 anyos iga deklarar bilang santo. Balita sa negosyo, budget surplus ang gobyerno sa Pilipinas nagdubo sa bulan sang Abril. Sa balita sa hinampang Dallas Mavericks, abanse na sa series ang NBA Western Conference Finals batok sa Minnesota Timberwolves. And kung sa balita sa entertainment, founding members ang banda nga Train nga si Charlie Colin ginbawian sa kabuhi matapos nakadanlog sa banyo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga kagkaroon. Makabombo lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Detalye sa mga balita lokal. Nagpasalig ang punong barangay sa Barangay Tapi sa Cabancalan City. Negros Occidental nga buligan sang maini ang mga biktima sa pagpanglabo sang padre de pamilya. Nga nagutas man sang kabuhi nga gimpahayag may nervous breakdown na. Madumduman nga ginlabo ni Yomel Francisco ang iasawa kag ang mga kabataan nga nagedad sa 1 katuig, 3 katuig, 6 kag 9 katuig. Samtang 13 anyos naman sa bata ang nakakita sa pag-utas sa kabuhi sang amay. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Giovanni Ibanez nga mayara sang mabulig ang barangay sa napatay samtang syudad sa Cabancalan ang mayara man sa gimpain nga pundo nga may mo makabulig sa biktima nga yara sa ospital. Suno kay Ibanez wala man sang record ang pamilya sa barangay kag isolated man ang natabo. Suno sa punong barangay nga may diferensya sa paminsaron ang amay nga si Yomel Francisco nga naglabo sa asawa kag 4 ka mga kabataan. Gipagman sini nga nag-umpisa lamang ang nag-umpisa lamang nga nagbatsag ini sang nervous breakdown sa ini may ginlabo man sa sang may tagob nga binangon gani wala na pilasan ang biktima. Ginanantaw man nga gindakop ini sang nervyos nervyos matapos ginserbihan sa warrant of arrest. Wala man ginatagan sa pagtamod sa pamilya bagod ini ang maayo man kun kaisa. Sunod diri sa tion nga magabot ang bangkay sa balay sa mga nalisdan ang barangay magapadalaman sang team agud mabuligan ang maini sang ila makinanglanon bagod hindi man lipod nga pigado ang pamilya. Sa pamilya, ang assistance ila sa napatay. Kung sa mga pasyente, so parang wala ko update. Pero ang ato niya nga city government sa Cabancalan, may ginbutan na ito yung pundo sa Kwanman video sa paayos ang bulig. Kaso lang kung wala sa may kapasilitate man to, hindi na sila kapayo dito. So, ang siyudad sa Cabancalan, may pundo na to sa regional hospital, ma'am. Ang kabayan sa paig ni punong barangay Giovanni Ibanez sa Barangay Tapi sa Cabancalan City, Negros Occidental. Nagpasalig man ang alkalde sang syudad sang Cabancalan nga magahatag ini sang bulig sang pamilya ni Yomel Francisco nga nagutas ang kaugalingon nga kabuhi matapos nga ginlabo ang asawa kag 4 ka mga kabataan sa Purok Ibos, Barangay Tapi, Cabancalan City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mayor Benji Miranda, ang syudad ang maghahatag sa burial assistance agud nga mahaya kag mapalubong si Francisco. Suno kay Miranda, maghahatag man siya sang personal nga bulig sa pamilya kag ginpahayag man sini nga makig-angot man ini sa Regional Office ng Department of Social Welfare and Development para sa duga nga bulig. Madumduman nga samtang nagapreparar sang panyapon ng iloy kag mga kabataan wala sang karason-rason nga ginlabo sa ngamay ang iya pamilya gamit ang binangon. Ang 6 kag 9 katuig nga bata nga sang mga ini ang gindala na sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital matapos makaangkon sang samad sa likod kag ulo. Ang iloy kag 3 katuig nga batang yara naman sa Cabancalan District Hospital samtang nakagwa na sa ospital ang 1 katuig nga bata. Samtang wala naman nasamaran ang 13 anyos nga bata nga amo ang nakakita sa pag-utas sang amay sang iya kabuhi pinaagi sa pagbuno sang kaugalingon. Sa investigasyon sang kapulisan masobra 2 katuig na nga nagasuprer sang nervous breakdown ang mangunguma nga amay. May sa city, may personal ko na actually kapadulong ko na iya pero ara na daan sa mga napadyan, sa mga hospital, kabuli ko na git-increase ko na sa 10,000 ang hospital, laboral, may ara mag-increase ko na sa 10,000 from so do mo na damo plus personal pa ko may ginadulong pero hindi gina pwede nga wala buli kag may ara gid na.
Ang kabahin sang pahayag ni Kabangkalan City Mayor Benji Miranda. Dako ang kasubo sang subang sang nga bata matapos ginlabo sang iamay ang ila-iloy kag apat niya ka mga manghod antes sila mag-utas sang iya kabuhi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Harold Francisco, 19 anyos, kargador sang paya, kon sang paya sang Miyerkules lamang ini nagpauli agod magdulong sa allowance kag bulong sang ila amay sunod diri siya kag ang 16 anyos nga utod nga babayi nga era sa Manila lamang ang breadwinner sa ila pamilya subukod sang nagsufrer sa nervous breakdown ang ilang amay. Sunod kay Harold antes siya nagbalik sa trabaho ginhakos pa ini o kon sini ang iya amay kag ini ang nagtugon nga dala na lamang sini ang iya nga magpanapton bagod ini ang mapreso. Ginalantaw ni Harold nga kon wala ini naglakat mahimo nga sila sang iamay ang kung nagkaengkwentro. Nakibot na lamang ini sang nagtawag ang barangay kagawad sa ilog driver kag siyang ginambalan nga magpauli. Apisar nga natabo wala man o kung apisar sa natabo wala man ini nakig sa amay bangod nga kay balo ini nga hindi sinihungod ang natabo. Sunod ang ila amay may nakaway sadto kag sang may namatyan sila nga himatan natabuan nga nagitay ang amay kag ang kaaway sini sa haya. Dito ginabo sa ila amay ang iya nga kaaway apang bagod nga yara sa tagob ang binangon ini ang wala napatay. Sa sila ang nagsaylo pa sa Negros Oriental apang sa pagbalik sa syudad sang Kabangkalan ini ang ginserbihan sang warrant of arrest na preso sa 5 ka adlaw nga may apang nakagwa man matapos madismiss ang kaso. Apang sa 5 ka adlaw nga yara sa prisuhan ini wala nagakaon-kaon kag nagatulog kag sa pagwa didto na nagtuhaw ang sintomas sa nervous breakdown. So kay Harold may mation nga kon ginaabot ang ila amay ini ang nagapahayag na lamang sang Diyos ko buligi man kami hindi pagpabay ang pamilya ko. Apang kaangay nga ini ang napierde sang iyawa. Plano sa nga kon makagwa na sa ospital ang iya mga himata ipaguba na lamang sa ang ila balay kag dalon sa Negros Oriental ang iya iloy kag mga kauturan. Kagapon anak na ko nga manaog da sa balayo, nagkuan siya ako nga naghakos kag nagsiling siya nga dalaan na lang na tanan mga bayo, pero ang akong paglantaw sa imo mapresyo kagid. Siguro kun amo tong mga siling nga samtang gambal sa nagakos akon, ang ginasiling nga mapresyo ko kun pagkatabo nga ari ko di basi kun way sang may natabo nga pila sa akon mga utod basi kun kami nga duwa ang kun abuton as sang nervyos siya kasami na ginamit lang Diyos ko. Buligi mga hindi pagbabayi pamilya ko pero do na dalagid sa blana perde gid sa guro sang panulay guro. Si Harold Francisco ang subang nga bata ni Yumel Francisco. Sa iban pagid nga balita, isa ang patay samtang 3 ang pilason matapos ginlabo kag ginbuno sa Hacienda Panaugao 2, Barangay 4, Syudad sang Silay, Negros Occidental sang Miyerkules, Mayo 22. Ang napatayng ginkilala kay Ceciron Bautista, 55 anyos kag amay sa isa sa mga pilason nga ginkilala kay Ronald Bautista, 31 anyos samtang ang isa naman kanapilasan amo si Andrew Mondragon, 25 anyos kag mga residente sang nasambit nga lugar. Ginkilala naman ang suspect kay Meljon Mediane, 39 anyos kag residente man sa Hacienda Panaugao 2, Barangay 4, Silay City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay City Police Station, santo sa inisyal nga investigasyon nagpadulong ang mag-amay nga Bautista sa balay ni Meljon agod nga mahitso kung tani ang daan nga hiligot anon. Suno kay Daroca nagluntad ang pagbinaysay sa tunga ni Ronald kag ni Meljon bangod ini ang yara na sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Si Mediane ang nagkuha sang kutsilyo kag ginbuno si Ronald apang hindi man patal ang pilas. Nagtambag naman si Ceceron kag apang ini ang ginbuno naman ni Mediane. Suno kay Daroca agod nga depensahan ang kaugalingon kag ang amay sini nagkuha si Ronald sang espading kag ginlabo si Mediane apang hindi man patal ang pilas sa butkon. Nagtambag naman si Mondragon kag ginsagang ang espading kun sa diin na pilasan man ini. Gindala man gilayon sa ospital ang mag-amay nga Bautista, si Mediane kag si Mondragon sa ospital apang ang mag-amay nga Bautista ang wala gid natabangan. Sa karon, istoryahon pa sa mga kapulisan pamilya Bautista kung magapasaka sang kaso bato kay Mediane. So, gulpi lang na nagsinabtanay sila. Ginbuno ni siya nga yung suspect si Ronald. Si Maligin buno ni Milton si Ronald daw. So, sa nakita ni sa tatay ni Ronald, ginbuno ay bata, nagpasipay siya. Sa tingin ginbuno man sa liwat ni Milton, amugin siya ang naigo kayo daw sa lower abdomen daw nagbuwa gini mga tinain niya blaw. That's why siya gidi ang una nga napatay. Pero si Ronald nakasurvive niya siya.
Si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay City Police Station. Sa katapusan nga balita lokal ginpahayag ni Senator Amy Marcos nga ang isa sa mga ginanataw nga problema antes mangilayi ang Negros Island Region Act abo ang budget allocation apang positibo man ini nga ginapakitaan ini sa karon sa gobyerno sang paagi. So kay Marcos maramo sang nakatambak nga mahagda sa Senado kag magliga di semana lamang natapos ang ilang session kag baga schedule man ini magduga o kon sa hindi magdugay. Gipahayag man sila nga ang problema sa NAR bill amo ang dako nga budget nga kinahanglanon para sa mga infrastructure kag promisa nga ang mataytay sang nagliligad pa apag ipagman sini nga ang mga mamalidha ang naghimo man sang tikang agud nga mahimuan sang paagi nga mapainan sang budget ang NAR bill. Positibo man ini nga hindi magdugay ang nasambit nga layi o kung nga hindi magdugay mangin muman ang nasambit nga hagda. Sa totoo lang, ang dami-dami natapos ngayon. We just finished the last session this week. So I'm certain it will be scheduled shortly. Ang problema kasi with the Negros Island bill, which will become law, is that it requires quite a large budget. A budget allocation yan. So I'm sure they're computing what is necessary to start transferring offices. Ang kabayan sa pahag ni Senator Amy Marcos sa pagpatulong sa Cadiz City sa Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 sa aga makabombo sa amon sa ringa pagbalik. Ibalong tapin ako ling rakat sa panahon, nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center, ang mga detalye sa mga balita national, international, kag iban pa, pagkatapos gidamang sini. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo
nigarilyo na human ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist kung Balik sa ato sa Liga Pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligid sa takna, alas 6 aga makabombo. Ibalonta pinakuling rakat sang panahon, nagikan sa ato sa Ringa Bombo Weather Center, kaupon si Bombo Jairi de los Reyes. Bombo phones, mga kabombo, alas 2 kay nasang kagahon ang low pressure area nga yara sa nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur ang nagdevelop na bilang tropical depression kag ini ang pagatawgon nga Bagyo Aghon. Alas 5 kay nasang kagahon ang mata sang Bagyo Aghon ang nasiplatan nga yara sa 340 kilometers sa nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Ini ang nagahulag padulong sa nakatungdan na aminhan nakatungdan sa kada sigon nga 30 kilometers per hour. Dala sa niya kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometers kada oras, malapit sa sentro kag may pagmadlos ang hangin nga nagadangat sa 55 kilometers per hour. Subong nga aga, yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 sa Eastern Samar, Dinagat Island, Siargao Island kag bukas Grande Island. Bangod sini ang nasambit nga mga lugar ang makaeksperyensya sang hangin nga nagadangat sa 39 tubtob 61 kilometers per hour sa masunod nga 36 ka oras, ukon lauman ang panalagsa nga pag-ulan sa masunod nga 36 ka oras. Lauman naman nga ang iban nga bahin sang Eastern Visayas kag Caraga Region ang igapaidalom sa wind signal number 1 karon sa udto ukon karon sa hapon. Subong adlaw makaeksperyensya sang ulan nga nagadamol sang 50 tubtob 100 mm ang Surigao del Norte, Dinagat Island sa northern portion sa Surigao del Sur, eastern portion sang Southern Leyte kag ang southern portion sang Eastern Samar. Magatuga man ang Bagyo Aghon sang mabalod nga kadagatan sa northern kag eastern seaboards sang Eastern Visayas kag eastern seaboards sang Caraga Region subong nga Biyernes, gani ginapahalog ang mga mangingisda nga nagagamit sang magagmay nga mga sakayang pandagat. Ang Bagyo Aghon ang ginalantaw nga magahulag padulong sa northwest o north-northwest halin subong nga Biyernes tubtubwas samtang amat-amat ini nga nagabaskog. Ini ang ginalauman nga mangin malapit o kon magalandfall sa vicinity sang Eastern Samar buwas sa aga bilang isa ka tropical depression. Sa antad sang temperatura sa Bacolod City 26 to 33 degrees Celsius, 69% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 5 km per hour, cloudy. Metro Manila, 28 to 34 degrees Celsius, 3% ang tsansa ng pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 13 km per hour, mostly cloudy. La Union, 28 to 33 degrees Celsius, 4% ang tsansa ng pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour, partly cloudy. Rojas, 27 to 32 degrees Celsius, 95% ang tsansa ng pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 10 km per hour, cloudy. Cagayan de Oro, 26 to 31 degrees Celsius, 54% ang tsansa ng pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour, light rain showers. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:25 subong aga kag magatunod alas 6:05 karon sa hapon. Samtang sa bahin sang heat index 44 degrees Celsius ang sa bahin sang Negros Occidental, Dipolog, Puerto Princesa, Aborlan, La Union, Dagupan kag Bacnotan. 45 degrees Celsius sa Iloilo Province, Zamboanga City kag Occidental Mindoro. Kag 46 degrees Celsius naman sa Iloilo City, Capiz, Rojas City, Cuyo, Apari kag Lawaga. Para sa weather update, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagaroon, mga kabombo, lito na kita sa mga detalye sa mga balita nasyonal.
Luyag anay ni Senate President Francis Chis Escudero nga makayong relasyon sa Senado kag House of Representatives sa antes diskusyonan ng mga proposals sa agod nga i-amend ang 1987 Constitution. Ini ang sabata ni Escudero matapos nga nagpabutyag sang optimism si House Speaker Martin Romualdez nga ang Senado sa idalom sa pagpamuno ni Escudero ang magakonsiderar sa pag-amend sang ilang ginilaragway nga restrictive economic provisions sa Constitution. Sa kapihan sa Senado kahapon ginpasalamatan ni Escudero sa Romualdez sa ibaayo nga matinaga kag sa pagrespeto sa prerogatives sang Senado bagod ini ang iya counterpart sa Kamara. Sunod diri siya ang makikita sa House Speaker sa tion nga sang break agud nga diskusyonan ang ilang relasyon kag makahiyo ang kinahanglan nga kayuhon sa relasyon sa duha ka chamber sang Kongreso kag pagtukod sa rules kag protocols kung paano mag-coordinate nga may respeto natuloy sa ginaduso sang Kamara kag sang Senado agud malikawan ang mga misunderstandings kag miscommunications. Nagalaom si Escudero nga wala na sang pagbayluanay sa di maayo nga tinaga sa tunga sa duha ka chambers in kaso nga may mga disagreements sa ilang mga positions sa charter change bangod ini ang makabig nga unparliamentary. Mag-uusap kami ni Speaker Romualdez itong mga darating na araw. Nagpadala na siya ng congratulatory message at nagpapasalamat ako. Sabi ko sa kanya, mag-usap at magkita kami sa darating na linggo marahil para mapag-usapan una sa lahat ang relasyon ng Kamara at ng Senado na sana maayos, wala nang palitan na maanghang na salita dahil kahit naman hindi kami nagkakasundo sa isa o tatlo o maraming bagay, hindi rason yun para maghugas kami ng maduming damit ika nga sa publiko at magsabihan ng kung ano-anong salita na hindi parliamentary. Sa loob o sa labas man ng plenaryo, hindi bagay sa mambabatas magsalita ng unparliamentary remarks. Doon muna siguro kami magsisimula bago namin pag-usapan yung ibang mga bagay pa. Ang kabay sa paig ni Senate President Francis Chis Escudero. Ginathag sa isa ka senador nga padayon ng trabaho sa Senado sa pihak sang gulpyada nga pagbag-o sang liderato kung sa diin giniliher si Senator Chis Escudero bulos kay Senator Mig Zubiri. Sunod sa pahayag ni Senator Amy Marcos kadungan sang iya pagbisita diri sa Negros Occidental, nag-intra na lang ini sa Botohaya Pisar nga naulihi ini sa pag-abot bangod halin pa ini sa Mindanao agud nga maghatag man sang bulig. Sunod kay Marcos nagboto na lang ini Pisar nga late ini agud nga indi na makahatag sang confusion kag makahimo sang delays. Sunod diri bisan ano pa nga politika ang sa likod sang gulpi nga pagbago sang liderato sang Senado ang importante ang kayuhan sang mga pumuluyo. Sunod kay Marcos madamo sila sang napasar nga hagna kaangay lamang sang National Procurement Act kag amendments sang Rice Tarification Law. Sunod diri sa pihak sang natabo padayon sa gihapon ng trabaho sa Senado. No matter what the politics involved is, it's important that our work for our people continue given the high cost of living, the gasoline prices, and also all the rest. So, right now, we were able to finish the National Procurement Act, the tarification laws, the many different important legislation. Wala naman na hito, tuloy-tuloy naman. Si Senator Amy Marcos. Samtang ginpaigdaman ni Senator Considered President Francis Chis Escudero nga pagdesisyonan sa Senado ang natuloy sa divorce bill santo sa konsensya kag personal kapag pati suno kay Escudero ang personal sining panindugan among nga mas palaron kag o kon palaparon kag himuon nga affordable kag accessible ang annulment nga hira sa family code sa karon. Sunod diri ini ang paagi sa pagpanugot sa Public Attorney's Office nga batunon ang makaangay nga kaso. Sunod sa iyan ang paig naman ang Korte Suprema nga hindi na kinahanglan ang psychologist agud nga mapamutunan ang psychological incapacity. Ikatatlo sunod kay Escudero among atagon sa Kongreso kung ano ang makonsiderar nga psychological incapacity agud mabuhinan ang away ginahimo kag debate bangod kung ginamo kag debate bangod badugay naman nga may annulment sa Pilipinas. Sabay naman sa divorce bill nagbaga depende sa personal nga pagpati kag konsensya sa mga senador ay ilamangin panindugan na tuloy diri. Amidaro naman si Escudero nga wala pa niya nabasang version sa House of Representatives sa ginaprobahan nga absolute divorce bill. Ang posisyon ko kaugnay ng divorce ay conscience at personal vote. Walang party, walang majority or minority stand dito. Personal na desisyon base sa kanilang paniniwala at relihiyon ang mangyayari dyan sa kada senador. At bilang tagapangulo ng Senado, wala akong balak
dumiin pabor o kontra dito. Ang personal stand ko ay ito. Mas nais kong palawakin at gawing affordable at accessible yung annulment na nasa family code natin ngayon. Ang kabayan sa pahayag ni Senate President Francis Cheese Escudero. Ginkumpirmar sa isa ka senador nga wala pa nakalabo sa Senado ang House Bill 9349 ukon ang Proposed Absolute Divorce Act. Nahibaluan niya sang Miyerkules, Mayo 22, gin-aprubahan sa third and final reading sa House of Representatives ang Proposed Absolute Divorce Act na 131 affirmative votes, 109 negative votes kag 20 abstentions. Suno kay Senator Amy Marcos, mayara ini sang kaugalingon nga version sang divorce kag ini ang legal separation. Aminado man ini nga may mga senador ang hindi pabor sa divorce kaangay lamang ni Senator Joel Villanueva kag anay Senate President Vicente Soto. And we had an agreement because there are some senators, such as Senator Joel Villanueva at that time, and previously Senator SP Tito Soto, who were objecting to divorce, but would consider legal separation. Sometimes with legislation, you have to take small steps, and that was my thought. Ang kabahin sa pahayag ni Senator Amy Marcos. Ginpahayag sa Department of Education o DepEd nga ang desisyon nga pagbalik sa old school calendar ang wala nakabase lamang sa weather conditions nga nag-apekto sa in-person classes. Sa suro ka DepEd Undersecretary Michael Powa, ang iningatikang ang bagod sa pila ka mga factors kalakip na ang potential boost sa tourism sector sa pungsod. Suro kay Powa, suro diri nga hindi na lamang ang mainit nga tiyempo ang gitunaan sa pagbalik sa old school calendar bagod may pros and cons ini kung sa diin pwede nga mainit pwede man nga ginabagyo kung ginabaha. So rin nagdesisyon na ang ahensya nga ibalik na sa old school calendar bagod ini ang luyag sang mga pumuloy santo sa survey sa kag ikaduha nga local tourism economy sa pungsod ni Binakon summer months. Matapos sa isa ka consultative meeting kaupod kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ginfinalize na sa DepEd ang plano sa gayon nga pagbalik sa old school calendar kung sa din ang klase ang magasugod sa Hulyo o kung Hunyo kag magatakop sa bulan sa Marso. Para sa school year 2024-2025 ang klase magasugod sa bahin sang Hulyo 29 tuig 2024 kag magatakop sa Abril 15 tuig 2025. Pagkasunod ng academic year 2025 to 2026 ang school days sa magasugod sa Hunyo 16 tuig 2025 kag magatakop na sa Marso 31 tuig 2026. Sa katapusan nga balita national nakaangkon sang neck fracture kag back injury sa isa ka babae nga overseas Filipino worker nga on board sa isa ka Singapore Airlines flight nga nakaangkon sang severe turbulence. Sa statement sa Department of Migrant Workers, ang nasambit nga OFW ang nagpaidalom sa surgery sa Bangkok kahapon agod mabulong ang neck fracture. Suno sa ahensya, wala pa sa karon sang detalye na tuhoy sa treatment o surgery para sa iya back injuries kag nagapabilin niya sensitibo apang estable ang iya kondisyon. Ginbisita naman sa mga representatives na gikan sa Philippine Embassy sa Bangkok kag OFW ang OFW sa ospital sang Miyerkules. Isa pagid ka Filipino nga sa 62 anyos nga lalaki nga yara man sa kaangay nga flight ang naka-confine sa intensive care unit o kon ICU matapos nangin unconscious. Padayon naman nga ginamonitor sa mga doktor ang iya kondisyon para sa duga nga evaluation kag pagbulong. Samtang isa ka Filipina staff nurse nga naka-base sa United Kingdom kaupod ang yabana kag duha ka tuig nga lapsag nga lunsay mga pasahero man sa Singapore Airlines flight SQ321 ang yara na sa estable nga kondisyon suno sa Migrant Workers Office London. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos sa kaligid sa takte ang alas 6 sa aga makabombo sa kita sa mga detalye sa mga balita international. Gilubong na ni si President Ibrahim Raisi sa Iranian Holy City sang Mashhad sang Huwebes ko sa linibo ka mga pumuloy ang padulong sa mga dalanon agad nga magtambong sa iya nga lubong. Apat ka daw antes ni nagtaliwan sa isa ka helicopter crash. Si Raisi sa 73 anyos ang ginalantaw kung taning isa ka kandidato nga magabulo sa 85 anyos sa Supreme Leader nga si Ali Khamenei nga amo ang may ultimate power sa Iran. Si Mohammed Mokber ang
ang Vice Presidente sa karon nagaserbi bilang interim president tubtob sa eleksyon sa Hunyo. Ang burial ceremony ang gitabogan sa Iranian government kag military officials kasubong man sa mga religious personalities. Madamo sa mga bulak ang ginpanghaboy sa bahinsang lungon sa presidente samtang ini ang mahinay nga nagalakat padulong sa Gold Dome Imam Riza Shrine, ang pinakabalaan Islamic site sang Iran kag ginreverse bilang resting place sang 9th century imam nga si Ali al-Riza. Antes ini libo ka mga Iranian ang naghatag sa pagrespeto sa lungon ni Raisi sang ini ang ginpalibot sa sidlangan nga syudad sang Virgin. Sa katapusan nga balita international, natala na nga ideklarar bilang isa ka Catholic saint ang Italian teenager nga si Carlo Acutis nga nagtaliwan bangod sa leukemia sa edad nga 15 matapos gin-attribute sa iya intercession ang isa ka milagro suno sa Vatican. Si Acutis ang iga canonize o kon igalakip sa canon o kon roster of saints sang simbahan Katoliko kaupod ang 3 kaiban pa. Si Acutis isa ka teenager nga computer programmer nga nagtaliwan sang Oktubre 12 tuig 2006 ang ginkilala bilang isa ka santo sa 21st century. Siya ang ginhingadlan man bilang labing una nga millennial saint. Si Acutis ang kilala sa extraordinary acts of kindness lakip na ang tion kung sa diin siya ang nagdala sang isa ka sleeping bag para sa isa ka lalaki nga wala sang puluyan ang iya prayer life kayong efforts ni sa pagtukod sang isa ka website nga nagaunod sang Eucharistic Miracles sa bilog nga kalibutan. Ang website nga yara sa gihapon online ang accessible sa hindi magdubo 18 ka malingwahe lakip na ang Filipino. Gintawag sini nga Eucharist o kon ang ginapatihan sa mga Katoliko nga matudtuod nga lawas kag dugo ni Kristo nga gina-offer kada misa bilang highway to heaven. Sa balita sa negosyo, ginpakita sa data sa Bureau of the Treasury nga ang national government ang nakarecord sang 42.7 billion pesos budget surplus sa bulan sang Abril subong nga tuig. Apang nasambit nga budget surplus ang mas manubo sang 66.8 billion pesos nga na-record sang pareho nga period sang tinalikdan nga tuig. Suno sa Bureau of the Treasury, ang manubo nga surplus ang bangod sa madasig nga pagsaka sang paggasto sang gobyerno nga nakaapekto sang pagsanyog sa revenue collections. Ang kabugusan nga revenues na nasambit nga bulan ang nagdangat sa 537.2 billion pesos, nagsaka sang 21.90% kumparar sa 440.7 billion pesos nga collection sang Abril, tinalikdan nga tuig. Ang gastos sang national government sa karon ang nagdangat sa 494.5 billion pesos, mas mataas ang 32.25% sa pareho nga period sang tinalikdan nga tuig. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 13 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 8 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 45 centavos. Ang euro may baylo nga 62 pesos and 97 centavos. Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 50 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Unleaded 64 pesos and 95 centavos tubtub, 67 pesos and 63 centavos. Premium 65 pesos and 85 centavos, tubtub 73 pesos and 48 centavos. Diesel 57 pesos and 95 centavos, tubtub 59 pesos and 95 centavos. Sa balita sa inampang, temprano pa nakaagom sa kalutusan ang Minnesota Timberwolves sa Western Conference Finals sa batok sa Dallas Mavericks. Sa umpisa sa hampang, temprano pa nga nagpasulod sa 33 puntos sa Wolves samtang yara naman sa 27 puntos ang natipon sang Mavs. Apag sa second quarter nag-umpisa ang makabansi ang Dallas kay nagpanayon ini tubtob sa last quarter kung sa din wala na nakabawi ang sa momentum ang Minnesota. Nagpasulod si Luka Doncic sang 33 puntos sa 6 ka rebounds kag 8 ka assist para sa Mavs, samtang sabay naman sa Wolves ngangin kanugon lang ang 24 puntos si Jaden McDaniels pagod nga napierde man ang maini. Ginaluman nga mas mabudlay ang mga adjustments ang himuon sa Minnesota sa masunod nila nga pag-atubangay sa NBA Western Conference Finals. Sa karon, abanse na ang Dallas sa serye sa best of 7 series 1-0. Sa balita sa entertainment, nagtaliwan na ang founding members ng banda nga Train nga si Charlie Collins sa edad nga 58 anyos.
Suno sa iloy ni Colin nakadanlog kag nahulog ini sa shower sa puloy-an sa giaabyan sa Brussels, Belgium nga iya ginaistaran. Natukiban na lang nga napatay ang singer sang nakapauli na ang abyan sini nagikan sa pagbiyahe sang 5 ka adlaw. Nahibaluan nga nagsaylo sa Brussels si Charlie Bangod nagatudlo ini sang music masterclass sa isa ka conservatory. Nagtrabaho man ini sa isa ka studio kag may ginatapos nga kanta para sa isa ka pelikula. Gintukod sini ang nasambit nga banda sa San Francisco kaupod ang kabanda nga Sunday Pat Munahan, Rob Hotchkiss, Jimmy Stafford kag Scott Underwood. Samtang nagsikat ang grupo sadtong 1998 kung sa diin pila sa mga kanta nga ginpasikat nila amo ang Drops of Jupiter, Meet Virginia kag Hey Soul Sister. Sa ato sa nga balitang espesyal na baligya sa auction nga balor $46,000 o kumasobra sa 2.3 million pesos ang balahibo sang Huya Bird. Sunod sa Webb's Auction House, ini ang makabi nga pinakamahal nga balahibo nga nagbaligya sa kasaysayan. Ang Huya ang ginapahayag nga kabahin sang Wattle Bird family nga uli nakita sang 1907. Gipaigman nga ang importante sa Maori, isa ka tribo sa New Zealand. Bagod ini ang ginagamit nila bilang headpieces sa ila pinuno kag pamilya. Ginaregalo man kag ginabaylo sa iban nga mga produkto. Ang pinakauli nga balahibo sang piece nga nagabaligya ako nabaligya sang tuig 2010 sa kaparehuman nga klase sang nabakal sa balor nga $8,400 so kung may katumbas nga 500,000 pesos. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga makabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Mayo 24, tuig 2024. Kag kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman sa Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sabay sa ato sa liga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano may tigulo san o ikaw magaabot. Kadugay mag-abot sang ulan. Ginahulat gid ini sang kadamaan. Ilabi na ang mga talamnan. Mga tanom gakalipay kung matuluan sang ulan. Ulan makapabugnaw sang panahon. Makapabugnaw sang tuman kainiton. Ginahulat sang pila ka bulan. San o ka pa magbundak ulan. Nagkalalaya na ang mga tanom. Sa kainiton, ila na agom. Mga mangunguma ang apektado. Ulan, maabot ka san-o. Ang ini nga panghuna kag pananawan ginpadala ni Rolsan Mingoy sang ibi magalaw na Negros Occidental. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 ka litro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters ng tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan.
Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka kalang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report, 2nd edition. Adlaw kita sang Biyernes, Mayo 24, tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man pinaagino sa atong Bombo mobile app, kag sarang man kitang malantawan live, pinaagi sa Facebook, kag sa YouTube. Sa atong mga headlines sa balita lokal, aton karon checkeron ang accomplishment sang Negros Occidental Police Provincial Office subong simana. Samtang sa balita national, mas madamo pagid nga mga local government units, mga kasyudaran kag kabanwahanan diri sa may Pilipinas ang nagdeklarar sang state of calamity. Samtang sa balita international, hindi magnubo sa siyam ka mga persona patay matapos nga nag-collapse ang isa ka stage sa Mexico. Samtang ginapatigayon ang isa ka campaign rally. Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaliga sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, atong pagkuhaon ng mga reports sang patrola. Standby.
Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwasher. Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan, Bombo Report 2nd edition.
Kadoan naton ang detalye sa mga reports ng patrol na tuhoy sing accomplishment sa Negros Occidental Police Provincial Office, partikular na sa bahin no sang mga bypass operation sa illegal nga droga sa sulod sang isa ka semana. Bombo Denver, please come in. Yes, bumagay mga kabombo no sa 11 ka operasyon nga gipatigayon sa Negros Occidental Police Provincial Office. 12 ang mga nadakpan nga mga suspect sa doon sa di naka-recover sila sang 74 gramo sang ginasuspetsyahan nga shabu nga mayara sang standard drug price value nga nagabili sang 500,200 pesos no. So ang ini ang dusing nga mga dedakpan sila naman napasakaan sang kaso against sa illegal nga droga. So mayara man sang sila nga nadakpan sa pagpa-implement nila sang Republic Act 10591 nga campaign against loose firearms nga kung sabihin sa tatlo nilang gikandak na operation, tatlo ka suspect ang ilang nakadakpan nga kung sabihin may duwa silang na-confiscate nga firearms no kada result na sang extensive information operation no sang armas by law bugas no another initiative man para magpagamay man sang padamo silang ma-recover no nga mga kundi lisensyado nga armas lutang. Kag sa anti-illegal gambling naman operation nga nagkandak sila sa 12 ka operasyon, 33 ka mga suspetsado ang ilang nakadakpan nga may bet money nga 5,654 kaga sa para naman sa arrest wanted person para sa mga most wanted nga person no, nga nadakpan nila duha ka mga suspetsado. Kag sa iba naman may aras sila sa hanggang kandak na 33 ka mga operasyon nga kung sabihin may nadakpan man sila sa 33 ka mga may one warrant of arrest sa Babuday. Babuday mga kabombo no, aribla pamatayan tani ang payag ako na para sa dugang nga detalye si Police Captain Judith Catalogo ang tagpamaba sang Negros Occidental Police Provincial Office. Because this consolidated data kita as to the campaign sa anti-illegal drugs naton nga accomplishment. So may ara kita 11 ka operation that resulted into the arrest sa mga 12 ka mga individuals na may ma-recovery kita nga 74 grams na nga mga suspected shabu with standard price value amounting to 500,000 ang aton nga recover for a week. So the implementation mas Republic Act 10591 or campaign against those firearms, we understand na may mga series of shooting incident kita diri sa Negros Occidental, but our accomplishment also we will try to compensate our accomplishment to level, especially ang ato yung pinaka-objective is to what we call this is to prevent the preparation of criminalities using sa loose firearm. So may tatlo kita ka 3 operations, may tatlo man nga nadakpan, and then may 2 ka bilog again confiscate ang atong kapulisan around Negros Occidental, and also the result of extensive information operations ang aton nga best practice nga armas palibbagas. This is a team reduced operation of loose firearms, may pulo kita kamagin surrender sa aton nga mga different police station kag isa ka explosive nga gin surrender kag deposited sa aton nga station. So anti-illegal gambling operation naton may 12 operations kita, and then 33 suspects nadakpan natin, then confiscation of big money amounting to 5,654 pesos. Then arrest of wanted person natin, most wanted person we have conducted 2 operations and 2 suspects were arrested na belong sa most wanted. And then for other wanted individual, person with warrant of arrest, 33 operation unable to arrest the same 33 individuals with the standing warrant of arrest. For the period, sirs, that's all the accomplishment that we consolidated there is a Negros Occidental Police Program. Yes, pamudaya mo ang payag ni Sir Police Captain Judith Catalogo ang pagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sige, thank you, Ged. Yes, pamudaya mga bombo no, ini nga balita gikan sa patrol ni si Bombo Denver. So, number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Philippine Standard Time,
56 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang agad. Dugay-dugay mga kabombo, magasulod naman no, ang aton nga Bombo Network News. Iniinyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2000. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 24 taong 2024. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, namatang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ganap ng naging bagyo at ang naturang sama ng panahon tatawaging bagyong Aghon. Taas presyo sa produkto ng langis, asahan yan sa susunod na linggo.
Sa lobby ng mga mangingisda sa Zambales, papakinggan daw sa gagawing pagdinig ng Defense Panel at Special Committee on West Philippine Sea ng Kamara ngayong araw. Si Senate President Chis Escudero naman maraing tinutulan ang binuong subcommittee sa Senado para busiin ang ipinapanukalang pag-amyenda sa Economic Charter Change. Alkalde naman sa Iloilo nagsampa ng kaso laban sa kanyang vice mayor at mga konsihal dahil sa umano'y korupsyon at pag-abuso raw sa posisyon. Sa ating international news, sa banga ng Health Ministry sa Gaza, ikinabahala ang maraing pagsara o maraaring pagsara ng mga pagamutan dahil yan sa kakulangan ng supply ng langis. Habang ang Taiwan naman, kinundina ang ginawang military drill ng China sa palibot ng kanilang teritoryo. Sa ating balitang palakasan, Boston Celtics hindi raw hahayaan na makatabla ang Indiana Pacers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Aasahan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang panibago na naman paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo pagsapit ng susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, nasa ilang araw na oil trading ay nakitaan ng posible na panibago na naman pagtaas sa presyo ng naturang mga produkto. Sa pagtaya nga ng mga nasa industriya ng langis, hanggang 50 sentimos ang magiging pagtaas sa kada litro ng gasolina, diesel at maging sa kerosene. Sa araw pa ng Lunes, malalaman ang pinal na magiging presyo na itataas o ibababa kung sakali man ng naturang mga kumpanya ng langis, at yan naman ay ipapatupad pagsapit ng araw ng Martes. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nabo na nga bilang isang ganap na bagyo ang kauna-unahang sama ng panahon natin binabantayan dyan sa bahaging silangan ng ating bansa. Alamin natin kung anong mga aasahan dito sa naturang sama ng panahon. May pag-uulat live mula sa Bombo Weather Center, si Bombo Victor Liantino. Magandang umaga, Bombo Dennis. Narito na nga ang lagay ng panahon para sa araw na ito. Naganap na nga naging bagyo itong namataan na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At ito nga, Bombo Dennis, ang kauna-unahang bagyo na nabuo dito sa loob ng teritoryo ng bansa ngayong taon at tatawagin itong Bagyong Aghon. Batay sa datos ng Bombo Weather Center, ang mata netong bagyo ay kasalukuyang namataan sa layong 340 kilometers sa silangang bahagi ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 45 km per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot sa 55 km per hour. Sa kasalukuyan, ito nga ay kumikilos pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 30 km per hour. At dahil nga sa naturang bagyo, abay maaaring makaranas na mga pag-ulan na may kasamang mga pagbugso ng hangin ang Eastern Samar at ito hong bahagi ng Dinagat Islands. Maulap na kalangitan rin at may kalat-kalat na mga pag-ulan at maging pagkidlat-pagkulog ang iiral naman sa may bahagi ng Bicol Region, Northern Mindanao, Davao Region at nalalabing bahagi ng Visayas at Caraga Region. Samantala, easterlies naman, itong makakaapekto dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, kaya asahan pa rin itong ang mga bahagyang maulap hanggang sa mga maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog, lalo na ho sa bandang hapon o bandang gabi. Sa ngayon, Bombo Dennis, nakataas na ang Tropical Cyclone Signal number 1 sa Eastern Samar o dyan ho sa may Visayas sa Eastern Samar at sa may bahagi naman po ng Mindanao sa may Dinagat Island, Siargao Island at Bukas Grande Island. Batay nga, Bombo Dennis, doon sa ipinapakitang track nitong bagyo, may posibilidad din ito na mag-landfall dito sa may bahagi ng Eastern Samar at magiging maulan rin ang ilang lugar sa Bicol Region dahil nga ito ay lalapit dito at sa may weekend at tuluyan itong magbabago ng direksyon sa Lunes huyan dito ho. At inaasahan lamang lalabas ito sa Philippine Area of Responsibility pagsapit huyan ng Miyerkules sa susunod na linggo. Bombo Dennis. Okay, Bombo Victor, yung naturang bagyo ba ay magdadala ng higit na ulan o hangin ang kinakailangan nating paghandaan? Ano ang sinasabi dyan ng mga eksperto so far sa obserbasyon ng Department of Science and Technology?
Bombo Dennis, itong ang bagyo ay itong hangin ito ay naglalaro lamang sa 45 km per hour at light to moderate rain lamang itong mararanasan dito sa may bahagi ng eastern dito ho sa may eastern Samar. At Bombo Dennis, hindi naman ito inaasahan pang magla-landfall o magtatagos dito sa kalupaan ng bansa, bagat sinasabi nga na sa pagsapit huyan ng linggo ay maaring lumakas ito, bagamat ito nga ay lalayo o liliko na, so hindi na ito direktang tatama doon mismo sa kalupaan ng bansa. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Victor. Muna ang aking ulat panahon para sa araw na ito. Manatili hong nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa mga susunod na update pa hinggil pa rin sa lagay ng ating panahon. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakatakdang dumalo ang nasa mahigit 1,500 na mga mangingisda ng Zambales sa gaganaping pagdinig ng House Committee on National Defense and Security at ng Special Committee on West Philippine Sea, kaugnay pa rin sa issue ng Gentleman's Agreement sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng China. Papakinggan ng komite ang mga sentimiento ng mga mangingisda at mga karanasan na ginagawa sa kanila doon sa mga pambubulyo ng China Coast Guard. Ang joint panel hearing ay gaganapin ngayong araw sa Municipal Hall ng Masinloc dyan sa Zambales. At ayon nga kay Zambales Congressman Bing Maniquez, sa nasabing pagdinig nais mabatid ng mga kongresista ang totoong sitwasyon sa bahagi ng West Philippine Sea at ang paghaharas na ginagawa ng mga Chinese vessel at ng mga barko ng China, na partikular yung mga China Coast Guard. Doon naman sa mga sasakyang pandagat na galing sa Pilipinas, magugunitang sinimulan ng House panel ang pagdinig kaugnay pa rin sa umano'y secret deal ng dating administrasyon at ng China. Bombo International News. Ikinabahala ng Health Ministry sa Gaza na nalalapit ng matigil ang operasyon ng Al-Aqsa Hospital sa Deir el-Balah dahil yan sa kakulangan ng mga fuel na kanilang gagamitin. Dahil dito ay maaaring maapektuhan ng nasa 1,300 na mga pasyente. Bukod sa nasabing pagamutan ay inihag din ng mga Doctors Without Borders na ang Al-Awda na hospital ay sa pilitang ipinasara kasunod ito ng 4 na araw na serye ng pag-atake ng Russia sa mga healthcare facilities sa Israel. Ito namang anya ang pagamutan na gumagana sa Northern Gaza mula nang ipaigtingin pa ng military operations ng Israel. Samantala, pinatawag naman ng Foreign Ministry ng Israel ang mga ambassador ng Norway, Spain at Ireland dahil sa desisyon ng kanilang gobyerno na kilalanin ang Palestinian State. Ipinakita sa kanila ang video ng mga Hamas na dinudukot ang mga 5 babaeng sundalo ng Israel noong Oktubre 7 na nagudyok naman ng giyera sa Gaza. Gate nila na ang nasabing baluktot na desisyon ng nasabing mga bansa ay isang premyo umano para yan sa Hamas. Ibinabala nila na nasabing desisyon ay magkakaroon ng lamat sa ugnayan nila sa bawat isa. Sa mga dagdag na balita, sa iba yung dagat, kinundina ng Taiwan ang pagsisimula ng China ng 2 araw na military exercises sa kapaligiran ng kanilang karagatang nasasakupan. Ang nasabing drill, mga kabombo, ay isinagawa matapos ang 3 araw ng maluklok itong si President William Lai na nanawagan naman sa China na tigilan na ang pag-atake sa naturang isla, tanggapin ang pagkakaroon ng demokrasya ng kanilang panig. Ayon sa Defense Ministry ng Taiwan, na ang ginagawa na ito ng China ay isang irrational provocation. Nagpapakalat din ang Taiwan ng kanilang naval at air pati na ground forces para naman depensahan ang kanilang soberanya. Itinuturing ng Taiwan military na isang full-scale attack ang kanilang inikinukonsidera.
Ginanap ang military exercise sa kapaligiran ng mga isla ng Kinmen, Matsu at Dongyin at magugunitang noong Agosto ng taong 2022 ay pinalibutan ng China ang Taiwan bilang pagpapakita ng pagkontra sa pagbisita noon ng US House Speaker na si Nancy Pelosi. At nilinaw ng China na ang kanilang military drill ay bilang parusa sa pagmamatigas ng Taiwan na ito ay independent at bilang babala na rin sa pakikialam umano ng ibang mga puwersa. Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag pa mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan sa Senate President Cheese Escudero. Mariin daw tinutulan ang binuong subcommittee sa Senado para busisiin ang ipinapanukalang pag-amyenda sa economic chacha. May pagula dyan si Bombo J. Sigalvez. Tahasang sinabi ni Senate President Francis Cheese Escudero na tutol siya sa binuong subcommittee on constitutional amendments na pinumunuan noon ni Senator Sonny Angara. Binuong subcommittee upang talakayin ang ipinapanukalang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng 1987 Constitution. Nagtataka si Escudero kung bakit pa bumuo noon ng subcommittee kung pwede naman sa komite na lamang na Senador Robin Hood Padilla ito busisiin. Si Padilla ang kasulukuyang namumuno ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes kung saan anya sa kanya dapat ito ibinigay. Git pa ng liderato ng Senado na matagal ding walang ginagawa ang Committee on Constitutional Amendments at walang ikinakasang pagdinig. Nanindigan ito na dapat hindi na binukod pa para makitang hindi nilalangaw ang naturang komite. Gayunpaman, desisyon o pasya naman anya ni Senador Padilla kung siya ang magpapatuloy ng pagbusisi sa Resolution of Both Houses No. 6 o ang panukalang pag-amyenda sa Economic Charter Change. Hindi ko alam kung bakit hiniwala yan, kung bakit hindi binigay kay Senator Padilla yan, dahil may standing committee naman tayo tungkol dyan. Yung matatagal sa Senado. Matagal walang ginagawa ang Committee on Constitutional Amendments, hindi ba? Nakabinbin, meaning wala halos hearing yan. Ngayon lamang nagkakaroon ng buhay ang yung Committee on Constitutional Amendments. So pag-uusapan pa yan during the recess siguro kung anong gagawin dahil nagbitiw si Senator Angara. At para sa akin nga, dapat bahagi yan ng Committee on Constitutional Amendments at hindi dapat ihiwalay. Para naman makita natin gumalaw at tumakbo yung komite niya na matagal lang natulog. Samantala, wala namang plano si Escudero na baguhin ang kanyang posisyon sa charter change. Isa si Escudero sa 8 senador na tinukoy na tutol sa Resolution of Both Houses No. 6 na tinalakay sa ilalim ng Subcommittee on Constitutional Amendments. Ayon kay Escudero, kung may 2 mangkulang na boto sa Senado para mailusot ang chacha, ay hahanapin ito sa 7 iba pang senador at hindi siya ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 13 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Inumpirma ni Zambales Congresswoman Bing Maniquez na biktima rin ng water cannon ang ilan sa kanilang mga mangingisda sa naturang lugar. At ito'y resulta ng patuloy na tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang nga kay Congresswoman Maniquez, personal na naranasan na nasa 40 na mga deep sea fishing vessel ang pagkanyon ng tubig ng Chinese Coast Guard sa kanila at yung ginawang panggigit-git ng mga barko ng China. Ilan din sa maliliit na fishing boat ay nasira pa ang mga bubungan dahil nga sa water cannon. Sinabi ng Lady Congresswoman na lalo pang nagiging agresibo ngayon ang China Coast Guard dahil bawat galaw ng mga fishing boat ng Pilipinas ay mahigpit na binabantayan. Inihayag pa ng mambabatas na dahil nga sa ipinatupad na detention policy ng China ay takot na raw yung mga mangingisda na mula sa bahagi ng Zambales. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon ay humina na rin ang kita ng mga mangingisda dahil sa panggigipit ng Chinese Coast Guard. Bukas, mga kabombo, ay nasa mahigit 1,500 na mga mangingisda doon sa Zambales ang dadalo sa pagdinig ng House Defense Panel at ngayong araw ay may ilang aktibidad din kakibat ng naturang mga kaganapan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng mensahe ni Zambales Congresswoman Bing Maniquez.
Ang Masinloc, nung nagkaroon ng gano'n nung isang araw, umistop sila. Sila yung bagong affected na talagang hindi nila alam kung anong gagawin. Kasi yung Santa Cruz, nakapag-adjust na. Dahil nung huli silang winter cannon, natakot na sila, wala nang bumapupunta doon. Nakakapagpangisda pa rin, pero sa malapit na lang. Yung Masinloc, kailan lang huminto nitong gumagrabe na ang sitwasyon. Pero ang maganda nga, naiintindihan nila yung punto ng Pilipinas na ipinaglalaban lang natin yung atin. Naiintindihan nila. Yung hindi, kasi kung minsan isipin mo, baka galit sila na wala nang hanap buhay. Pero since na-experience nila ng kinakanon sila, naiintindihan nila na pinaglalaban lang naman ng gobyerno natin yung atin. Bahagi yan ang mga pahayag ni Congresswoman Bing Maniquez ng lalawigan ng Zambales. Nakita ang guilty ng Korte Suprema sa gross misconduct si Presidential Advisor on Anti-Poverty Larry Gadon nang dahil sa muna'y pagkakasangkot nito sa perjury at accusation based on hearsay o yung sabi-sabi. May kaugnayan pa rin ito sa inihaing impeachment complaint ni Gadon laban kay dating de facto Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa House of Representatives. Bukod dito, inakusahan din si Gadon na pagkakasangkot sa mga paghahain ng walang basihang mga kasong kriminal laban sa ilang mga opisyal ng Korte Suprema. Dahil dito mga kabombo ay inirekomenda ngayon ng Integrated Bar of the Philippines Committee on Bar Discipline na isuspinde si Gadon ng 2 taon dahil sa ginawa nitong lying under oath noong sinabi nito noon na pineke umano ni Sereno ang temporary restraining order ng Korte Suprema. Indatama ng Korte Suprema ang findings na ito ng naturang komisyon, ngunit nagsagawa rin ng ilang modification sa kaparusahan para kay Gadon. Dahil kasalukuyan na itong disbarred mula sa pagiging abogado ay inirecord na lamang nila ang kanyang kaso sa kanyang personal file. Habang pinagmumulta rin itong si Gadon ng hanggang 150,000 pesos at ideklara na ineligible para sa judicial clemency. Sa iba pa nating balita, halos kalahati ng kabuang bilang ng mga kaso ng kidnapping na naitala sa Philippine National Police record, lalo na sa unang bahagi ng taong 2024 ay pawang hindi makatotohanan. Ito ang naging pahayag nga ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group Director Police Brigadier General Cosme Abrenica sa naging panayam dito sa naturang opisyal doon sa Campo Crame sa Quezon City. Ayon kay Abrenica, ngayong taong 2024 ay aabot sa kabuang 18 kaso ng kidnapping ang naitala ng kanilang hanay, ngunit siyam dito ay pawang hoax kidnapping. Habang mula naman sa siyam na lehitimong kaso ng kidnapping na naitala ngayong taon ay 2 ang naresolba na, 3 naman ang cleared na at ang natitirang 4 na iba pa ay nananatili na nasa ilalim pa rin ng imbestigasyon. Aniya, majority ng naturang mga kidnapping cases ngayong taon ay kinasasangkutan ng mga Chinese nationals at naitala sa Metro Manila. Gayunman ay inihayag pa rin ng naturang opisyal na di hamak na mas mababa ang bilang ng mga kaso ng kidnapping ngayong taon kung ikukumpara sa naitalang 13 lehitimong kaso nito noong nakaraang 2023 sa kaparehong period. Samantala, nanindigan naman ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na kontra sila sa divorce law sa bansa. Sinabi nga ni Catholic Bishops' Conference of the Philippines spokesperson Father Jerome Celiano na ang nasabing batas ay isang pagtatakwil sa mandato nila na pahalagahan ng kasal at ang pamilya. Tinawag pa nito na ang nasabing batas bilang anti-family, anti-marriage at anti-children. Giit pa nito na ang divorce ay hindi solusyon sa pagsasasama na nahaharap sa malaking hamon. Mayroon anyang mga remedyo sa mga pag-asama na may mga problema. Maguganta nga mga kabombo na mayroong kabuang 131 na mga mambabatas ang bumabor sa batas, habang mayroong 109 naman ang kumontra, habang 20 ang nag-abstain. Giit naman ng mga mambabatas sa pabor sa batas na ito ay may iwasan daw sa mga pananakit sa mga kabaihan dahilan kung bakit sila pumabor sa naturang batas.
Binigyang pugay mga kabombo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang sakripisyong iniuukol ng mga magsasaka at mangingisda para naman sa ating bayan. Sa pagbisita ng Chief Executive sa Tawi-Tawi para naman sa pamamahagi ng Presidential Assistance, pinasalamatan din ng Chief Executive ang pamilya ng mga Pilipinong magsasaka at mangingisda na kasama sa pagsasakripisyo. Ayon pa sa Pangulo, saksi siya sa sipag at galing ng mga mangingisda at magsasaka, kaya't ito ay susuklian umano ng pamahalaan ng patuloy na pagsisikap. Ito ay ang pagsisikap na ipagkakaloob ng panig ng ehekutibo na makapagbigay ng kanilang nararapat na serbisyo at alaga upang makamit ang kanilang pangarap sa buhay. Kasama rin sa pagtitiyak ng Pangulo ang tuloy-tuloy na hakbang ng pamahalaan upang maibsan ang tindi ng epekto ng El Niño phenomenon sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Samantala, mas mababa na sa minimum operating level ng Angat Dam ang level ng tubig dito. Ito ngayon matapos na bumaba pa ng hanggang 179.68 meters ang level ng tubig sa dam. Sa nakalipas na 24 oras, mas mababa ito ng 0.39 meters mula sa minimum operating level nito na 180 meters. Bukod dito ay napaulat din na patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa ibang mga dam sa bansa. Tulad na lamang ng Lamesa Dam na mayroon na lamang 75.13 meters, San Roque Dam na mayroon na lamang 226.86 meters at Caliraya Dam na mayroong 286.26 meters. Nagdulot pa rin ito mga kabombo ng kakaunting mga pag-ulan na naranasan sa mga watershed ng naturang mga dam, kasabay na rin yan ng epekto ng El Niño phenomenon. Samantala sa kabilang banda naman ay inakitaan ng bahagyang pagtaas ng level ng tubig ang Ipo, ang Buklao, Binga, Pantabangan at maging ang Magat Dam. Gayunpaman, patuloy pa rin na inabisuhan ng mga kinaukulan ng publiko na magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Mga kabombo, patuloy pa rin ang babala ng mga eksperto sa mainit na panahong aasahan ngayong maghapon na dahil ang pinakamataas na temperatura ng atin pong inaasahan ay nasa 46 degrees Celsius. Aasahan ang naturang level ng temperatura dyan sa Lawag City sa bahagi ng Ilocos Norte, maging sa Apari, Cagayan, Cuyo, Palawan, Rojas City, dun sa lalawigan ng Capiz at Mambusaw, maging sa Iloilo City. Habang nasa 45 degrees Celsius naman ang posibleng maitala sa San Jose Occidental Mindoro, Dumangas, Iloilo at Zamboanga City. Ang mga lugar naman na susunod natin babanggitin ay makakapagtala ng 44 degrees Celsius. Ito ang area ng Dagupan City, Bacnotan, La Union, Puerto Princesa City at yan ay dyan sa Palawan, Aborlan, Palawan, La Carlota, Negros Occidental at bahagi ng Dipolog City. 43 degrees Celsius naman ang posibleng maranasan sa mga bahagi ng Sinait dyan sa Ilocos Sur, Batac, Ilocos Norte, Tuguegarao City sa Cagayan, Kasiguran, Aurora, Surigao City at maging sa Butuan City. At pinakamababa dito sa ating mga nilalabas na record, yung nasa 42 degrees Celsius. Ngunit mananatili pa rin ang mainit na panahon doon sa mas mababa dito. Ngunit yan mga kabombo, may mga kaakibat na rin na mga pag-ulan. No? At yung 42 degrees Celsius, mararanasan naman ito sa area ng Pasay City, Itiague, Isabela, Iba, Zambales, Muñoz, Nueva Ecija, Baler, Aurora, Olongapo City, Tanawan, Batangas, Infanta, Quezon, Coron, Palawan, Daet, Camarines Norte, Legazpi City, Verac, Catanduanes, Pili, Camarines Sur, Siquijor, Catarman at maging doon sa area ng Cotabato City. Nanawagan ng Department of Education sa mga lokal na pamahalaan sa Pilipinas na huwag nang gamitin pa bilang mga evacuation centers ang mga pampublikong paaralan sa bansa sa tuwing may panahon ng kalamidad. Ito nga ang hiniling ng Department of Education sa gitna ng inaasahang papalapit na panahon ng tag-ulan sa mga susunod na araw. Paliwanag pa ni Education Undersecretary Michael Powa, malinaw ang kanilang posisyon sa kasagsagan ng naging pagpupulong ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Hinggil po yan sa mga usapin na ito. Aniya, layunin ng kanilang kahilingan na tiyaking hindi magagambala ang pag-aaral ng mga estudyante tuwing panahon ng tag-ulan.
Kaugnay ay pinunto rin ni POA na ang polisiyang ipinatutupad ng Department of Education kung saan pinahintulutan nito na gamitin ang isang local government unit ang isang paaralan bilang emergency evacuation centers kung sa loob lamang ng 15 araw. Maaari kasi anya na magresulta ito ng learning disruption para sa mga mag-aaral, lalo na't ang mga silid-aralan ang mga pangunahing tinutuluyan ng mga evacuees sa tuwing may kalamidad. Samantala mga kabombo, sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang ginagawang paghahanda ng pamahalaan ukol dito. Gayon din ang mga banta o sa mga banta na maaaring idulot ng paparating na panahon ng tag-ulan. Sa dagdag pa nating balita, sumaklolo na rin ang Department of Information and Communications Technology para naman sa containment sa nangyaring data breach sa sistema ng Philippine National Police. Sa isang pahayag ay sinabi ng naturang ahensya na sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang isinasagawang analysis at containment procedures hinggil sa nangyaring data breach. Kaugnay nito ay may nakita na umano ang kanilang panig na malicious accounts na posibleng gumagawa at nag-trace ng malware o kahit na ano pang script na posibleng ginagamit para sa privilege escalation. At batay nga sa inisyal ng mga pag-aanalisa ng naturang kagawaran, lumalabas ng posibleng lagpas sa isang buwan ang nakalipas na noong nagsagawa ng cyber attack doon sa sistema ng Philippine National Police, kung saan kabilang sa kanilang napasok ay ang Logistics Data Information Management System ng Philippine National Police at official repository data ng police equipment at physical assets ng kapulisan. Habang sa ngayon ay posibleng sinusubukan ng umano na pasukin ng mga hacker ang online at permit application platform ng Philippine National Police Firearms and Explosive Office. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang pagtutulungan ng Philippine National Police Directorate for Information and Communications Technology, Management at Philippine National Police Anti-Cybercrime Group at pati na ng tanggapan ng Department of Information and Communications Technology ukol dito. Magugunitang una ng inanunsyo ng Philippine National Police na isa-shutdown muna nila ang lahat ng kanilang online services, ngunit yan ay maglalabas sila ng karampatang mga abiso upang mapaigting naman ang defensive posture nito laban sa mga hackers. Samantala, ang kaso naman ng mga medical malpractice sa bansa patuloy raw na bumababa. May mga detalye ukol dyan si Bombo Jovino Galang. Agad na tinutugunan ng Philippine Medical Association ang anumang reklamo laban sa mga doktor sa bansa. Sinabi ni Dr. Maria Minerva Kalimag, ang Pangulo ng Philippine Medical Association, na kapag may mga nagreklamo sa kanilang opisina ay kanilang ipinapatawag ang sangkot na doktor para panagutin sa paratang laban sa kanya. Ang lahat ng mga doktor ay sasakupan ng tinatawag natin na Code of Ethics of the Medical Profession. Hindi lang po ng PMA yan. Kung hindi, ito po ay pinagsanib na Code of Ethics ng Philippine Medical Association po at ng Professional Regulation Commission. Kung kaya't membro sila o hindi sila membro ng PMA, lahat po yan ay nasasakupan ng tinatawag na Code of Ethics of the Medical Profession. Importante po dito, sa totoo na kailangan ang mga doktor na para nang sa ganon ay maging ano yung kanilang paggagamot sa pasyente, ang sinumpaan po namin ay dapat ang ating unang iisipin ay ang kapakanan ng pasyente. Kaya po tayo may tinatawag din na evidence-based medicine, no? Hindi lang tayo yung mga gamot na sinusuri natin, dumadaan pa yan sa pagsusuri ng Health Technology Assessment Council. Kung yan ba talaga ay para doon sa mga sakit na dapat gamutin niya. Patuloy ang paghihikayat nito sa publiko na iparating sa kanilang opisina ang anumang anomalya o malpractice na nakikita nila laban sa mga doktor. Meron din po mga tao rin kasi nananamantala for their own benefit din. Po ay wag po tayo rin padala sa mga ganyan at magtiwala po tayo sa ating mga doktor. Hindi
naman po kayo pupunta sa basta kung sinong doktor kung hindi kayo nagtitiwala sa kanila. Importante po ang pagtitiwala, no, sa tinatawag natin na physician-patient relationship. At kung tayo po ay mga doktor, alagaan po natin yan. No? Ito po ay isang napakahalagang value na atin pong kailangang tawag dito, pangalagaan. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Desidido ang Boston Celtics na makumpleto nila ang 2-0 na kalamangan sa kanilang home court laban naman sa Indiana Pacers sa Game 2 ng Eastern Conference Finals. Noong Game 1 kasi ay nakuha ng Boston ang unang sugat sa pamamagitan ng overtime 133-129. Kaposabi kasi ang dalawang kupunan na makapasok sa NBA Finals kung saan huling nakapasok sa Finals ang Pacers ay noon pang 1999 to 2000 habang Celtics ay noon namang 2001 to 2002. Kaya ng Game 1 ay inaasahan ang Celtics ang muling mag-aarangkada doon sa naturang laro at partikular ni na small forward Jason Tatum at nagtala ng 36 points at 12 rebounds. Ganon din itong shooting guard si Jaylen Brown na nagbuhos naman ng 26 points, 7 rebounds at 5 assist noong Game 1. Nais naman ng naturang kupunan na patunayan ng Pacers na sila ang nararapat na makapasok sa finals kung saan ilan sa mga manlalaro nito na inaasahang may adjustment sa paglalaro ay sina power forward Pascal Siakam na mayroong 24 points at 12 rebounds noong Game 1. Siya rin mga kabombo ang itinuturing na bayani sa panalo ng kupunan sa first round playoffs nila ng ilang paso ang Milwaukee Bucks. Kasama rin sa malaking pakinabang ng Pacers si point guard Tyrese Haliburton na mayroong double-double na naitala noong Game 1 na kahit talo sila sa Boston ay nagbuhos ito ng 25 points, 10 assists, 3 rebounds at 3 steals. Tala, pinaplano ngayon ng Philippine Statistics Authority, mga kabomba at Caster Nation, na magpatupad ng mas maigpit na polisiya sa pagproseso sa mga late birth registration. Ito ang inihayag ng naturang kagawaran kasunod ng questionableng pagkatao at birth certificate ng kontrobersyal na mayor ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo na kasalukuyang isinasa ilalim ngayon sa kaukulang pagdinig sa Senado nang dahil sa umunay kaugnayan nito sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator Hub. Batay sa datos na inilabas ng ahensya noong taong 2022 ay aabot sa 1.3 million ng mga birth certificate ang naiparehistro sa tamang panahon habang nasa 127,919 naman ang pawang mga delayed registrants o mga nakapagparehistro lamang pagkatapos ng 30 araw mula sa pagkasilang. Ngunit bukod dito ay inihayag din ng turang kagawaran na batay din sa kanilang datos mula noong taong 2020 ay pumapalo na sa 3.7 million ng mga Pilipino ang walang mga birth certificate nang dahil pa rin yan sa iba't ibang mga rason. Dahil dito mga kabombo, sinabi naman ng Philippine Statistics Authority sa isang pahayag na susunod o na mga araw ay maglalabas ito ng supplemental guidelines para sa mga delayed birth registration. Samantala kabilang sa mga hinihinging requirements naman sa ngayon para sa pagproseso ng mga late registration ng birth certificate ay kinabilangan ng marriage certificate for our parents at certification ng paggamit ng apelyido ng ama, baptism certificate, school record, voter certification, medical records at barangay certification. Marami pa tayong mga balita mga kabombo, mga Kastar Nation. Abangan mamaya sa tuloy-tuloy nating balitaan makalipas ang paalala. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time!
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa karagdagan pa natin balita, sinusulong ni Manila Congressman Benny Abante na ipagbawal sa ating bansa ang TikTok at iba pang foreign adversary controlled applications. At batay sa kanyang House Bill 10489, sinabi ni Abante na sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas dahil na rin sa issue ng West Philippine Sea, dapat mayroong positive preemptive action ang ating gobyerno upang matiyak na mapoprotektahan ang ating mga kababayan mula sa manipulasyon at misinformation campaigns gamit ang ganitong klase ng social media. Batay kay Abante, ang TikTok na parent company ng yung tinatawag na ByteDance ay sinasabing may koneksyon sa Chinese Communist Party at gobyerno ng China na hindi dapat daw isang tabi. Sa ngayon, ang TikTok ay mayroong 49.7 na milyon na mga active users sa Pilipinas. Pangamba pa ni Abante, baka raw nakakakolekta na ang TikTok ng mga personal na data mula sa users at subscribers at baka naitatransmit pa ito sa China. Sa ilalim ng House Bill ni Abante, ang presidente ng bansa ang tutukoy kung anong bansa ang ituturing na foreign adversaries ng Pilipinas na posibleng banta sa ating pambansang seguridad at territorial integrity. Paliwanag pa ni Abante, target ng panukala na mabantayang mabuti ang Pilipinas mula sa mga bansa na manghihimasok sa ating communication infrastructure at cybersecurity and intelligence. Sinabi pa ni Abante na una nang naban ang TikTok sa India, Australia, United Kingdom, Amerika at iba pang mga bansa. Umabot na sa 126,000 ang bilang ng mga tawag na natatanggap ng Department of Labor and Employment mula yan sa kanilang hotline na 1394 hinggil sa mga labor standards at iba pang hinaing ng mga manggagawang Pilipino. Ang nasabing datos ng ahensya ay nakalap mula sa taong 2023 hanggang sa unang quarter ng taong kasalukuyan. Ilan umano sa mga idinudulog ng publiko ay ang mga katanungan patungkol sa release ng kanilang final pay, tamang computation para sa holiday pay at maging ang kanilang mga separation, suspension at termination concerns. Habang may ilan ding mga tumatawag at nagtatanong kung mayroon bang mga employment opportunities na sa naturang tanggapan. Hanggang sa ngayon, mga kabomboy, bukas pa rin ang nasabing hotline kung kailangan ng mga Pilipino ng agarang tugon at aksyon hinggil sa kanilang mga hiniing sa usapin niyan ng panghanap buhay. Sa iba pa nating balita, nakatakdang bumuo ang Metro Manila Council ng ordinansa laban naman sa mga spaghetti wiring o yung nagkakabuhol-buhol na mga kawad ng kuryente at kable ng telecommunication lines at nakasabit doon sa mga poste malapit sa mga kalsada at yan ay pinanggagalingan minsan ng sunog. Sinabi ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na isasama nila ang nasabing usapin kapag muling nagkaroon ng pulong ang mga alkalde ng Metro Manila. Sa inisyal kasi na pagtalakay doon sa usapin ay nagkasundo ang mga alkalde na iparating nila ang nasabing problema sa iba't ibang telecommunications company. Tiniyak din ng Bureau of Fire Protection na magsasagawa sila ng inspection sa mga nagkabuhol-buhol na kable para matiyak na walang mga open wire na maaring pagsimulan ng anumang mga sunog. Sa puntong ito ng ating pumbalitaan mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadako na tayo sa mga balita mula sa ating mga himpilan. Yung Association of Philippine-China Understanding naniniwala na dahil daw sa pagtaas ng anti-China, yung tinatawag na sinupubya sa ating bansa, yung akusasyon laban kay Bamban Tarlac Mayor Alice Goo. Alamin natin ang kabuuan ng nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Cebu. Kabila sa mga akusasyon batok ang Bamban Tarlac Mayor Alice Goo na isa itong espiya sa Pilipinas, malaki ang paniniwala ni Peter Chulavena, ang second Vice Chairman ng Association for Philippines-China Understanding at Coordinator ng 2024 Award for Promoting Philippines-China Understanding na hindi espiya ang nasabing alkalde. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, kay Lavena sangayon nito na ang kasalukuyang nangyayari sa Pilipinas ay hindi makakailan na nakakabahala dahil sa
pagtaas ng anti-China o xenophobia tulad ng nangyari kay Mayor Go at iba pang Chinese na nabiktima na itinuturing na espiya ng bansa. Idinagdag nito na ang akusasyon ay isang uri ng propaganda kung saan hindi lamang si Mayor Go ang pinupunterya dahil anya kasama na ang lahat ng may dugong Chino. Kung matatandaan, ipinatawag ng Senado si Mayor Go para sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya dahil sa pagiging sangkot sa pogo at umano'y pagiging espiya sa Pilipinas, bagay na itinatanggi ng Mayora. Well, nakakabahala itong mga pangyayari sa Pilipinas dahil tumataas ang anti-China o tinatawag nating xenophobia. Isa lang ito sa example ang nangyari kay Mayor Go, pero marami pang iba na sinasabi yung mga Chinese foreign students ay spies. Ito naman ngayon, si Mayor naman sinasabi spy daw ng China. Mga lumang tukdugi na ito. Ang mga turista natin galing sa China, sinasabi nila mga spy. Puro ito na patunayan na hindi totoo. So ito ay mga kabahagi ng tinatawag nating disinformation or black propaganda. Ating napakinggan si Peter Chu Lavena, ang second vice chairman ng Association for Philippines-China Understanding at coordinator ng 2024 Award for Promoting Philippines-China Understanding. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantalang alkalde naman sa Iloilo nagsampa na ng kaso laban sa kanyang vice mayor at mga konsehal dahil sa umano'y korupsyon at pag-abuso sa posisyon. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagsampa ng reklamo ang alkalde ng Estancia Iloilo na si Mayor Marilyn Chick Mosqueda laban sa kanyang vice-alkalde at mga miyembro ng Municipal Council dahil sa umano'y korupsyon at pag-abuso sa posisyon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mayor Mosqueda, sinabi nito na ang nasabing reklamo ay sinampa sa Office of the Deputy Ombudsman for the Visayas laban kina Estancia Vice Mayor Mark Joseph Cordero at siyam na sangguniang bayan members kasama na ang Sangguniang Kabataan Federation President, Liga ng mga Barangay President at SB Secretariat. Ayon sa alkalde, na diskubre nito na questionable ang mga budget allocations, slashes at reductions na ginagawa ng nasabing mga municipal officials. Ani Mosqueda, maaring kaharapin ng nasabing mga opisyal ng bayan ang kasong administratibo dahil sa abuse of authority at kasong kriminal dahil sa paglabag sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. For educational assistance under sa Office of the Mayor, nagpropose kita 800,000. Ang approve lang nila is 10,000 pesos. Kasamang palad, ang akon man ginpropose under sa PESO, Public Employment Service Office, Special Program for Employment Students, 300,000 pesos, gin-delete man nila. Si Estancia Iloilo Mayor Marilyn Chick Mosqueda. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yung pag-terminate naman sa hepe ng Davao City Police Office, wala raw kinalaman sa failure of intelligence ng PNP o Philippine National Police sa paghahanap kay Pastor Kibuloy. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Davao. Ikinagulat ng mga Davaoenyo ang biglaang pag-relieve kay Police Colonel Richard Badang bilang Davao City Police Director. Kaugnay dito, nilinaw ni Police Major Catherine De La Rey, spokesperson ng PRO11, na ang pag-relieve kay Badang ay batay sa rekomendasyon ng Regional Internal Affairs 11 na inaprubahan naman ni PRO11 Regional Director Brigadier General Alegre Lamsen Martinez. May kaugnayo naman ito sa isinasagawang motu proprio investigation ng RAS 11 sa naganap na war on drugs sa Davao City, partikular na sa 7 mga drug suspect na namatay sa isinagawang buy-bust operation simula March 23 hanggang March 26, 2024. Matatandaan na una nang umupo bilang DCPO Director si Badang noong March 22, 2024 kung saan nagbanta ito ng war on drugs sa mga nasasangkot sa mga iligal na droga dito sa lungsod ng Davao. Pansamantalang humalili sa puwesto kay Badang si Police Colonel Rolindo Sigilon, ang Deputy Regional Director for Operations ng
PRO 11. Siniguro naman ni De La Rey na makakabalik sa kanyang puwesto si Badang sa oras na matapos na ang naturang investigasyon, pero hindi pa nito matukoy kung gaano katagal ang nasabing investigasyon. Ito pong nangyari na pag-relieve po sa isang personnel ng Davao City Police Office ay para po yung investigation po ay mag-proceed without any interference po and maintain ang integrity and credibility and impartial inquiry po. Para po mapagbigyan din ng justice ang mga biktima, and of course this is in line with the principles of accountability and transparency po within the Philippine National Police. So, at yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Nico Montesilio para sa the #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago tayo umusad sa iba pang mga balita, lalo na dyan sa mga lalawigan, mga kabombo, ay makakausap natin sa pagkakataong ito ang convener ng InfraWatch PH, si Attorney Terry Ridon. May kinalaman po sa ilang mga usapin, lalo dati po siyang bahagi ng Kongreso at dati rin pong parte ng gabinete ng nakalipas na administrasyon. At welcome sa Bombo Radio Philippines or nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Marlene Padiernos. Bilang dating mambabatas at naging parte nga ng gabinete, ano yung take ninyo doon sa sinasabi ni former Senate President Zubiri na power that be na hindi raw napagbigyan kaya siya naalis sa pwesto bilang pinuno ng mataas na kapulungan ng Kongreso? Well, siyempre may sinabi si former Senate President Mig Zubiri na ang kanyang dahilan ng pagkakaalis ay dahil not follow instruction siya at nagalit ang powers that be. No? Pero ang kailangan ho nating linawin dito, kahit naman ho totoo, assuming na totoo po na hindi siya following instructions at nagalit po ang powers that be, ultimately ang mag-aalis naman ho sa kanya sa pwesto, hindi naman po yung sinasabi niyang powers that be, kundi yung mga kasamahan pa rin ho niya sa Senado. So ibig sabihin, ang totoo naman ho, kung masaya at talagang naniniwala sa kanya yung kanyang mga kasamahan, talaga ho dapat Senate President pa rin ho siya hanggang sa ngayon. Pero kung nawala na ho talaga ng kumpiyansa ang kanyang mga kasama sa Senado, talaga ho mangyayari yung nangyari ho sa kanya. Pero kailangan ho nating linawin yung pong mga not following instructions na binabanggit po ni former Senate President Mig Zubiri, ang nakikita ko natin dyan, dalawang bagay po yung tampok talaga. No? Una, yung hindi ho niya pag-deliver sa commitment po niya mismo na ipasa ng Senado ang Chacha by the first quarter or by Holy Week. Wala naman ho nagbigay ng timeline sa Senado patungkol po sa Chacha. Siya po mismo yung nagdeklara sa isang panayam na ipapasa ho nila yung Chacha within the first quarter or within a Holy Week. No? So, ayan po kasi talagang hindi ho niya yan na-deliver bilang leader ng Senado. I think commitment ho yan sa Pangulo ng Pilipinas. Pero pangalawa, nakita din ho talaga natin itong pagkakalat doon sa tinatawag po na PIDEA leaks sa hearing ni Senator Bato de la Rosa. Nakita ho talaga natin po rito na nagpapatawag po ng mga proceedings on the basis lang po ng singular document at isang discredited na resource person. Ang sinasabi ho nila ay yung pong Farmally, pinabayaan naman daw ho anong nagdaang gobyerno. Pero kailangan ho natin maglinaw doon sa pagkakaiba ho ng Farmally investigation at ito pong PIDEA leaks investigation po na ito. Yung pong Farmally investigation po na nagdaang gobyerno, ang dami yung dokumento. Pero sa ilalim po ng PIDEA leaks, nakita ho natin merong isang dokumento tapos isang discredited witness. No? Ngayon nga ho, contempt na ho ang kanya ho kinasapitan sa Senado. So, tingin ko, yan po yung mga batayan talaga. Bakit tingin ko kahit po yung mga kasama niya sa Senado, nawalan na ho talaga ng kumpiyansa kay former Senate President Mig Zubiri. Okay. Pero ang problema kasi dito, pagka may mga ganyang pagpapalit ng liderato, may mga
paano kala, lalo't ito'y sa Senado, no? May mga bills na posibleng hindi na matuloy na mga nasimula nung dating Senate President at nung iba pang mga opisyal na nagsipagbitiw sa kanilang mga komite. Hindi kaya ito totally maka-apekto doon naman sa pakinabang ng taong bayan hinggil sa mga inaasahan sana na papasa ng mga bills dyan sa panig po ng Senado? Well, kailangan ho mag-recalibrate no, ng mga pro-Chacha advocates kasi syempre makita ho natin, talaga ho nga naglabas na rin ho talaga ng totoong kulay yung pong grupo ni former Senate President Mig Zubiri. Supposedly, sa kanila din ho dapat manggagaling yung pong boto para sa Chacha. Pero nakita ho natin, mukhang ayaw na rin ho nilang mag-proceed sa Chacha. So, baka ho nabawasan pa ho yung bilang. No? So, kailangan ho natin makita ulit. No? Kung, kasi may sinasabi din ho si ngayong Senate President Chis Escudero, na siya mismo baka hindi rin ho magpapalit no, ng posisyon sa Chacha. So baka lalo ho talaga nabawasan yung bilang ng magsusulong po ng Chacha sa Senado. So tignan pa ho natin, baka naman ho talagang marami pa ho dapat pag-aralan at pag-usapan bago ho talaga maikasa ito pong Chacha sa level po ng Senado. Okay, may katanungan din po. Siguro ibang paksa. Itatanong din ang aking katandem po dito si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene? Sir, on my part po, hingi na lang po namin din yung take po ninyo pahinggil po doon sa recently na inilabas na banta ng China patungkol po doon sa paghuli daw po nila o ng China Coast Guard sa mga mangingisda po na mapapadpad o mapupunta doon sa kanilang mga teritoryong inaangkin, particularly doon po sa West Philippine Sea. Ano ba yung pwedeng gawin ng Pilipinas ito? Sapat na po ba ito para maghain ng panibagong reklamo yung pamahalaan sa international body? Well, alam po ninyo, ang very important ho talaga na plan of action dito at all levels, at all platforms. Dapat ho nating i-push back ang China no, sa kanila pong unreasonable at walang batayan na pangaangkin na mga areas po ng West Philippine Sea. No? So, kung tingin ho ng ating pamahalaan or tingin ho ng ating po mga kababayan, pwede ho magkasong panibago based on this new development, pwede ho nila itong gawin. Ano? Pero syempre, dapat gawin ho natin ang lahat pa. So, dapat wala hong pagmamaliit. Halimbawa, doon sa civilian-led delegation na ginawa po ng ating po mga kababayan dito sa Baho de Masinloc nitong nakaraan. Lahat po yan, kailangan po nating gawin dahil syempre, very determined din po ang China na talagang buwisitin ang ating pong mga kababayan, na ating pong pamahalaan in every step of the way po. In fact, may nakuha tayong mga ulat na kahit doon sa mga each and every resupply mission, no? Talagang very determined po ang China na busitin, inisin ng ating pong mga personahe para lang ho hindi ho magtagumpay kahit yung pagbibigay ng tubig, yung kahit ho yung pagbibigay ng pagkain. Okay, with that, maraming salamat InfraWatch PH Convener Attorney Terry Redon sa mga buti lang impormasyon na inyong naibahagi bilang dati ring mambabatas, miyembro ng Kapulungan ng Kongreso at bilang parte ng gabinete dati noong nakalipas na administrasyon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang convener ng InfraWatch PH, si Attorney Terry Redon. Samantala, kumuha muna tayo ng mga dagdag pa mga pagbabalita mula sa mga lalawigan ng punong barangay at ang walang ibang mga arestado sa iligal na sabong sa Aklan. May pag-ulat naman dyan ang Bombo Radio Kalibo. Arestado ang siyam na personalidad kasama ang kanilang punong barangay sa iligal na sabong sa ikinasang operasyon ng pulisya sa Barangay Medina sa Madalag, Aklan. Ayon kay Police Captain Jason Mausig, hepe ng Madalag Municipal Police Station, na dakong 1:15 ng hapon nang naaresto ang mga suspect sa aktong naglalaro ng iligal na sabong sa naturang lugar sa isinagawang anti-illegal gambling operation. Nakumpiska sa lugar ang 18 buhay na manok panabong, 3 patay na manok panabong at mga paraphernalia at bet money na nagkakahalaga ng nasa 550 pesos. Isang impormante umano ang nagsumbong sa pulisya na may nangyayaring iligal na sabong na agad dinaksyonan ng mga otoridad. Sa mahigit 200 katao sa lugar, 8 lamang ang naaresto kung saan ang pinakamatanda ay may edad na 74 years old at ang pinakabata ay 46 years old. Dahil nakita ang presensya ng 36 years old na punong barangay sa lugar, inaresto ito sa kanilang bahay may 500 hanggang 700 meters ang layo mula sa lugar. Sinampahan ng mga suspect ng kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 o Anti-Gambling Law. Subalit nabasura dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya.
Sa kabila nito, kinumpirma ni Police Captain Mausig na naghihintay sila ngayon ng utos mula sa Piskalya para sa muling pagsasampa ng kaso. Nagtakbuhan yung mga tao doon at ito nga, nakahuli tayo ng siyam na person. Suspect natin doon sa, nakasama doon sa cockfighting activities. Kasama na nga doon ang isang barangay captain na nanahuli din natin doon sa area. Police Captain Jason Mausig, hepe ng Madalag Municipal Police Station sa kaniyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Pierre Jemima Silorio nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ito namang 52 anyos na overseas Filipino worker pasok doon sa top 10 ang 2024 Saronikos Ultramarathon doon sa Athens, Greece. Ano nga bang karanasan ng isang 52 anyos sa ganitong pagsabak sa naturang palakasan? Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Mga kabombo ka Star Nation, hindi adlang para sa isang 52-year-old overseas Filipino worker ang kanyang edad upang lumahok sa 2024 Saronikos Ultramarathon sa Athens, Greece. Ito ay matapos makuha ni Amancio Kabuga ang 9 spot sa naturang patimpalak. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Kabuga, OFW sa Greece, laking gulat niya na nakapasok siya sa top 10 dahil bukod sa late na itong nagsimulang tumakbo, sinisikit niya lang ang kanyang trainings pagkatapos na kanyang full-time job. Natapos ito ang mahigit 50 kilometers na ultramarathon sa loob ng 5 hours, 36 minutes at 57 seconds. Pang nadala kasi yung time na yon, mayroon kaming trabaho kaya hindi ako nagkapahinga ng Sabado eh. Akala ko nga makapodium akong time na yun eh, pero hindi pinalad eh. Pero sa atin kasi hindi naman ako totally runner. Dito lang ako sa Greece. Umpisa ako ng parang hinila ako ng barkada kasi nga masakitin ako. Kunting lang, pawisan ako magtatrabaho sa yate, makakasakit ako kaagad. Tapos nung sumali na ako dito sa yung sa marathon, ang una kong takbo 5 kilometers without without training. Bahagi ng panayam na Star FM Manila sa OFW runner na si Amancio Kabuga. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga ka-Star Nation, na italang katumbas ng isang US dollar, aabot po ito ng 58 pesos 13 centavos. Yung Hong Kong dollar naman, may katumbas ngayon na 7 pesos 45 centavos at Singaporean dollar, palo ng 43 pesos and 8 centavos. Habang yung Saudi Arabian Rial, may kapalit naman mga kabombo na aabot ng 15 pesos and 50 centavos. Yung euro ay pumapalo pa rin ng 62 pesos and 97 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, masusubaybayan ito kahit nasaan lugar po kayo sa Pilipinas. Mga kabombo, yung ating Bombo mobile application ay downloadable sa pamamagitan ng ating mga cellular phone. Pwedeng-pwede na mabuksan yung mga programa ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Kahit kayo nasa Mindanao, kung gusto nyo pakinggan yung mga programa sa Northern Luzon, pwede po yan mga kabombo, mga ka-Star Nation. Habang sa ating YouTube channel, available din po mga programa ng Bombo Radio Philippines. Sa ating Facebook Live naman, lalo na dyan sa parte ng Mindanao, ay mapapakinggan ng mga Cebuano speaking sa Mindanao, yung Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio Jansan, at yung mga Ilonggo speaking. Para sa inyo, yung Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito po ang Orasyo Imperata Obligatory Prayer to Request for Rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures,
we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinadako nga contributor sa dietary. Paradyo Bombo! Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 saga. May kagasunod sa Bacolod Negros Occidental agapalag ng paratuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Biyernes sa petsa 24, sabayin sa bulan sang Mayo tig 2024. So anom na lang kaadlaw gali o kon 7 na lang kaadlaw ang nabilin no sa masunod nga Biyernes tig katapusan ng adlaw sa bulan sang Mayo. Pagtitirin na kita pagkasulod ya sabayin sa bulan sang Hunyo. May kaupod, subong aga, si Bombo Ponce Espino, tubtob kita tak na alas 10, no? Sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa ruwasang pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang. Kag sa artista. Siyempre kita pag-auptan man sang bugos nga porsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers sa magahatagban sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Pinakauli nga ma-report nga nagkalanabo asahin sa resitag sa Caberas of Responsibility. Ang antad sang temperatura no diri sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod no at the same time sa probinsya sang Negros Occidental. Ari kita sa 26 tugtog sa 33 degrees Celsius. May 69% chance sa pagulan no. So subong nga daw ade karon sa aton pero tingaton nga heat index no ari diri sa bahin sa 44 degrees Celsius. Ilakipan sang Negros Occidental, Bacolod City, Polog, Puerto Princesa, Aborlan, La Union, Dagupan, kag Baknutan. Samtang pinakamataas naman nga heat index mabatsagan sa Iloilo City, Capiz, Rojas City, sa Cuyo, Apari, kag Lawag na 46 degrees Celsius. So amo ni ang aton nga balantayan man no ang ining isa ka low pressure area no nga considerin nag-develop na no sa bahin sang sining ginapahayag no nga isa na ka tropical depression kag ining pagkatawgon nga Bagyo Aghon. So ma-experiencean ni mga pagulan ulan sa Eastern Visayas sa bahin sang Caraga region kag ti padalong sig number 1 no Eastern Samar
Dinagat Islands, Siargao Islands, kag Bukas Grande Islands. So kabay pa nga makaasik-asik di sa aton bisan ang ulan lang. No, diri sa bahin sang syudad sa Bacolod probinsya, sa Negros Occidental ko diri sa Western Visayas. 5 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa agad sa aton sa ringa pagpalagan. Dirman sa bahin sa aton sa ringa palatuntunan anong mga dalagkuan ta nga mga balita. No, sa aton sa ringa mga top stories of the day sa madalagkuan sa ringa mga balita nasyonal. Sa gihapon, no, ang ining ginapahayag kay ginabantayan, no, citizenship, no, ni Mayor Alice Guo sa munisipalidad sang Bamban sa bahin sa probinsya sang Tarlac, no, ano kuno matabo abi kon ma-prove nga isa sa ka Chinese citizen. Simple lang to si Alice Guo, magkuton siya sa reporter niya, ano nga klase ikaw katawo niya, simpleng tao lang po ako. Simpleng tao pero nagaparegiya kasang salakyan niya, asang helicopter niya, oo. Pwede, no? So, muni karon ang isa sa mga ginalantaw man, no? Mga balasihan, simple nga tao, no? Nagdako kuno sa isa ka farm, ining si Mayor Alice Guo, kag gin pa-eskwela lang, no? Gintuduan lang sang iya teacher, hindi niya man gani kilala. No, ang iya sari nga teacher. So, para sa inyo, si Alice Guo, Chinese national o kung hindi, Pilipino pala siya o kung Chinese national. Naman ko na nagbilin sa dako nga pala magkutanon sa Didri Makabanan, no, sa bahin niya sa sining nasambit iya nga issue. Ang parayon nga investigasyon sa Committee on Gender, Women and Gender, no, sa komitiba ni Senator Risa Hontiveros. Ang mga senador nagkakapiko na sa kay Mayor Alice Guo, no, sang Bamban Tarlac, no? So wala po kasi akong alam. Daw mo nalagay na nabalaan niya nga isabat sa pamangkot sa mga senador sa hearing. Sige, samtang kaduga pa daton nga mga balita nasyonal. Si Senator Francis Escudero ti nagpahayag man, no? As ka nagpasalig sa bahin sang sining pagkaios ang relasyon sang Senado kag House of Representatives agod nga diskusyonan ni mga proposals nga i-amend ang aton sa 1987 Constitution, no? So klarohon ta economic provision sa 1987 Constitution. Hindi niya kabukusan nga 1987 Constitution. Amo na, no? Take note kay ti nagaka-confuse ang tawo, no? Pag siling ka 1987 Constitution ti ano bilog pag-amendar sina, no? So ti siya na pungko nga bag-o nga Senate President sa Senado sa Pungsod Pilipinas, bulos sa kay anay Senate President Juan Miguel Zubiri. Sa madumduman, si Senator Francis Escudero, isa man isa sa mga nagapamatok, no, sa didiri sa ginatawag nga chartered chains. No, sa bahin sang sining administrasyon nga ginaduso ti ano ang matabo sa didiri. No, so ti kon magkambyo ang huyop sang hangin, ati diri tanan nabalaan ni si Escudero sulugoon gid. No, kagway sang panindugan kay ti nakabuhi na ni sa isang iyang opinion with regards sa sining revision sa 1987 o pag-amendar sang aton nga 1987 Constitution. No, kay ni malipod nga malapit ini sa pamilya Marcos halin sa sining amay, no, nga ti nang amay do gobernador medto subong sa Sorsogon. Si Governor Escudero, no, nga konsento tabugid, no, ni former kag the late President Ferdinand Edrelin Marcos ang real nga makuy sang Pungsod Pilipinas. Lan taon tagig ko di gini sa asta, no, sa bahin sang sining pag-appoint sa ida, no, pag-ilher, no, sa iya bilang bilang Senate President. No, so kag at the same time tinugapin nga mabalita si Aimee Marcos ba ti may ara man sa isang bersyon nga iya, no, saling niya na late ako sa pagbinutuhay, no, sa nagligad iyang pagkambyo sang liderato sa tegdan nga Lunes, no, sa Senado sang Pungsod Pilipinas. Di way ko may nahimo, no, kundi pag-abot ko nagbuto na lang ako. Perte man, no. So na late ko no siya sa sesyon, no, kay halin pa sa Mindanao kay nagpanagtag pa sa sang bulig. Anyway ti bulig man lang ni sang gobyerno no, kay gina-facilitate sa mga senador. Ginahimo man lang nila kay para nga bisan pa paano madumduman sa sang tawo nga ti pagi sa iya. Pero ti allocated ini nga budget para maintindihan sa aton mga kauturan. Hindi niya iya ka mga politiko, no? Way gani na guro sang kwarta nga magwa sa bulsa nila.
bisan gasto guro sang biyahe niya, charge pa sa bahin sang opisina sang Senado. No? So, para makapanagtag na sang bulig. So, allocated ina nga budget, pero actually, nakaprogram na ina sa General Appropriations Act. No? Ining mga AEC, ni ba, no? No? Mga duli tupad. No? So, nakaprogram na niya sa budget. Po galing, kay sa tion sang eleksyon, amo ni ginahimo nila. Siling ko gani, tani ang pagpanagtag, hindi iya sa tion sang eleksyon. Kundi nga dapat ang pagpanagtag after sang eleksyon. So ang DSWD ilintuon mga klase kainsa sa gobyerno kaysa dikta sa presidente, no? Masaling pangtagaid ang mga senador da, no? Tapos sa mga budget kay sila ang spearhead sila managtag. Actually, spearhead naman lang na sila kay hindi man na ila. Palakpak uro duwa ko katiil pagid ko na maragtag sa gulingon ng kwarta. Nga makuot sila sa ila sa nga bulsa. Amo na siguro, no? So, pero nami siguro kung muna himuon nyo, no? Hindi nga tanan charge sa gobyerno. So, amo nang sa likod sina, behind sa stories, ang sining ama AEC, kay kuan sa ila, tanagtag, no? Ginapanagtag, ginapangpatpatla, no? Ini sa ila, hindi bot sa lingong ila na iya. Ito ko kisa daw ginahimo naman na nila nga papugi points. Pero ko sa Erwin Tulfo pang DSWD Secretary, hindi nagtilaw politikop nagtag sini. May mga tawo man ang aton nga kwan, may mga tawo man ang aton nga mga DSWD, hindi na lang DSWD man nagtag sa hindi mag-intra si mayor da, hindi mag-intra si gobernador, hindi mag-intra si congressman, hindi mag-intra si senador. No? So, sa mga tawo, hindi inyo pagbutang kulingon yung ilintuon. Kaya mo na ang tutuod sinadra. So, nagbalik sa kuno sa sesyon, sa tiktan nga Lunes, kay na-late siya, kasi siya tinagbuto na lang ko. Niya para way na lang durog, amo way na lang damo istorya. No, nagbuto na lang ko. Tiko-tiko daw ginapuro pahayag to nga daw may cold war ni sila ni President BBM, no, because iya sa asawa. No, nga silita la Raneta Marcos, pero bagwa ginasulihi nga isa lang kadugo ang nagapanalaytay sa inyong mga kaugatan. No, so blood is thicker than water. Sige, dugapay naton niya mabalita, no, kay mapormasyon sa diri makabanan sa aton sa pagpalagad. Ang divorce bill, no, so gina-check pa naton di mga listahan bala. Aduto kun nakuha ko di mga listahan sa aton sa mga kongresista diri sa bansang Negros Occidental. Ang isa sa nakita ko diri, no, ang listahan malang to sang kwan, listahan malang to sang tawag sa gani, no, sang ang ara bla sa Abang Lingkod to, no, daw si Abang Lingkod party list, Representative Stephen Paduano, daw siya latong nakita ko no nga nagboto pabor sa sining divorce bill, no. So kung makitaan nyo dira, no, sa bahin sa ato sa nga mga kabombo ang ining mga report, no. So kadamo sa mga kwandra, kadamo sang mga nagburuto mga congressman. So diri daw ay ko to nakita ang pangalan ni Congressman Dinuyulo, no, sa 5th district. Way mo kita sa pangalan ni Congressman Greg Sataya, no, sa Anglong district sa siyudad sa Bacolod. Way makokakita sang pangalan, no, sa diri ni First District Representative si Gerardo Balmayor, no, ay makokakita sang pangalan ni Second District Representative Alfredo Marañon III, ni Kiko Benitez, no, pero do may Ferrer toto, no, Ferrer, Juliet Marie, no, kay do nalakip sa to sa pagboto pabor. Sa 5th district, no, 6th district si Congresswoman Sideng Alvarez, so makita do isa lagi nakita ko to, no. Kay sa sining divorce bill. So nagligad nga pagpasad diri sa second reading, nakuha ni reaksyon, no, ang aton sining kuan ano nga Diocese of San Carlos Bishop Gerardo Almenasa sa second reading na to. Pero pagpasad to sa second reading, automatic ma-proceed naman lang sa third and final reading kay formality naman lang na, no, ang third and final reading. Pero ang iban, no, sa diri nga mga lawmakers sa gasiling
no kasi ati pati na magani si Senate President Francis C. Escudero nya ti may annulment man kita, no, so daw ay man guro sang rason, no, saling diri ni Senator Francis C. Escudero, no, nga ti saling niya personal o kuna personal sining panindugan niya sang senador amo na mas mapalaro na, no, kag himuon nga affordable kag accessible ang annulment kaya sa family code sa karon. Ti saling niya ho nga ti nagpahayag naman ang Korte Suprema nga hindi na kinanglan ang psychologist agud mapamutud-an, no, ang psychological incapacity. So isa pa gid sa diri amo nga tagon sang Kongreso ang ni Senate President Escudero kung ano ang makonsider nga psychological incapacity, no, agod ang ababuhinan ang away, no, gidamo kag debate bangod badugay naman nga may annulment sa Pilipinas. Di ba depende kung aning divorce bill sa personal nga pagpati kag konsensya sa mga senador. Kay ang atong nga paglantaw sa nidre just in case, no, nga hindi ini ma-materialize sa Senado tiway memo, no? Wala sa may memo ang ining divorce bill, no, nga gin-author, no, ni Albay First District Representative Edsel Lagman, no, siya ni ang proponent ti 126 ka mga mamalidha ang nagboto pabor, no, sa House Bill number 9349, no, 109 ang nagboto batok diri, nag-against kag 20 ang nag-abstain. Ginatawag ini nga absolute divorce, no, so diri, no, ginapahayag may mga violasyon, no, ang ining nasambit sini iyang legal grounds, no, nga pwede magamit para ba i-apply ang divorce. Pati galing kung isa, no, daw kwa na lang blato, no, dimo na lang ining pagsulundan no, kung ikaw abi isa ka babae, ikaw isa ka lalaki, kung gusto mo madamo ang partner mo, ti padungol-dungol niya mainom ta, no, pahubog ta kay file ta dayon divorce, no, ti pag-file divorce bulagay na kita naman lain partner, no, so kung gusto mo na kung lapad ka gid mata, no, kung hindi ka kontento sa isa ay oo, no, so ti dabo gid ang mapiktuhan sini, no, ibanti although ti kung may pagigugma sa inyo sa isa ka isa between sa imo asawa ka between sa imo sining nga bana kay bisan ano pa na sa ka bisan ano pa kasakit sa imo sang bana mo, bisan ano pa kasakit sa imo sang asawa mo, pero nagapangibabaw japon ang pagpalangga to, no, ang ending malabing-labing japon, no. Pero sura mo naman nati isipay naman tabukol. Sige, no, so samtang duga peraton niya nga mabalita ti ang presidente sang Iran, no, gin dulong na sa iya sini katapusan nga palawayan, no, kati Muslim country ini or Arab country, no, ang ining Iran, si Iranian President Abraham may naga-pronounce nito nga Raisi, may naga-pronounce man nga Raisi, pero doon nabatian ko lihid daw Raisi, no, Abraham Raisi, no, so ti kay kumo Arab country ini mga Muslim community naton, way niya nagakwan, way niya naga pabasa mara sa ila sa ni maminatay, no, within pila lang ka days da, 3 days or the most is 5 days, no, kag kwan nga ilubong na sa, no, so sa iyang tapusan nga plawan, so ginupdan man ini sang libo ka mga supporters niya ang ining pagdulong sa tapusan plawan, kati balo kita sakay sa isa ka helicopter, no, agit sa may kaluwas sa 7 ka makopdanan, no, ni President Ibrahim Raisi sang Iran. Grabe galing mga kuan basin nila, no, so ginlubong ini siya, no, sa bahin sang pinakabalaan nga Islamic site sang Iran, no, sa Riza Shrine, no, so amo ni sang gitawag Gold Dome Imam Riza Shrine, dira na siya ginlubong, no, ang ining nasambit iya makabalan nga Iranian president. Sige, sa mga balita lokal nung ato sa pagdiskusyonan dahil man sa ato sa ring pagpalagad, sugod na kahapon, no, ang or subong adlaw ang ining Chicken Inasal Festival diri sa baybayin sa Surad sa Bacolod. So sarado ang aton sining nga North Capitol Road, may mga rerouting kita, so i-check nato ni karon dugang sa bahin sa ato sa ring Macabombo, no, ang ining traffic rerouting, no, kag of course
para nga makakuan kita da, no? Makapatigayon sang sining kuha, no? Sang sining pahayagman, no? Sa chairman sa Bacolod Second Inasal, no? Kasi Councilor Celia Flor. Naman sa aton sining pagpalayo. So until 26 ini sa Sunday, no? Ini Bacolod Second Inasal. Sang una, kung magkanda kita Bacolod Second Inasal, libre, no? Pero last year, sa liderato, no, ni Mayor Albi daw may bayad na ang ining inasal nga manok, no? So do ikaduha na ni katuig nga pagpatigayon ta, no, sa Bacolod Chicken Inasal. So kung may kwarta ka, bakal ka makakaon ka, no, sang inasal nga manok. Lain-lain nga timpla, ha, no? Kay ang Bacolod City, isa sa mga ginatawag nga historical rights naton ini, no, ang Bacolod, ang Chicken Inasal. Diri sa sunod sa Bacolod. Samtang dugapin naton nga mabalita, no, ang issue sa bahin sa transport sector ta. So pamatian ta karon ang pahayag sang OIC Regional Director, no, sang sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. In regard siya sa bahin sa sining guidelines sa ginahulat sa nila Teo, kay daw ka-verbal lang sa to sa pamahayag nga pwede lang iya makabiyahe ang aton sining nga mga nga mga kauturan kag ining mga wala nakapaka-consolidate nga mga traditional jeep naton. Diri sa aton sining pagpalagad kag syempre, no, dugapin naton nga mabalita, no, diri man sa aton sining pagpalagad ini balang pagdeklarar sa isa ka 15 anyos, no, nga si Carlo Acutis bala to, no, nga ideklara isa ka santos. So kuanta man reaksyon karon aton mga kaparian, no, kay grabe gali, no, magiging create gali ni saya nga page, no, nga accessible man sa tanan kay hindi magdubo sa 18 ka malingwahe, no, ang website, no, niya nga gin create tapos kuan siya napatay sa balatian. Nablang ginakaon ang dugo mo pula, ginakaon lang sang puti, no, madado mo nang iya sining balatian. So gindesisyonan na ini, no, sang Vatican nga moon siya bilang santos kay may isa sa mga ginahimo gali nga ginabuligan, no, nga mga tawo, especially ining homeless, no, nga tawo. Tapos, no, ang ining ginatawag ayo Kristo kon ginapatihan sa mga Katoliko matutuod nga lawas kag dugo ni Kristo nga gina-offer kada misa, no, ginatawag niya ini bilang highway to heaven. Ining si Carlo Acutis. So kumadayon siya ning pinakabata, no, sa diri nga i-declare nga santos sa 21st century. Other reaction si Bishop Gerardo Alminasa, no, sa Diocese of San Carlos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 23 minutos sa kaligid sa takna sa 8 sa aga iban pa ita karon nga mabalita, no, diri man sa aton nga pala tuntunan. By the way, no, buwas na nga aton sa ring Grand Draw, no, sang Buena Manosalvo Year 18 promo. Kung sa dilagko nga mapapremyo, no, ang nagahulat sa aton sa maswerte nga matagdaog, no, may mga tagdaog kita, no, nga konsidente diri ang grand prize naton, no, makabaton sang ang grand prize winner ta makabaton sa 1 million pesos, no, iya sa premyo nga babaton, no, 1 million ay sa premyo, ha. So take note, sobra-bira pa, no, pwede pa makaingagaw ka makahulog kamo o subong malibot ng aton sa ring patrol, no, para nga magpangligtas sa mga entries out of town. So tiko ako sa inyo hulog na kamo nga daan, no, sa mga out of town drop back centers naton, no, or sa buwas karon sapon alas 6 sa gabi until 6 o'clock karon, no, pwede ka mo makahulog diri hingagaw para sa Grand Robas. May mga papremyo makita, no, gabuton nga mga winners sa tagsa ka rehiyon sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao kag sa bahin sa National Capital Region, no, ti makabaton sa 50,000 pesos kada isa. So isa ang magadaog gabuton dira sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao kag isa sa National Capital Region, 50,000 pesos ina. No, so mapalaron gid kabay pa nga sa Visayas diri matupa sa ato, no, sa Bacolod City kag probinsya sa Negros Occidental. Kag syempre, no, ang mga local price per area naton nga may 24 ka mga Bombo Radio ka Star FM stations, di may mga daog man, no, may mga daog man diri, no, sa aton
Ang first prize naton makabaton sang 15,000 pesos. Sa Bacolod City kay Negros Occidental, second prize makabaton sang 10,000 pesos. Ang third prize magabaton sa 5,000 pesos. Ano pa ginahulat sinin ninyo? Sa way pa natapos ato sa nga promo ang atong grando. Kita diri sa Bombo Radio Bacolod nagpasalamat na sa aton siri nga mga entry-senders nga nag-upod gid sa aton sa pag patigayon sang siri nga promo. Ang pagsakdag sang Buena Monosalvo year 18 promo. So salamat gid sa inyo. Sa 7 ka semana, kag at the same time may 7 makita ka barangay, kagin kantuan mga papalaron, nga mabarangay nga kung sa tinagtag makita sang linibo ka pesos, So kay mo kada barangay may ara kita pulo kagabuton, nga maswerte nga entry senders, automatic makabaton 1,000 pesos. Di plus na may mapapremyo pa kita sa aton nga mga parlor games, video kit challenge, atong pabingo sa barangay kag of course ang pila pa ka mga parlor games siya naton, So tipito na ka semana. So way pa natapos ang aton nga grando, nagapasalamat ta kita nga daan sa inyo. Kag hopefully sa sunod nga mga promos naton of danyo man kami sa gihapon. Kay mas dalalag ko kag mas exciting, mas bongga nga ma-promo ang balantayan sa masunod nga mabinulan. Sige sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 26 minutos sa kaligid sa taktar sa aga. Pagbalik naton, pagkatutok kita sa pila ka mabalita isyu nasyonal, diri sa aton sariga pagparagad, hatag tanan sa pila ka mapanumdom, balik kay kita. Pagkatapos kilabang sini. Stand by. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayong nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit.
Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi-agod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo.
Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agon malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 ka litro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo. Sige pa, balik na rin mga kabaran sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 41 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Mga kabaragap mati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. So rato na karon no, grabe maning natabo tos kabangkalan ano, so may mga follow up kita karon sa aton sa ring pagpalagan. But for the meantime, diri kita anay sa bahin sang sining nasambit nga kuan ano nga pagsumpa no ni Vice Mayor Elcid Familiaran no sa lakas CMD daw nag pagwa sang report no kon press release no ang House of Representatives no nga nagsumpa sa no sa bahin sang lakas CMD pero originally kung magsala no ang partido no ni Vice Mayor Elcid Familiaran is Nationalist People's Coalition o kon NPC. Ti ang NPC nag-koalisyon man ni sa kwan no sa bansang Partido Pilipino Federal. No, o kon Partido Federal ng mga Pilipino. No? So ti kahapon no sa bahin sa House of Representatives amo ni siya ang nagwa nga mga balita no nga nagsumpa sa didto. So ano ang mga tituyo sini no kag syempre ti upod man na no si House Majority Leader Manuel Manny Dalipe no ara gida nagsumpa sa kay House Speaker Martin Romualdez kag ti ang isa pagiding naka sutsuto naka Amerikana muna sa si abang lingkod party list Representative Stephen Caraps Paduano no so ti siya ang nag-witness no, sa pagsumpa. So check naton sa piyakalinya para may konfirmasyon kita si Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo na Big Time sa Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombo Ponce may yung agadira sa imo listeners.
Vice, ano ang ining mensahe nga kag ano paano naglabot sa punto nga ti naka paminsar ikaw no nga magsumpa sa lakas CMD with the Speaker Martin Romualdez. Ano ang istorya sa likod sa ni Vice? Well, I was invited to join the party of Lakas CMD, and but as I understand daw, pila-pila man lang ang members diri sa Negros, no? Well, honestly, it's ang Lakas CMD is the dominant or the biggest majority political party in Congress. And that ang Lakas CMD with two former presidents ang member, no? The late President Ramos and former President Gloria Arroyo. Well, ang partido, ang ideology is that of influenced by Christian and Islamic democracy. So, well, ang participation of Christians and Muslims. Amo man lang na siya bubukons, no? As to why kita nag-interact because I was invited. Ito happen nga to si Kong Karaps, then I requested him to join me. In fact, namo to ano ni, no, Congressman, to damo may mga Ilonggo dito ni Dabay na sila nagpa-picture din sa lako. Okay. So hindi man lang gid ikaw ang nagsumpa to. No, I'm the only one. May isa man to ka vice mayor nga about to, but wala ko idea as to why nga wala mo dayon. So, kasano ni sa ganina tabo, Vice? Tuesday. Wednesday. Wednesday. Okay. Tuesday, so, ang Tuesday, previous Tuesday, mo yung Tuesday, partido, Tuesday, NPC? No, hindi ko NPC. Okay. Ano, Vice? This is my third political party that I joined. Ang first gate, ang Liberal Party, isang konsihal kita. Then last election, well, the good former Mayor Bing invited all of us to join NP. So, nag-NP kita. Last 2022? Yes, nag-NP. So, daw kay Kwanina, no? Kay Manny Villar? Villar, correct. NP. So, from NP, ang previous isubong president, Lakas CMD ka na? Yes, kumbukon. Okay. So, kay ti damo ka pamangkot, anong mensahe o kung istorya sa likod sini kay ti iba niya preparation na mo, no, for 2022 elections sa dito. Kon ano gid ang mensahe sa revise? Well, ako bumpapons, ang ako niya prinsipyo, may good programs ikaw, I will join, will support you. As to sa message sang pag-intra ko sa Lakas, hindi bilin ko na sa partido kung ano ang decision nila for me. So, kay ti saling nila base may mga grupo na, no? So pamangkot any group, no, nga ti nag-ayo da sa imo or to set a meeting, no, para sa 2025 elections kung ano sa di nga position most, no? So last termer ka na as vice mayor, so any invitation like abi sa grupo ni Mayor Albi to join them by 2025, Vice? Wala sa local yati wala siyang invitation. Okay. So galing kay ti daw naga-kuan lang ini, no? Naga-lapta gati mayra da soon to be congressman, no? The next congressman sa Bacolod, ti duay ka na big choice, no? Although ti seeking for higher position is kuan man na, no? Sa advantage man na sa part nimo, sagsaga manaog ka, kay pwede ka makapanaog gali konsehal, no, kung gusto mo. Pwede bang bupon?
But ang aton priority si pong pahuway Okay. So wala pa man gid ano. Anyway, mo man nang klaro senadora no ngati wala pa man sa America invite. Pero sir, advice no kay sa Balmo kay ina dogin invite mo lang si Kong Karaps no nga mag-upod sa imo para mag-witness or ano, siya gid. Yes, si Kong Karaps is not a member of Lakasim. He is a member of Abang Lingkod Party List. So gin-upod mo lang gid ni siya. Yes, so nara to siya sa picture. Oo, gani. So ikaw ang so bali ang istorya, gin-invite ka sa Lakas CMD to join them and then ginhaga duman si Kong Karaps nga magsumpa. Yes, Bombo points. So mo ni siya niya, no? So pero kung ikaw ba sa pamangkuton, no, after abis 2025, no, ano ang the most nga or pinakamaayo, no, seeking a higher position or manaog as a counselor? Bupupos. Do kay patong filing minsar ta sang malawig bumupons no. So amo nang mga options naton. Sa October pa man ang filing, so damo pa ni nga mga changes, damo pa matabo. So let's wait May naga-comment gini daw sa akon personal lang yang account do siya daw qualified gid si Vice Elcid nga mangin congressman. Any reaction? Salamat gid. Salamat sa kuano. Consolation. Salamat sa pagdaya. Sige, ate, pwede na nga tawgon ikaw karon as member sa Lakas CMD, no? So 100%. Yes, pumupons and waiting for instructions on ano ang mga programs and or direction, polisiya sa partido, halin sa kay Speaker Romualdez kung anong mga instructions diri sa Bacolod or sa Negros Occidental. Ang sa kilid sa right side ni Speaker Romualdez, so si Majority Leader Manuel Dalipi, no? Yes, sir. Oo. Okay, no? So, after sa to, daw ay magkabigay ka mo sa mga initial talks, Vice, after sa pagsumpa? Well, after sang off-taking, when he welcomed me sa Lakas CMD party, and as even expecting to support kung sinong kandidato nga ila field no sa coming national and local elections. Ay masabi naman kung sa sistema sa politika di sa Bacolod, Vice? Well, as I understand isa not so sure ang Lakas nga member. Alright. Sige. So anyway, welcome to the group, no? Muning Lakas CMD, no? Nga grupo sa inyo. So ano ang ay mong expectation sa pag-join mo sa Vice? Well, I'm for good governance kung bupons, no? Kuya kung sinong gapungko ang programa, suliton po kung mayo ang program step na natin. No? So, lantaon ta ang direksyon siyang partido and that bago lang pentra, as I have said, hulat ako siyang instruction from Speaker Romualdez kung ano ang lipoton diri sa aton society. Sige. Alright. Vice, thank you again sa saring time, ha? Good morning. Yes, bumupon salamat man that more power sa imo. Sige, salamat. Si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, bag-o nga member sa Lakas CMD, no? Agatindog nga chairman senator, no? Si House Speaker Martin Romualdez, no? Kag president man, no? Chairman president, no? So so nagsulod sa Lakas CMD, ang previous grupo ining nationalista party o kung in short to NP ni, no, alin sa liberal, no? So amo ni sitwasyon di karon sa ato sa pungsod Pilipinas, no? So anyway, hindi ta man iya mapunggan ang mga lihok, no, sang aton nga mga officials, no, mga politiko diri sa pungsod Pilipinas kun din na gusto. Pero tiyan mo lang ang trend diri kung sino to yung kapungko nga administrasyon kag bakod
Kung administrasyon abi presidente doon ni bako ding iyang political party, so may ara gid ang Japon sa pag-exist. So ever since pa man ang lakas sa MD ti grabe gid ni, no? The longest political party and has the most number or members, no, nga nagaupod sila diri every election, no? So pero kung nagakambyo-kambyo na di ha, no? Let's say to sa sa pag-start abi sa kay Gloria Macapagal-Arroyo kay ti kuan gini sa nga lakas si MD, no? Party. May NUCD pero nga sa unas punta mo. Lakas si MD NUCD. Pero lately daw nanimo na niya nga lakas si MD, no? So pagtapos ang term niya from 2004 to 2010 ti iya man to dominated Manila to ang partido, no? So pagka 2010 nagkambyo sa liberal ti mga politiko to kambyo man to tanan, no? Tapos pagka 2016 nag-PDP laban asa nag-PDP na lang ti sa laylo man to tanan. Kita mo may mga iban subong mga opisyales, no? Nga nagtumbo baliskad na sos nagpinauna na alyak na dayon gwa dayon sa PDP. Ang mga elected officials ang Victoria City, subong daw gwa nila langka-langka nga manok. No, daw talang-talang nga manok ko diin. Kay mahulat lang kuno anay kay hindi lang anay mag desisyon ko diin nga grupo mo upod gwa saya paligis pa eh. No, ti di subong kay temprano pa kamoy nag-alalyak ti daw nabalaan na dayon ang kolor nyo, no? Nga kon may ital-ital gani ang isa ka grupo political party nga maupdan nyo dayon nyo man alyak. Ay kalain, no? Sa batasan sa muli nga mga politiko, no? Dapat mangin kwan kita, no? Mangin loyal kita, no? Although ti way man natuod ginapasawa sa iyo pero tawan nyo blaw. Way nihoy ti amo lang tong pagtribukaho sa pag-ilinaway to sang kwanto sang Vice President kag ang First Lady. Ako sa ipon man First Lady do way man papel sa susunod. Way man papel sa ato sining pungsod. So amo lang to ang linan tapos ti may mga plano na linyanas politika di nagwa na ang PDP. So sa inalalyak man sila. Sa laylo man sa iban or gwa man sila sa PDP. Ti subong daw talang-talang nga manok gwa nila ko ay sira ka grupong opdan. Ti ari personally gin-invite, no? Iya si Vice Mayor Edsel Pamilaran, no, to join sa lakas CMD ti ginhagad ya ko, no? Si Congressman Caraps Paduano, Stephen Paduano nga maupod to sumpa sa kay Speaker Martin Romualdez. Ano ang mensahe sa likod sini, no? Basi kon nabinggo nyo na dada, basi kon nabalaan nyo ng istorya sa likod sina. Balo ko nga mas tanda pa kamo mag-analisan sa akon. Mas tanda pa kamo manilag sa mas grabe pa ang mata yung magpanilag. Di may kilala taga ni ara sa kapihan nagapungko kada adlaw kabalo kag tanda pa mag-analisar mo. Kung ano mga plano, ti iban niya mambalahati amo na ni, no? Tapos ara pa sa kilid niya si Congressman Stephen Caraps Paduano, no? So, base kung siya nagidman, no, da mo na bala, no, ang hambal nila, no, base ila na iya ha, no, base kung sila nagiban. Kaya ang akon hindi pa kayo ko confirm kung siya gidman. Kaya mangkuton mo kung gin-invite ka bala, no, sang partido ni Mayor Albi, no, diri sa Bacolod, to join sa ila o kung wala, wala man. Kag siling yati, may statement pa si Vice Elsie niya pwede man makapahuway kita, no? Pwede man nga makapadlagan ta konsehal kasi ati tatlo man ka term ko konsehal nga number 1 ako. Pwede man nga ti papili congressman. So diin sinadra kag isa pa ti ambal niya ti layo pa man to no? Eleksyon ti base may mga pagbag-o pa sinadra. No? So subong temprano pa hindi ka na mag-declare, no? Sang imo nga padlaganan kay ti kung dito nga temprano ka pa, dito ka temprano ka pa man nga hunoson da sa imo sa kwan nga ginatindugan, no? Ang kontra, nagabantay mo lang isang luta mo, no? Gabantay mo lang na, no? Sa luta, tidre sa Bacolod damo capable, no? Nga magpungko sa nagkalanayan sa nga pasto, no? So pwede mo na gani ang padalagan mayor si Vice Mayor Elsie Pamilaran kung gusto niya, no? Padlagan sa congressman, pwede padlagan sa councilor. So, may matatlo ka choices, ikapat,
no? Stay away from politics. Tinin sa madlagan paway, no? Pero para sa inyo, anong capability ni Vice Mayor Elsie Pamilaran nga makita nyo, no? Nga mapadalagan sa higher position, no? You know, seeking a higher position is advantage na para sa iya, no? Kay ti ko magpanaog kato sa konseldo ko downgrade na nga level mo, no? Lugin downgrade mo yung kagulingon mo, no? So seeking a higher position is advantage sa part ni Vice Mayor Elsie Pamilaran. Tiaryo, no? Iban niya ti matsagan ko lang dason na mag-mayor sa Bacolod si Paduano gid. Si Butika. Si Kong Stephen Paduano ginatumod niya. Ti bisan sin lang na nga aton lang yan nga ti serbisyo lang kamo tudo, no? Para sa ato sin mga pumuluyo, no? Hindi kay ti basi nag congressman na kamo, basi nag mayor na kamo, hindi na kamo malabot, no? Ang nami pagid yang kuan ano nga himuon sang isa ka politiko, no? Wa sa magpungko sa pwesto ari ho. Matsagang ko karon do ginaarikis ang mga politiko interviewon sa media, no? Do ginaarikis, no? Ang mga politiko interviewon sa media subong nga doon mataga pangayo bayad ni sa ila, doon may sige na pabayad sa interview, libre gani. Pag gusto ka da wakal, no? Saan pa ta kakita ni sa mga politiko nga kuan man nga nablang isa mo lang ka text sa katawag pa interview doon na mi nagatumbo-tumbo dayon kay ti mabatian sa radyo, makita sa Facebook, makita sa YouTube. Ano pa nga platform sang kuan subong social media ang kuan ano ang libreng yatag sa ila subong, no? So gali kay ti dumatsagan ko daw nag-congressman lang, nag-mayor lang, nag-vice mayor lang, nag-gobernador lang, no? Nag-councilor lang, o nag-senador lang, nag-presidente, hindi na makontak. Kaya hindi na ma-reach ko no? Hindi na sila kuno iya ma-reach. So, ang ato lang tani sa didribla nga may transparency tang ginatawag, no? So, ano ka nang inakabisihan nyo da? No? Hindi ka mo katag 5 minutos, 5 minutos, subong, no? Issue sa divorce bill. Ti pasis to mangalan yung kablandra di, no? Ano ka mo hadlok magpathag. Kay basi sa simbahan sa uling adlaw mabalaan tanim lang nga may timpatay naman, may timbuhay naman. Abortion to yung issue ligad. Subong ti divorce basi kun tiradahon naman kamo sa simbahan sa eleksyon. Damo gito ay nagdalaog nagligad. Di ba? So muna nang aton. So serbisyo tuod ti pero ti dapat mangin kuan man no? Magin bukas man kamo sa publiko. Mayroong itarbalaan nga ti nakapungko lang, no? Sa eleksyon perting pang kadto sa iban nga lugar to, panugot sa iban nga mga bukid nga lugar to, no? Pagpungko, way na linalin opisina. Busy na siya, no? Ti may ginasakuan sa either negosyo, no? Or personal nga interest mo da, personal nga transaksyon mo. Tamo na nanging sakuan. Ang talaas ito sa panglatas ito sa ligad-leksyon, hindi niya na mabalik subong. Hindi nagdaog na siya. Pero lalungan kung may eleksyon, another election, no? Kung sino naman dabi, no? Ang kung ano naman ang desisyon, no? Sang puluyo mo nang bantayan ta. Hindi balugin ni sila Manilag. Sige, no? So amo nang balita subong no? Ngati nagsumpa na, no? Sa lakas MD si Vice Mayor Elsie Pamilaran halin sa Nationalista Party. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Dirman sa aton siring pagpangalaga. Balikan ta, iban naton nga mabalita kung impormasyon at aglegta sa dugang nga mga pahibalo. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton.
Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
2 man nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang 2 man kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk
ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Balik na naman kabaran sa aton nga pagbalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos sa nakaligad sa takta alas 9 sa aga. Isang kauta report na gikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. Kapot sa kay Bombo Miami Francisco, no? Ang Bacolod Chicken Inasal nagsugod na. Yearly ini nga kay Watan, no? Sa dili makabaran sa aton nga syudad sa Bacolod. So ini may kang tanaman sa sining pagdeklarar, no? Bilang property rights sa Bacolod ang Chicken Inasal. Kay daw papasara ning ordinansa, no? Ni Councilor M. Ang ang pag-parigayon o pag-angkot sa property rights sa Bacolod, no? Basta chicken inasal o manok na inasal, Bacolod ang matanom doon sa pinsar mo. No, nagreklamo paniligad ang Iloilo, no? Kaiban sining malugar. O sige ti, kami diri may ari ti, may ara kamo tuod pero ti way man kamo na nagdihon sang kwan, no, sang ordinansa, no, nga i-declare as property rights naton ina. So subong ina yearly na lang ining kahiwatan, no, ining Bacolod Chicken Inasal Festival. Dede waton sa bahin sang North Capitol Road magpagsarado da sang aton nga mga dalanon so eksakta mga sa Bitaw, no, sa Cabo Denver. Kiano, no, ang ining mga rerouting nga ginapatigayon. No? So pero nahon tanay, no, ang interview ni Bombo Binga sa kay Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse sa City Council. Nano libre Bombo Binga ang inasal nga manok? Ano ang mga balatayan kag ang mga patiganon sinidring mga pa-contest, no, sa sining Bacolod Chicken Inasal Festival. I-check natin sa Pekalinya, no? Bombo Mia Francisco sa Bacolod City Government Center. Bombo May, come in. Mga kabombo pons, mag-umpisa na subong adlaw Biyernes, Mayo 24, ang Bacolod Chicken Inasal Festival Bombo Pons sa may North Capitol sa siyudad ng Bacolod. Pons sa pahayag ni Councilor ang committee sa pag-organize ng event Bombo Pons at kadamo sa mga activities pagkahiwaton Bombo Pons. Lakip na diri ang pag-grill sang chicken kung pag-asal Bombo Pons sang manok pagdi may ara pagdi sang food expo, piyaya grilling ceremony, beer tasting may ara pagdi sang food buffet Bombo Pons kagdi hindi man magpaunditi ang mga acoustic performances ni ara pagdi Bombo Pons sang patigayonon na trade fair. Bombo Pons ang tema sa karon sang Chicken Inasal Festival is Inasal Goes Global. Ini para Bombo Pons hindi lang diri sa siyudad ng Bacolod kundi national kundi global Bombo Pons ang pagdadangatan sang haton na Chicken Inasal Festival Bombo Pons. Kundi sa imo tiyang pamangkot nito may ara sang libre nga sugba. Bombo Pons na sang longest grilling nga patigayonon sa subong nga tuig para sa Bacolod Chicken Inasal nga festival, pero may ara sa gihapon sang kinaandan nga pag-sugba-sugba kung pag-asal sang manok Bombo Pons kay ara lang or ang makatambong rather is ang mga benefactors ni ara lang sang 7,880 ka mga beneficiaryo nga paghahatagan sang inasal. Kalakipan or dinalakipan Bombo Pons sa St. Vincent, St. Ezekiel Boys Home, Girls Home, FBC, kag Holy Family Bombo Pons. Okay. Sila lang beneficiary gali. Yes. Bombo Pons hindi himo nila last year daw second year pa lang ni sang Benitez administration. Exactly, Bombo Pons. Kasi wala lang naikunos ang guest grilling kasi nakapag-Guinness naman sa dinalasdan na tuig. Sa karon Pons ma-focus na lang din kung paano ma-promote globally ang Chicken Inasal Festival Bombo Pons. Oo, ti aton pa na kwan
tawag sa gani ng property rights na ay ang chicken inasal kay kita yang nakapagwa ordinansa sina nakapapasar. Yes, exactly mo po. Kasi may ara, ibiyat sang yung pasar na ordinansa kasi kaduhana sa karon na celebration. Pag may ara man sang Guinness Book of Records, kasi yearly na ini bumukon na iga siwaton diriya sa siyudad ng Bacolod, may kaniara lang niya sang magkalain-lain na tema. O, pila kuno ang budget sa ni Bombomiya sa siyudad? Bumukon sang dinalitan na pag-interview no, kaya pang si Generosa, ang committee sang tourism, do nagdangat sa 3 million, 4 million. Hindi ko magsala mo. 4. Yes, in talana nga budget para sa tuning event. So mag-umpisa subong adlaw Mayo 24 yes bumupon karon sa hapon alas 6 matakna sa gabi ni ara sa patigayunon nga food tasting bumupon. Imbitado ang tanan sa mga mag-tampong bumupon para masukan kag matilawan nila ang panamit sang Okay, so may mga indoor activities pa kita sa dinan sa Ayala Mall? Yes, bumupon nera sa Manukan Country kay ang festival site is ara sa North Capitol Road sa Manukan Country kag sa Upper East galing sa mga indoor activities sa sa Ayala bumupon ara sa mga natalain-lain na mga aktibidades na pag-participate bumupon. Kagdi ang highlight, muna introduce ang chicken dance. Okay, ano nila siguro bumupon sa video na ang kamot bala. Ang kamot sa mga counselor bumupon sa nagkapakapak para naman na sa chicken dance bumupon na introduce para sa siningat natin. Oo. So why kita invited nga mga national dignitaries naton? Yes, so for bumupon wala sang mga national nga mga bisita pero may ara lang sang nga banda bumupon para naman niya mag-serenade o mag-hatag ng kalingawan sa aton nga mga tungalan o mag-lagaw-lagaw bumupon. So balik kayo isubo mo ang bumupon aga pa ambon-ambon na karon sa hapon kasi pero close na to dito sa may North Capitol Road ni area bumupon sa ni ara dito sa mga stages nga ginbutang tarang mo punta kung ano ang panahon o lakas ng panahon kay subong aga pa tinkayo pa madulong kasi nagnabagya sa tulo Palestina mo po. Sige, bantayan ta na karon no. So magalawig ini tubtob sa no. May 24 ang sugod bumupon kasi magatakop ini May 26. Sunday. Yes, bumupon. Bumupon, pagkaduga nga detalye rin bala pamasian natin ang pahayag sa committee sa pag-organize sang event bumupon si Councilor Seriasol. Well, ang aton nga Chicken Inasal Festival will be opening. Ang opening nato nga ceremonies will be held sa North Capitol Road. May ara kita kada venue, so no, tatlo ang venues naton as usual, no? Since last year, may Mega World, may Upper East nga Road, may North Capitol Road, kag of course ang Manukan Country itself, no? So may ara kita nga mga main events nga may mga main events no kada venue. So sa North Capitol Road is the opening kag may ara kit sang wala na sa opening program, may ara kita nga food tasting, no? Nga ang lain-lain nga mga chefs sa Bacolod gin-imbitar to come up with the renditions no of chicken inasal kag may pairing ina sang different kinds of beer, no? I think San Miguel is one of our sponsors and other craft beer producers diri sa syudad sang Bacolod. So namit ina siya. So ginaimbitar naton ang pumuluyo kag of course ang media, no, nga mag beer tasting, hindi chicken inasal tasting gali
no, kita sa North Capitol Road was sugod alas 6 ang gabi, no? Kag sa iban nga mga inadlaw, ang isa ka highlight gid naton is the introduction of the Chicken Dance Festival, no, which will be held sa Upper East sa May 26 at amo na siya ang aton nga ano gani ni? Amo na siyang aton highlight for that day kag closing naton ina, no. So may isa so bali amo na siya may ara nga global beats ang ginatawag because we are trying to sell the Bacolod Chicken Inasal as a global icon, Bacolod icon na dapat mahibaluan na globally, no. Of course ambisyoso kita pero start kita, no, national, start kita local, then we go paano ni siya ato na ni siya nga sige-sigihon nga makilala ang Bacolod for its chicken inasal, okay, and the Inasal Festival, of course, no. So Bago pon, basta ko no inasal sa Bacolod din ang pinakanamis mo. Amo ka? Mayo man kaya di ko pon kasi bisan wala bala sang longest drilling may ara sa gihapon sa mga ganitong factors kasi bago pon maka-enjoy sang manamit kasi maka-surya bino pon. Mayo kami ara dili isang beer pairing amo pon sa madamo siguro ang mga pumuluyo o residentes ng Bacolod kasi outside ng Bacolod mo pon na mag-celebrate man kung ang mga kautura natin dito sa Sigat sa Bacolod para kay matilawan Manila ang inasal kasi kung maglakat na yan doon, dapat madalagi nila globally kasi ang movie ni ang pinaka highlight kung tuyo sa sinina event. So, balik-balikon gid na, no? Sa mga makatilaw sang inasal di sa Bacolod nga manok. Oo, exactly mo po. Sana all ginabalik-balikan. Ay manamit gid man kunoan sa Saboroso ang inasalya diriya sa Bacolod. Okay. Bombo, so si Kong pangalagi sa Bombo Anay Big Time, ini si Bombo Miami Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Bakta Radio. Bombo. Sige, no? So salamat gid sa kay Bombo Miami Francisco ang report to sa saring opening sa Bacolod Chicken Inasal. Sa North Capitol Road, no? So sarado na daw subong sa i-check na naton. Dugay-dugay sa Bombo Denver. Kaya ano sa routing parang may ideya man. Ang ato sa ring mga taga-Pramati ko din kamo pwede makalabay. Kundra bala sa North Capitol Road may na-notice kamo nga dito kun amo man ang inyo observation. Pero nga akong observation ba na, no? Nga ang pagbutang bala sa stoplight da sa may corner Gatoslao kag North Capitol Road bala, no? Daw hindi kuano, daw hindi applicable, no? Nga mabutang ka da stoplight, no? Kaya nga may stoplight man diri sa Lacson, no? Nga intersection kag North Capitol Road, no? So halin ka di Bibandalagan, kanto da sa Lacson may stoplight na da. Tapos pag right turn mo to sa kilid sa Seda Hotel pakanto dito sa Gatoslao, may ano naman, may stoplight naman. So ang gwa bala ngati daw hindi bala hindi bala fit nga butangan mo da kay kagamay sang agwat ba sa distansya. Pagalim mo da liko kada sa Lacson nga stoplight pag tutos Gatoslao, hindi ka pa kaabot to, no? Mas stop naman. No, so daw ka ano bala, no? Daw kalipot sang sang kalayon, no? Kon sang dalan distansya bala, no? Nga bubutang ka pagid another nga stoplight. Muna nang observe ko da. No, so pero dra amo na da ang North Capitol Road, no? Nga ginatumod naton nga posible nga siraduhan or siraduhan na gigani kay subong may mga stalls na da, no? Nga ginpamutang starting yesterday pa, no? Dara para sa perigunan sang Bacolod Chicken Inasal. So, tingin event magatapos by May 26 sa mga Bacolod shift ini, no? So tanan nga mga no, nga ba restaurants nga ti nagabaligya inasal nga manok, no, imbitado para diri kag ti amo man Japo nga style, no, way back last year, no, nga may mga ara to sa mga beneficiary bla nga para lang ni sa ila, no, nga makamanok ko iban niya
Ti basi ga marka mo sang libre, wala isang libreng inasal karon, no? Mo ginang biliban ko sa mga Pinoy basta libre gani ka din naguso mo. Basta libre gani naga kuan naga pinauna-una o wala sang libre mansig kuot bulsa para nga ibayad ta sa inasal nga manok o kung gusto nyo gid nga magkaon. Pero ti kung ikaw ari di sa Bacolod, no? Pabugal mo man nga ti amo ning pinakamanamit nga inasal nga manok, no? Ang ari diri sa Bacolod, no? Ang timpla dabla lain gid kumpara mo sa iban kadto ka sa iban lugar, no? Dumatsagan ko tong inasal nilang manok to, way gali sa kamlingking sa kanamiton sang kwan sa inasal sa Bacolod, no? Iba to ko isa parat o ko isa lasay man do di blansyado, no? Diri magkaon kay inasal nga manok diya sa Bacolod nga gintimpla gid ya originally. No? May mga luya pa na ganito, may mga tanglad pa na bla, no? Nga ginapangutangan para pahamot, no? Pag puksi mo sang paa sa manok sus nagaraga akto tapos pag kuan mo pag upod mo sang king kusi mo da sa kanon nga mainit-init nga may chicken oil sus nagatagasak ang baba mo to mo. Sa kanamit-namit, sa kanamit turn. Kung ang kilala ko pa, sa kanamit turn. Sa inasal nga manok kumbaga, no? Ti aton ina no ipabugal naton. So dapat nga mangin magsikat ina, no, worldwide. No, inang inasal nga manok. I-check naton to si Bombo Denver no, ini parte sa traffic rerouting kapag deploy sa pila ka mga traffic personnel naton dira sa bahinsang atot perigunon nga chicken inasal, no? So at the same time nakalabot mo si Bombo Denver sa kay OIC LTFRB Regional Director Attorney Salvador Altura kay ti motobla, no, ngaton nga kuan ano nga sentro sang topiko ining traditional jeep naton nga ti daw naglinong-linong ng sitwasyon matapos ang nakabalik sila biyahe. Pero nga ako lang da kay ti ambal sa LTFRB ligad ti expired ning ilang prangkisa tano matabo sini, no? Ano ang tawag sa ini ano ang assurance sa masakay tada kay ti hindi na allowed nga kwan no wala sa mapapilis nga pwede na sila makabiyahe, no, sa dalanon sa niya naton ti wa isang kasiguruhan, no? So ano ang latest nga directives from center office, no, pagadto sa mga regional offices sining modernization program, no, or pag-end, no, sa consolidation para sa modernization program sang gobyerno sa Pungsod Pilipinas. I-check naton pero unahon tanay Bombo Denver ang rerouting, no, dira sa North Capitol Road pwede makalabay dira ang mga northbound nga mga salakyan like sa Mandalagan kag sang Bata para maigiyang aton mga commuters kati mag-obserba kita sang Bacolod Chicken Inasal Festival. Check na sa pekalinya sa patro si Bombo Denver Giano. Bombo Denver sa report, come in. Yes, Bobo Pons, mga kabombo, no? Subong man nga namang adlaw, magasugod na ang chicken inasal diri sa syudad sa Bacolod. Kung sa diin diri ang sa may North Capital Road, yung total closure na gid. Kagang sa may Manukan Country, no? Kamuning tatlo kabilog nga mga gipang sirado nga mga dalanon. Diri sa may Mandalagan Libertad nga route, so din halin sa point of origin sa may Gatuslao Street, right turn ka mo pakadto sa North Capital Road, no? Then left turn naman. Capital Road ang bumudin. North Capital Road, no? And then left turn pakadto sa may Aguinaldo Street. And then ang guwaan sila din ng bobok amo ni ang sa may PS Aquino Drive, no? And lusot na din sa may dalan sang Laclacton all the way pakadto sa north nga pakadtuan sa mga magabiyahe o motorista mandara bubukon. So amo ni siya ang isa ka reroute nga nakita nga mapapos ang dalanon nga going to north, no? And then ang sa may area naman sa may bubukon sa may Padre Acodero Manukan Country, no? Kung sabihin ko nga, ikaw halin naman sa may Burgos Street, left turn ka pakadto sa Palangka Road, no? Tapos sa may Palangka Road, kita mo na ang sa may wala, o kung left turn, pakadto naman sa Lusuriaga, all the way to the point sa Ibo nga pakadtuan. So, amo na, ang isa sa nakita nila, and then kung halin ka naman sa may Rizal Street, left turn kagapon, no? Sa pakadto man sa may Palangka Road, then left turn all the way to Lusuriaga going na sa imo nga destination kay bakod ang sa may Manukan Country ang isa man lang ni kadalanon
ang ilang sirado, no, kung sa dindri maniwato ni ang ilang mga ulubrao, no, mga scheduled nga mga patigayunon. And then sa may Mega World naman Bomopons, wala sang natawag nga closure dito nga pagsira sang alagyan dito. So pwede lang yapon niya makaagi dito ang mga motorista nga going magpa-shortcut abi, no, pakadto sa may North o kung sa may NGC o na BCGC sa Subong, no, hindi na sila mabudlayan pa kay Bangod. Ang sa may North Capitol lang ni ang gipang sila ang sa Manukan Country Bomopons. Oh, so North Capitol Manukan Country, no? So amo lagi din na, no? So galing kay nang sa Manukan Country daw one way man na gani subong mo kay do bali Bomopons na ang sina do naglibot lang nimo, no, sang mga ang area dira. So imbis nga pwede pa na magan sa may one way dira or sa may Manukan Country gipalaba-laba lang nilang alagyan, no. So bali ang isa lang ni kabangga kung isipon pa ang ging sirado ni nila. So medyo malayo-layo ang paglibot ng iban nga mga motorista. So ginalikawan man nanay ano nga pag-agi dito para good man nga hindi man maguot or ma-stop sa trapiko Bomopons. Oh, okay, no? So gamay lang nga pagantos na do sa yes. Monday pa kon was Domingo makuha na Domingo. Yes, Bomopons, no, tatlom lang ni Kadlaw ang schedule ni nga pag-close ni nga mga dalanon, no. Do paros lang nagyapon Bomopons kung kay Sir Patrick pa same lang kung may mga palagwaon baladri sa syudad sa Bacolod ang gin pangsira ang mga dalanon. Di man ni perme nga ginasiradaan kag hindi man do halos kada semana ginasiradaan kundi kung may mga aktibidades lang ginagamit gamay nga pag-chinday sa mga motorista ilabi na gid, no, kung magbalon sang laba nga pasensya and ang mga pahanumdom ni Sir Patrick Lacson sa mga malagaw, no, hindi gid na magsigit panuksok sang mga makaalakit nga mga alahas dira kay bago magadoble lumang, no, benefit mo kay sila nga medyo accepted taste na witness mo na sa mga tao para layo as well as kung magadalaman sa mga kabataan, make sure and safety gid ang mga bata nga inyong bitbit itungod para layo sa inconvenient kag enjoy lang gid sa matag adlaw o na enjoy lang gid sila nga event ang kadton Bomopons nga wala sang problema hapsay sa sinang adlaw. Bomopons para sa dugaga detalya to di pabatian ang regarding sa ayag si Sir Patrick Leonard Lacson ang bitaw head. No? Of course, major closure dito dira sa may Ferrero, sa may sa Manukan Country, of course, sa Burgos, sa Plaza Rizal, no? So, kung may event, mo kayo tayo katabo. Pati sa North Capitol Road, Lacson Street, sa Aguinaldo, sa Mega World, wala ta sa road closure. Pati sa May 26 na nakasugod na subong adlaw, tatapon din road closure ng partial because may set up po sila sa North Capitol Road. And of course, nasampit yung mga lugar. So, preparado naman tayo, mag-guide mo lang ang bitaw, no, sa mga motorista, especially sa India, magkakto sa festival na may editar lang sa inang mga area. More, so all in all, mga 30, dapat kung madukang pagkaplano, kung magdukang ganin, talaga ba si ito affect ang manpower sa kabilugan niya nga panginanglanon sa aton mga trapiko sa Bacolod. So as much as possible, kina-contain sa 30. Pagkat sobra na naganikadamo. Kapati man kung wala man kapasaway ang mga motorista sa Bacolod. Agad sa aton mga bisita, siguro pa inomdom lang nga sunod lang kita sa guidance sa aton nga traffic authority. Okay? Oo. Bomodams? Yes, mapapon sa matopayag ni Sir Leonard Patrick Leonard Lacson regarding sa closure ni Andre Routing sa alagyan sa mga motorista. Sa North Capitol Road, amo na dang bata mo kung going to downtown. No? And then magbalik muman, no? Abot ang madalagan, nagalabay man da? Ang madalagan na bumupon ng mga jeepneys is wala nang draga sulod mo sa may North Capital Road. Bali, straight lang gini ang dalan Lacson na ang ilang ginalabyan bumupon. So, ang mga jeepney niya, nga mga gasulod dra, big example, may dulong dra sa may mall dra ngayon, no? Ang ilalagyan dra is makaliko dra sila
sa mga BS Aquino Drive really so all the way pagadto naman dayon ang alagyan sa may NBI no kay para ara lang skill din ang alagyan mo kay tungod hindi man gid ang kabilugan gid nga North Capital Road ang isarado so ang usually lang ang padirado pero sa mag Mascara Bacolao Jat amo lang na inakadagko no para agod nga hindi man makatuga man sa kabugaton sa trapiko bumupan. Aha. Okay, sige. So at least klaro na sa aton matag para. So kato Bomba Dems no, ang balita nagikan sa LTFRB. Yes, bumupon sa aton ini gidangat no. Naging pamangkot ani ang mga regarding ini sa mga guidelines nila no kay may mabatian naman nga may ara sang dugang nga pwede pa kabiyahe ang traditional jeepney apang inigi panginwalaan ni Attorney Salvador Altura no ang officer in charge ng LTFRB Region 6 nga wala sang bag-o nga guidelines kag wala man sang ginpagwa nga regarding sa mga wala na consolidate nga mga traditional jeepney bangod ang last na lang gidto ya amo na lang gidto ya ang April 30 kag ang grace period nga 15 days so diri sa syudad sa Bacolod isa siya nga nakitaan kay tungod sufficient and igo man ang mga jeepney nga nagabiyahe kay medamo man nga nag-alapas nga mga nagpa-consolidate mga jeepney operator. And then, ang mga modernized jeepney man is sufficient man para sa iyang mga pagsugat or dulong ini sa mga pasahero. So, wala ini pagbago, kag hindi wala man nagatugas ang kakulangan sa mga di pasahero nga salakyan. Sa nabatian, may regarding dito sa mga dagko nga area kuno nga lugar, most especially sa Manila, nga damo gid sa kakulangan nga mga di pasahero nga salakyan, dito may ging habalan, may ging ayo pagid nga pwede pakabiyahe ni ang mga unconsolidated kay bangod. Kulang pa dito kayo ya ang mga di pasahero nga salakyan. Amo lang na dito sa Manila lang, and then kung diri naman sa syudad sa Bacolod is wala daw dugang and same lang gyapon ang pagbiyahe bumupon sa mga consolidated. Ang mga unconsolidated is matawag na ini sila nga kolorong expire na ang ilang PA and then ang sa regarding naman sa pagpanakop iya ini gyapon niya ginatugan sa LTO no nga sila niyang nakabalo. And then sa ilan ay authority nga nakatungdan nga pagpanakot sini sa mga unconsolidated kay bangod mga matawag na ni sila nga kolorom kay bangod expire naman ang ilang PA. Madagdag lang sa gyapon sina sa normal lang nga pangdakta na ini sang LTO. Risgo na ina sa mga drivers at operators no kung kabalo sila nga hindi sila consolidated kung mabalaan man nila nga paso na ila rehistro or hindi nang makatawag na sila ng kolorom, risgo na ina sa mga jeepney drivers ang pagbiyahe nila. Depende na sa ila kung magabiyahe sila, kung isugal nila ang ilang pangabuhian, kag kung willing man lang sila magbayad sang fee nga 50,000 na bumupan. So anong basehan ni Atty. Altura nga bastanting sakyan? Kulang gani sir amo nang diferensya kay dito sa Iloilo, gabaton to siya, piki pa nga mga report nga bastante kunong salakyan nga magabiyahe di? Yes, sa iya na bumupons nga paggalantaw diri sa syudad sa Bacolod. Kay bangon sa una nga padangat siya sa pag-address tayo, labi na gid sa may barangay Handumana ng mga consolidate nga mga jeepneys gakakulang gid and then galaba gid ang linya sa mga pasahero kung magahulat ng jeepney. Ang sabat niya malang dira is pagadungagan agaan na sang bag-o nga ruta ang iban nga mga jeepney operators no kung sa diin dito naman sila ihaboy or ibutang para agod nga mapil-inan ang kakulangan kuno sang jeepneyan as well as diri sa may Banago, Barangay Banago nga isa man sa kit-ani ang kakulang man sa jeepney. Ginari shuffling ang mga ruta sa jeepney para agod nga mas mapatas kuno siya ang mga kakulangan sa mga jeepney bumupon. Tinamin na makadto sa diya para nga siya gid ang maobserbar no, Bomba Denver. Kag isa pa, di mo niya siling depende sa operator sa biyahe. So klarohon ta ha, wala sang guidance from Central Office or instruction man sa Central Office nga pakadto diri sa aton sa Region 6 nga pwede makabiyaheng wala nakapa-consolidate. So meaning to say risgo ara Japon kay may posibilidad gadakpon sila, may posibilidad man nga hindi. Yes, kita bumupons no. Wala gid sa nga bag-o hini nga guidelines. So maintain lang sa gyapon subong last lang gitong yata itong grace period nga 15 days. Wala sa nagatagas sa Central Office nga pwede sila kabiyahe. Ibangod ang sa kaya asuno lang kay Attorney Salvador Altura nga sa Manila lang tayo naghintay ang ina nga mga
LTO nga mga guidelines sa Bombopon. Ti kay ginabot nato ni sa liwat ining kasunod sang payag sa hearing to sa kamara nga ti asa isa anay ka pwede makabiyahe ning wala nakapag-consolidate, no? Pero ti verbal to yan, no? Bombo Denver. So amo na ti kon may madakop da way gid pasensya ni. Wala rin gid Bombo Ponce kay suno man sa nahalin pa sang Abril 30 Mayo 1. Sila nila gipatagan pa sang grace period di kumadakpan is magamultahan na din yan kay siyempre suno siya hindi naman ini ubra sang LTFRB kuno ang pagpanakop ayo yan naman ni kaubra sang LTO nga which means nga sila na nag-imply sang mga nagabiyahe nga mga traditional jeepneys Bombo Ponce ilan na obligasyon sa pag-check-yar sa mga jeepney nga kung inakomplito ang mga papeles nila Bomopon. Sige. Bomopon, sa Ribla pamatian din ang pahayag ni Attorney Salvador Altura, ang officer in charge ng LTFRB Region 6. Wala man sing bago nga guidelines sa pagwa. Ang guidelines gyapon amo na nga kasang April 30, deadline po sang consolidation, so wala naka-consolidate, expired ng ila PE by May 1. Ang instructions lang ay hindi man written guidelines ang mutong extend ni Chairman Guadis by 15 days ang operations until May 16. Pero wala man sing nagbago sa ginapatuman sa LTFRB. Pero attorney may klaro ko din dyan, no? Kay balang mo ang unconsolidated nga jeep, kundi kulurum na sila mo. Ang may otoridad magdakop na sa ila, hindi ang LTFRB, kundi ang LTO. Oo, so wala ako sing nakalaan pa nga may gindakop ang LTO nga kulurum nga traditional jeep, bangod kay wala sila papakonsolidate. Okay. Nakapati sa pagmatuod damo na nakakahakada sa Bacolod nga kuno may extension ang pagbiyahe sa traditional jeeps na wala na consolidate hasta sa Disyembre kuno. Tama lang ina ang istorya wala na kamaturan. Kaya ang pagkamatuod wala na lang ginaistorya na subong sa LTFRB kung balay ilabi na sa sitwasyon sa Region 6. No? Tapos balay tagaan pa na extension kay base sa numero nga nakuha natin, bastante na ini ang mga nakakakonsolidate kag modernized jeeps nga dadalagan sa dalanon. Kung may arahin man siguro, kung may arahin man, no? Ang posibilidad nga i-extend, base sa ibang rehiyon na ilabi na din sa Manila. Dito masyado kayo lain ng ilang sitwasyon to as compared sa Bacolod at sa Iloilo City. Ate, klaro to, no? Bobo Denver, yes. Kabay pa nga nakalabot ang inang mensahe sa aton nga mga drivers or operators nga wala nakapa-consolidate nga wala iya guidelines. Kama nakopla na iya ang LTO, hindi LTFRB. Yes, exactly, Bobo Pons. At is, klaro, nabatian nila hindi sa officer in charge sa LTFRB Region 6, no? Nga, hindi, depende na sa ila kung yung pagrisgo sa ila nga pagbiyahe sa na, kabot nila nga sila, kolorom, Bobo Pons, isa man yung makapatuga man sa mga pasahero man nga kung ina matimingan, manggid nga dinakpan, gagmasakyan ni mo, inakaroon sang kolorom at delayed naman sa oras sa pagbiyahe sa na. Pero amo na ang pahayag ni Attorney Salvador Altura, no, ang officer in charge sa LTFRB Region 6, Bombo Pons. Sige. Salamat gid, Bobo Denver. Yes, Bombo Pons mga kabombo, no, ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver kaya no para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Denver kaya oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time 47 minutos sa kaligan sa takda alas 9 sa aga. Di klaro, no? Amo na nga ginbalikan gid naton kay sila ti why man to iya sang kwan gid no? Sang kwan siguro sang pamatuod to sa part sang aton sining kwan, no? Nga LTFRB nga ti sa hearing to sa Kongreso nga hindi lang anay kuno
pagdakpon kag mapadayon sila sa pagbiyahe. Kaya baliya sa LTFRB way makami di guidelines. So meaning to say kung ano to yaang naisugtan to sa deadline is deadline. After sa enforcement na, so ang enforcement ipasa naton ini nga sa LTO. Kung Land Transportation Office yan naton. So ang sadya ni kung may madakpan, no? So muna kung ikaw tag-iya, ikaw operator, ikaw driver, no? Sang traditional jeepney way ka kapag-consolidate, mabiyahe ka pa. Kaya daw duwa-duwa maniganing kapalaran mo. Mayong mataymingan, mayong hindi ka dapat mataymingan, no? Kaya hindi ka madakpan, kung madakpan ka be, basi kung gamo naman ini. Dapat siguruhon ginito sa mga kongresista tati karon doon nagtakop ng sesyon sa 19th Congress sa Senado kag sa House of Representatives ti basi baliko naman kamo ni sa Hunyo naman. O kag may dinakpan na way tahangpon sa nidre way tadakpon nga kongresista nga mapatag sa nidre. Itsuhan nyo na da para nga mangintalo sa paminsaron sa mga traditional jeepney drivers or operators ning gaway nagsulod sa consolidation. Kaila panindugan nga perte gida kamahal sang unit, no? So dapat i-address kini dayon. Kay may mga suggestions men nga pwede man i-accept, no? Ini mga suggestions salin sa aton nga mga ultimo nga mga drivers. 50 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga pagbalik naton basi malabutan, no? Ang task force kasanang commander Dr. Jan Chong kay gusto tayo palabot kag buksan taliwat blato, no? Ang issue to sa Buladan sa Hinigaran kay daw until now si Mayor daw ay gidya piho, no? Yung classic Mayor sa Hinigaran daw ay piho gido, no? Tawgan ang interview mo ni anay nga tawgan hindi naman kasabat. Bisa way man signal ang telepono ay nanuman Mayor basi ka nang lanay upgrade mo ng telepono mo da kay pati kung telepono ni Mayor ning keypad pa blato nga sang una pa bala inano mayor ka na way abi bakal kada iPhone kuan abi 15 be bisan din la mayor may signal kag kanami isang tingog nami bla tingog ni mayor na din nga doon huya sa sagat kwantas ang keypad nga telepono na ado sa dalom sang bungsod ang iyang tingog. Sige istoryahan ta lang na, no? Diri sa aton nga pagpalagad kay ang permito ni Leticia Libria to ay Japon mahatag to. No, nga napermahan niya na kay do may tsansa pang bawion niya kuno. Anong question sa task force kasanag? Sige, balikan naton, no? Pagkatapos kay lamang sini. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayong nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit
sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig. Parang makabalan sa aton nga pagpalagad. Sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines, sa time in Puto, las 10 ang takna sa aga. Sa aton nga para tuntunan, medyo lang alam at sampota. No? Anyway, sa kay Ma'am Lucia Libria, or Lucita, kalipat, sorry gid, no? Lucita Libria. Kaya bago to, ng Lucia. So ibalata na ang kwan ma'am, don't worry kay ti sugpunan tagid na, no, ang issue mo sa ning Buladan dabla, no, sa Barangay Gargato sa Hinigara. Sige, no, so standby na kamo, masunod ang aton matahom nga mga drama, ang Misteryoso Kabi, alas 10 tubto alas 10:30, once iwas ala alas 10:30 tubto alas 11, ang Recuerdos alas 11 tubto alas 11:30. Biyernes ka presentasyon petsa 24 sa bulan sa Mayo 2024. Yuragan si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa paupo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Dinsya? Sino? Ang lalaki nga kahambal mo. Naglakat na. Ginpalakat mo? Ay, hindi man magbulong subong si Lola. Kag naglakat man si Jelly. Kung tani, ginpasulod mo na lang siya. Siya nagkuha sa mga pusod naton. Ano? Ay, litsay kagin matuod. Ang mga guard, tawagan ko na lang ang tanan niya exits dire sa subdivision. Kinahanglan niya mapunggan naton siya. Sorry gid sir, kapang isupi lang sinunggin katuan mo sa sulod? Ang manugbulong lang kung tani nga tigulang. Nagapabulong ka dire? Kung tani, pero wala si Jelly. Oo. Naglakat siya. Siguro mga 20 minutos nang nakaligad. Antes ka nagsulod kay ina. Nagbilin pa gani si isang calling cards niya dire ho. Calling cards? Pwede makapangayo, Mig? Aba, pwede gid. Ginapanghatagin man namon ini sir in favor kay Ma'am Jelly. Ari gali oh. Imo man ang isang ini oh. Abe, salamat kid Mig ha. Wala sang anuman sir. Subong kid. Tawagan ko siya. Troy? Sadian ka. Katuan ko ikaw subong kung gusto mo. Masako pa ako sa mga kliyente ko. O piano, nakakuha ka na bala sang buhok? Oo. Kag dito na ako maghalin sa inyo. O galing wala ako ginpasulod sang utod mo. Sa Biyernes ka na lang magbalik. Ano? Hindi bala siling mo. Hindi ako pwedeng mabtas ang dako nga bulan? Uti wala pa man ah. Fully book pa ako hasta sa Webes eh. Please, gusto ko na mag-ayo. Isalot na lang ako. Mag-aayo ka na gani sa Biyernes. Ara naman sa imo ang buhok siling mo, hindi bala? Speaking of buhok, ang nakatago bala ang ginatumod mo? Oh, nga nagkadlaw ka? Ano ang ginbuhat mo sa imahin? Ginubahan mo? Hindi ang natago nga buhok nga dapat taguon ang ginasiling ko. Ang buot ko silingon,
May natago nga buhok dito sa imahin, naputo sa plastik. Matuod nga buhok. Ina ba lang ginatumod mo? Matahag man ang ginhambal ko sa imo, hindi bala? Ang buhok sa ulo ni Maria. Hindi ang nakatago. Kay amo tong daw matuod nga buhok eh. Amo atong ginkuha ko. Patay. Tapos, gid. Sala, ina. Ano? Hindi mo ako mabulong? Ambot lang. Pero base ang utod ko, pwede niya nga matry. Kung hindi, kinahanglan mo gid nga magbalik sa Sikihor. Ano? Ano ka buang? Ha? Madamo ako sang ubra. Kagabi ko anay kung wala nagapamulong ang utod mo. May isa pa kami kautod. Triplets kami mo. Ano? O, kibot ka gidhaw. Bago ka lang makabati sang triplets. Hindi man sa amo sina ah. Wala lang ako magunahuna nga triplets gali ka mo eh. Basta tawagan ko lang ikaw. O sige na, babay na. Kay naupo